Dito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidibdib. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abiyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katao. Sa liwat akong inyo abiyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga kaupod sa kahanginan sa aton nga programa ang nagkalain-lain nga dagway sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Karon ululupod naman kita nga makilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Felipe Neri, Pari. Mga muyo kita upod kay San Felipe Neri. O Dios nga amon amay, imo ginahimaya sing walay untat ang imo matutom nga mga alagad. Itugot nga Espiritu Santo magpadabdab sa amon mga tagipusoon sang kalayo sang pagigugma nga nagpanalupsop sa kasing-kasing ni San Felipe Neri.
Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Felipe Neri, Pari. Si San Felipe Neri natawo sa Florence, Italia sang Hulyo 22, 1515. Isa siya sang 4 ka mga anak ni Francisco Neri. Ang iya iloy napatay sang bata pa siya, apang makasarang kag matulid nga ikaduha nga iloy, o kung stepmother ang nagtal-o sini nga pagpalangga kag pag-atipan sa iya. Si Felipe masinadyahon kag maabyanon nga bata, kag tanyag siya sa kadam-an nga nakakilala sa iya, kag ginatawag siya nga maayo nga magamay nga Felipe. Ang akon kabuhi, napunan sa pagpalangga, sang akon amay kag ikaduha nga iloy. Subong man sa akon mga kauturan. Kung maging maayo man ang akong disposisyon sa kabuhi, kontento na ako, malipayon, masinadyahon. Initungod sang ila pagpadako sa akon, sa maayo kag malimpyo nga palibot. Ang amay ni Felipe, maswerte sa negosyo. Gani sa edad nga 18 anyos, ginpadala siya sa banwa sang San Hermano sa iya paryente nga wala sang bata, kag may negosyo. Agod mahanas siya kag maging manunubli. Si Felipe may talento sa negosyo. Nagbag-o siya sa pagligad sang panahon, nga bisan sa iya pagpanghambal. Pagginawi kag paglantaw sa palaabuton, lainagid siya. Madamo na nagbag-o sa akon kabuhi. Tugod sa akon eksperyensya, kagluyag ko nga sa akon paghimudos. Malambot kong iban pagid nga akon ginahandom sa kabuhi. Ang pag-alagad sa Diyos kag sa tao. Makadto ako sa Roma. Tugod sa akon palananawon, may misyon nga nagahulat sa akon didto. Bisan wala ako sa ikasarang pinansyal, matuod nga wala ko sing kwarta. Apangyara nga akon pagsalig kag sa bulig sang Diyos. Ini nga handom na tigayon sa pagtugyan sa kabubuton sang Diyos kag natuman sa Roma. Didto nakakita siya sang dalayunan sa pagbulig na Galeoto, Katsa, isa ka opisyal sang kustom kag sa atik siya nagapuyo. Felipe, hindi ka magkahadlok diri. Tugod yari ako nga magabulig sa imo. Ang akong duha ka mga bata, luyag ko nga tudloan mo sila. Ikaw ang maging tutor sining akong duha ka lalaki nga anak, kag ginasalig ko sila sa imo sa pagbulig mo. Salamat sa pagbulig mo kag pagsalig sa akon. Himuon ko nga akong masarangan, agud matuman ang imo handom sa imo duha ka mga anak. Dako ang imo nahimo sa akong duha ka bata. Badasig ang ila pag-uswag sa ila ihibalo, sa ila pagkatawo, kag sa tanan nga bagay, bilang mga kabataan nga may respeto kag pagtahod. Tungod sini nga eksperyensya, ininagdala sa iya palaabuton nga mangin masanag sa iya tawhanon nga relasyon. Kag diri man nakita ang iya natural nga talento para sa pagdala sa anuman nga edad kag kondisyon sang tawo kung ano ang labing maayo para sa ila. Sa pagligad sang tinuig, nagtuon siya sa filosofiya kag teolohiya, kag tama gid sa iya kaalam. Apang naguntat siya sa pagtuon, kag ginbaligya ang iya mga libro. Tungod sang iya masinadyahon kag sang iya sense of humor, iya nakuha ang atensyon sang umalagi sa dalanon. Sa iya man interes sa tawo, ini naging posible nga mapalapit sa tawo sa iya pagbisita sa ila sa ospital, pag-atipan sa mga pobre, o kon sa pagpangamuyo sa 7 ka mga simbahan. Iya ginpalapnag ang pagpangamuyo sa Santissimo Sacramento, kag naging spiritual director man siya bisan sa mga pari. Ang Mayo 23, 1551, naordinahan siya kag naging konfesor sa mga madamo nga oras sa kada adlaw, kag ang mga tawo nagapila sa iya para magkonfesyon. Sa pagligad sa mga tinuig, naging maluya na siya, kag madamo nga sakit ang iya nabaton. Apang tugod sang pagpangamuyo, nag-ayo siya. Sang piyesta sang Corpus Christi, sang Mayo 25, 1595,
Sa maayo nga panimuot, nagbaton siya sang confession. Sang tungang gabi, ginatake siya sang severe hemorrhage, kag ginpalibutan siya sa iya kaupod nga mga pari. Nagpangamuyo sila. Nagbayaw ang iya kamot sa pagbindisyon sa ila sa katapusan. Samtang nagabayaw siya sa iya kamot, nagtaliwan siya sa kabuhi nga walay katapusan. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Felipe Neri. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. San Felipe Neri, isa ka pari, ang nagpundar sang kongregasyon nga ginatawag oratorio. Ang iya ay tupong nga paghigugma sa Ginoo kag subong man sa mga pamatanon. Isa ka bis nagsiling siya sa in English, amuse yourselves but not offend God. Lingawa ang inyo kaugalingon pero hindi ka maglalis sa kasuguan sang Ginoo. Napatay siya sang tuig 1595. Be happy and holy. I think ini ang akong masiling nakon sa iya. Happy and holy. Malipayon nga tinoga, apang balaan. Nagapati, kag nagatuo siya, sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, kag sang final nga resurrection of all mankind. Ini ang aton nga ginatuuhan. Bisan gani sa dugma sang aton nga pagtuo, amo man ini ang aton nga ginalauman. Si Kristo ang una nga napatay kag nabanhaw, kag kita magasunod sa iya. Ganing ini nga pagtuo ni San Felipe Neri nga ang final nga pagkabanhaw sang tanan nga mga tao. Ini ang aton nga destinasyon o kung ang aton nga journey sa aton nga pagpangabuhi. Nagatuo kang nagapati man siya sang katungdanan nga mabanhaw kita adlaw-adlaw sa bag-o nga kabuhi kag sang bag-o nga paglaom. Patuod, ining matahom nga panananawan ni San Felipe Neri, nagahatag sa aton sang inspirasyon na dapat kita mabanhaw adlaw-adlaw. Sa edad nga 18 anyos, nagkadto siya sa Roma, kag nagpangabuhi siya nga imol. Nagpanudlo siya sa mga pamatanon, kag subong man pagkatapos niya tuon sang filosofiya kag teolohiya, ginkilala siya nga bantog nga scholar. Ginpamaligya niya ang iya nga mga libro kag pagkabutang, kag kuntani nakabaton man siya sa madamo nga palanublion sa iya nga paryente nga waay sing anak nga sa diin nagatipan man sa iya. Sang tuig 1548, iya ginpundar ang Confraternity of the Blessed Trinity. Ang katuyuan sang pag-alagad sa mga pilgrim sa nagapanglakaton kag subong man sa mga masakiton. Ang paborito niya nga debosyon amo ang pagbisita sa 7 ka simbahan kag subong man ang 40 ka oras nga pagpakabalaan. Sa edad nga 36 anyos ginordinan siya bilang pari. Kag iya ginbasa sa iya pangunahuna, iya nga makita sa iya nga mga piniten ang pagkonverter sang madamo balik sa Dios. Pagkatapos nga siya nagapakonfisar, nagahatag siya sang konferensya sa kabuhi sa mga santos. Si San Felipe nagasugod sa iya nga pagpakonfisar early in the morning, early at dawn. Kag pagkatapos ini, nagahatag pa siya sang madamo nga conferences kag pagtuon. Madamo nga manapananawan ang iyang nakita kung magmisa siya. Sa amo nga bagay sang 1595, iya nga ginusar ang katapusan nga tinion paagi sa iyang pagpakonfisar sa mga tao. Madamo ang iya nga nakonverter, napabalik sa Ginoo, kag subong man ang naghako sa paghinulsol sa ilang mga sala, balik sa aton Ginoo. Sa paghatag niya sa absolusyon kag bendisyon, nagasiling siya sa tagsa niya kapiniten, last of all, we must die. Ini ang iya nga panghuna-huna kag iya pirmi ginahambal. Sa iya nga madamo nga mga quotations, nagsiling sa isa ka bes, bear the cross and do not make the cross bear you. Pasana ang cross, apang hindi ka ikaw magpabudlay sa cross.
Siling pagid niya, there is no purgatory in this world. Wa isang purgatorio sa sining kalibutan, kundi langit kag impyerno gid lamang. Kag ang pag-antos sa iya nga pagpati ni San Felipe Neri, siling niya, isa ka klase sang paraiso para sa iya, nga sa diin ang pag-antos, upod ang pagpasensya. Ilabi na gid sa mga tao nga yara sa palaligban, kag subong man sa yara sa impyerno, labi na gid kung sila wa isang pagpasensya. Ang dako kag bantog nga paghigugma naton sa aton Ginoo, matilawan ini paagi sa aton nga pagpasan sang aton nga pag-antos. Ang iya nga pagkamalipayon bilang isa ka tao sang Dios, amo ang nagapabaskog sa iya tagipusoon, kag subong man ang nagapabakod sa iya, ilabi na gid sa iya maayo nga pangabuhi. Gani bilang isa ka alagad sang Dios, iya ginhalad ang tanan upod iyang espiritu sa aton Ginoo. Paano naton maimitar ang kabuhi ni San Felipe Neri? Ilabi na gid sa sining sitwasyon. Kag subong man sa iya nga pagpati sa aton Ginoo. Nabato niya ang korona sang iya nga padya bilang isa ka masinulondon nga anak. Ginkanonizar siya ni Papa Gregorio XV sang tuig 1622. Kag subong man ginatawag siya nga Humero Saint, malipayon nga santos, kag subong man apostol sang Roma. So labing hinigugma nga mga utod, amo ini ang kabuhi ni San Felipe Neri. Kabay pa nga kita man makasunod sini, kag subong man kita magmangin malipayon, kag aton dalon, pasanon ang aton nga mga pag-antos, sing may kalipay, sa piyak sang kabudlayan sa aton kabuhi. Kabay pa si San Felipe Neri, sa gihapon, magaupod ka magabantay sa aton, magahatag sang madamong nga grasya sa aton, kag dalon man kita niya sa ginarian sang langit, upod sang iya padya sa Ginoo. Si Father Francis Perez sa gihapon nagapaalam sa inyo, kanagatamyaw sa inyo sa maayong adlaw. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Felipe Neri pari. Ang nagalaom indi mapaslawan kay ginhatag na sa aton ang Espiritu Santo nga amo ang nagapuno sang pagigugma sang Dios sa aton mga tagipusoon. Idangop naton ang aton kabudlayan kag kinahanglanon paagi sa intersesyon ni San Felipe Neri. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad. Sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon,
sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo, yari nakita karon sa Domingo sa pagkayab sang aton Ginoong Hesus. Aton man karon ginasaulog ang 56th World Communication Sunday nga may tema Pagpamati. Sa gihapon, ang akon pagpanamyaw sang maayong adlaw kag mahidaiton nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa aton tagpalamati sa nagkalain-lain nga lugar nga maabtan sining aton programa sa sining istasyon sang radyo. Kabay nga yara kamo sa maayo nga panglawason. Padayon naton nga ihalad ang aton nga adlaw sa Dios nga amo ang nagagiya kag nagaiwag sa dalanon sang aton pagpanglakaton. Magpadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Mga taga Galilea nga abala nagatindog kamo dira kag nagatangla sa langit. Ining Hesus nga ginkuha sa inyo kag gindala pa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Hallelujah. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, nagakalipay kag nagapasalamat kami sa imo samtang ginasaulog namon ining sakripisyo sang pagdayaw tungod kay ang pagkayab ni Kristo amo man ang amon pagdaog. Kag bilang ulo sang imo simbahan, naguna siya sa amon nga mga katapo sang iyalawas sa pag-angkon sang himaya nga wala sing katapusan upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 46, tubtob 53. Si Jesus ang siling sa iyang mga gitutunan. Amo ini ang nasulat, ang Kristo dapat mag-antos kapag abanahon sa katlong adlaw. Kag sa iyang ngalan ang mensahe na hanungod sang paginulsol kakapatawaran sa sala dapat iwali sa tanan nga mga kapungsuran, sugod sa Jerusalem. Kamo ang mga saksi sini nga mga butang. Kag ako, akon magapadala sa inyo sa ginsaad sang akon amay. Pero magulat kamo anay sa Jerusalem dubtob nga ang gahom gikan sa ibabaw magabot. Dayon, gindala niya sila sa guwa sa syudad tubtob sa Betania. Sa diin ginbayaw niya ang iyang mga kamot kag gimbendisyonan sila. Samtang nagabendisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila kag gindala siya palangit. Nagsimba sila sa iya kag nagbalik sila sa Jerusalem nga puno sa dako nga kalipay. Kag didto sila pero sa templo nga nagapasalamat sa Dios. Mga utod kagabian, sa gihapon pag-aupdan kita ni Father Jerevel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod, sa iya pagpaambit sang mensahe sang aton mga balasahon, kag ebanghelyo sa sining adlaw. Buksan nato ng aton huna-huna, kag bugos nga kaugalingon, kag mamati kita sa iya. Good morning, Father Jerevel. Mayong aga Star Ninia, kag mayong aga sa inyo pinalaga ako ang makuturan sa atong Ginoong Kristo. Kaya rin na kita subong sa tawag natin nga Ascension Sunday and World Communication Sunday. Our first reading was taken from the Acts of the Apostles chapter 1 verses 1 to 11. So may kinasin kita the very beginning of the Acts of the Apostles. Ang author begins as if he was about to write a letter to a friend. So muna ang ngalan, Theophilus. Yeah, Theos, Philo, Philia. O mga simpleng meaning ay Theophilus means one who loves God. Theos is God. Theos is God. Philos is Philos, Philia, ang pahigugma. So the one who loves God. So muna ang iyang nga pagsugod sang ining letter. Then, he was not really thinking of a real person, but he was writing to every person who loves God. For that matter, tanan kita nga mga anak sa Diyos. Kaya palangga kita sa Diyos. Verses 1 to 5, nag-describe ini sa kay Jesus. Maksangitab lang ginapastar ni Luke na si Jesus nag-instruct sa iya mga disipulo for a period of 40 days. So after nga nabanaw siya,
stayed us for 40 days ang mga disipulo. Kasi nga 40 days. Kabalo naman kita, ang 40 days sa biblical meaning, not literal 40 days. Period of waiting, period of preparation. So, Jesus Christ empowered and authorized them to repeat His teaching. So, after the 40 days of instruction, inatagan niya ang gahum, kag mismo ang otoridad sa pagtudlo sa ining ebanghelyo sa mga to. The apostles are invited not to leave Jerusalem because the gospel has to start first from the very center. So muna ang verses 1 to 5 na description. Ang verses 6 to 8 naman, it answered the questions about when and how the kingdom of God will be restored. So muna, so siling niya, the establishment of the kingdom in the world will not be a rapid and easy task. Salvation has already begun. Nagsugod na siya. It will be successful, but the growth of the kingdom will be slow, like the development of a seed. So, masing kita pagtadom sin ang binhi, hindi lang instantly matubo, no? Grabe ng pagsaka, pagtua dako niya. Kundi may proseso siya. So, mo na ang ginharian sa Diyos. The disciples will be the witnesses of Jesus by leading the life of the newly risen. Pagi mismo sila nga paginawi, kaya mo na pinakakongkrito mo. Kaya man na masingang pulong ginambal nato, it is not enough for our brothers and sisters, kundi mismo sa ato nga pagawi, amo na yung makapa-inspire sila ka magsundod man sa ato nga Ginoo. Giving the proof of the authenticity of the faith here on earth, amo ang maayo nga binuhatan. So amo na ang aton nga first reading today. And our second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Ephesians chapter 1, verses 17 to 23. Si Pablo naghambal. Paul asked God to grant wisdom to his Christians. Ano yung nakakalam? It is obviously not a human wisdom, but the wisdom nga maintindihan nato ang misteryo sa ato nga pagtuo and the mystery of the church. He asked God also to open the eyes of our hearts so that we can appreciate the greatness of the hope they are called to. So, amo na ang duha ka pangamuyo nga gina-describe sa atong second reading. First, wisdom. Divine wisdom so that we can understand our faith and the mystery of the church. Ikatduwa is so that we can appreciate the real meaning of hope nga ginadala naton, kanabato na naton paagang mismo sa aton nga pagkabidunyagan. Ang aton nga ebanghelyo sa sining Domingo sang pagkayab sa atong Jesucristo ginkuha sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 24, verses 46 to 53. Ano ba lang ascension? O na pagkayab sa atong Ginoong Hesus. Ang usual ato nga sabat, obviously, pagpasaka ni Kristo sa langit. Amo na aton nga departure of the Lord from this world. Ini nga Ebanghelyo, it is an account nga do hindi mismo news report. It is simply a news report, but a catechetical lesson, using images well known to the readers para i-transmit ang mensahe sang pagtuo. So, anong mga puntos nga makuha naton? Isa-isaw naton mga utod. Una yung pamangkot naton, did Jesus Christ rise up to heaven? Ang sabat, yes, nagsaka siya sa langit. But His ascension was not a change in place, hindi pagbago sa lugar, no? In the old times, people thought of heaven as a place somewhere high up there. Just like us makuturan, di ba lang kita, di na langit. Di wala na ibang nga direksyon, di pakilid, di padalong ko, di pababaw. Thus, para ka San Lucas, ang ascension is a rising up. In fact, ascension is the final entry of Christ into the glory of God. So, amo nang iyang meaning. Final entry of God sa himaya sang Diyos ng Amay. He was the first to cross through the veil of the temple. So, kung sa diin, ginpanas na ang barrier, ginkuha ng mga upang, nga nag-iisa na mismo ang katawhan kagang Diyos. So, si Kristo na mismo nag-isi. Thus, ang ginatawag nato balang separation nga kadako sa discrepancy, ang kamatayon niya paghibi, malang kamatayon niya masakit nga realidad, ginguba na mismo nga perspektibo sa atong Yesu Kristo, kinatangita sang bago nga pagtanaw sa mga bagay-bagay. Thus, death is no longer a frightening event because Jesus has transformed it into a birth in the life of God. So, kamatayon, ngayon naton gani, kisa magsermon ako sa mga namatyan, ang muna akong acronym sa death, D-E-A-T-H. Destiny naton nga mga tao, entrance naton sa kabuhi nga wala sa tapusan,
attachment to God, kung saan balik kita sa iya, na we are temporal and homecoming. So, ang mismo kamatayon is pagbalik, pagpauli sa ato matutuod nga balay. Amo nang iya meaning. So, muna we see things in the proper perspective. Ngayon, tanan ka kadto si Maya sang Dios. Amo na una nga dapat ato balong. That is the reason to be happy. Amo nang lesson nga pasang pagtuo nga gina-stress as the first point. To see things nga naga-end gali ang aton nga pangalakaton nga kamatayon di upang hindi kasubo kundi miso pagpuli sa aton nga matutuod nga balay kagani magkalipay kita. Amo na ang first point. Second is Jesus has not gone to another place, not gone away from us because He is with us. Kaklaro inaano ginata yung Espiritu Santo nagapud sa aton. What has changed is His way of being present. Kita inaan kita sa physical nga presence ng tao. That is why, kung di mabatian kisa, ara lang ko da, biskan wala ako, ara na ako ng espiritu. So, kita galinaanan kita sa physical nga presensya sa ato mga kuturan. Pero tatanginin natin, ang pagkayab sang Diyos, hindi na sa bounded, hindi na sa limited sa pagpakikita. Kaysa una, sang buhay pa sa Kristo po yung mga apostoles, precise time, precise moment, ara siya. Pero asubong niya, tingin ang Diyos nato niya, He can be present at all times. Sira nato nga omnipresent. He is all present. Hindi sa unbounded, wala sa limit, at naton not restricted iyang presensya. Kay man, nahimaya na siya. And then, the third point is, still, ang aton ba na pamangkot balati, pagkayab niya, may nagbago ang sitwasyon sa kalibutan. Ang sabat naton ang mangyapon ni, ministro siya mangyapon, may kipagaduhon mangyapon, may mga sinaton nga pagintuanay mangyapon. Pero kung aton tanahon, we have a new perspective. That is the beauty of sa aton nga pagtuo. Biskan sa makasakit naton, we can see light sa sina nga mga bagay-bagay, sina nga mapag-antos. Sa mga inustisya, we can still see the hands of God na ginagamit niya mga tao nga ini para ma-establish ang matutuon nga pagidait, ang kamatuuran, kay bismo ang ustisya. Klaro na sa aton. For those who believe, we will see things with renewed eyes. Amo nang klaro. All has a meaning, nothing saddens or frightens us, because God is building up His kingdom of peace and love sa sinimis mga kalibutan. So, halimbawa si Kristo, biktima sang kaugot, sang injustisya, pero gingamit niya ni tanan para ma-realize niya ang sinaton, the masterpiece of salvation. Tamo na, we can see things sa matutuod mismo nga perspective. And renewed eyes, we can see the hands of God. That is a third reason to be happy. Number 4 is, mangin malipayon pag katungod mismo ang ginbindisyonan sa ang Ginoo ang iyang mga apostoles. God blessed His disciples before entering into the glory. So, ang bindisyon nga puno mismo, mga kuturan. So, ang ginatag niya sa aton. Then, ikalima nga reason, assurance of God that we are sure that Jesus has never left us. Be strong, kag be optimistic sa pagtanaw sa mga bagay, kamusuling assurance ang pagdaog aragid sa aton. Simply, as we celebrate Ascension Sunday, specifically from the Gospel of St. Luke, so ginatagan kita sa mga perspective kung ano mismo kahulugan sa ining Ascension. It is a critical lesson that we should be happy. First one is, nga ang mga pag-antos naton nagapakagto sa himaya, di ba no? Even death is not an end itself, but rather alagyan man, pakagto malabot naton ang promised salvation sa aton. So, it talks about our own glory. Munang unang meaning. Kadua is, it talks about our assurance sa pagdaog. Tama na assurance that we will win or will success. Malabot naton ka maging successful kita mga kuturan. So, assurance of success, that is a second, meaning to be happy. Third one is, so diri nato makita the promise of blessings ng Diyos sa aton tanan. Ang benediction ara sa aton. Then, ang iyang presence nga manifold throughout time. Diba? Ara sa mismo sa aton nga nagapanglakaton. Letter P. So, presence, at the same the promise of salvation. And lastly, that despite of the many darkness, many sorrows, many pains, many struggles, counter na to along the way sa aton nga pagpanglakaton, we can see God sa sina nga mga bagay. Seeing things in their proper perspective. Sa muna, simply put in an acronym, GAPS, we can see the glory of God, assurance, presence, and the promise of blessing, and we can see things in their proper perspective. At the same time, makuturan is to celebrate Ascension Sunday, nasulog naman ang World Communication Day. Simply, kung aton nga pamalandungan, so through communication, media, masin nato, no, sa paper, sa radio, ini nga mga bagay, ini nga mga instrument, ini nga mga lagyan,
gamito naton. We should use it with responsibility, with respect, with truthfulness, at the same time, para to enhance our lives. Kamo yung main purpose siguro mga kauturan, nga ini na nga mga bagay nagtululuhaw, na-develop. It is for our own use, not for our own destruction. Specifically, we should use it for the greater glory of God, evangelizing other people and propagating the goodness of salvation towards our brothers and sisters. So as we celebrate today, this Sunday, let us pray for one another that we may use our giftedness, our talents through the so-called Tribe Media, and specifically offering that so-called Communication Day and leading it to the right perspective. Ang Diyos sabat sa aton mga pag-ampo. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa pagpadalong pagid sang amon paghangop sa mensahe sang aton mga balasahon sa sining Domingo sa pagkayab sang Ginoo ukon Ascension Sunday. Kagsubong man sa mga implikasyon kag pagpanghangkat sang buhi nga pulong sa amon matag adlaw nga pagpangabuhi bilang mga sumulunod ni Kristo. Sa sining nga Domingo aton man ginasaulog ang 56th World Communication Sunday nga may tema, pagpamati. Sa iya mensahe sa sining okasyon, ginpahayag ni Pope Francis nga ang pagpamati isa ka kondisyon sa isa ka madinalag-on nga communication. Amo nga ginaagda niya kita nga magpamati hindi lamang gamit ang dalunggan, kundi pagpamati nga hugot sa tagipusoon. Sa sining mga inadlaw nga magapadayon kita sa proseso sang aton ginahiwat nga Synod on Synodality, kita tanan ginahangkat sang mensahe sang aton Santo Papa sa sining selebrasyon sang 56th World Communications Day nga tagaan gid sang balor ang pagpamatiay. Bangod sa pagpamatiay, posible gid naton malabot ang paghiliusa. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot ngang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuluy ka ipakita sa akon ang imo dalan. Tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bug-os nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo
pinadayuno nga gugma nga ginpakita humaling pa sang una kagang imo kaayo o Ginoo dumdumaman ako nagatawag sa imo o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Madamo gid nga salamat, Father, and have a fruitful Sunday. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Padayon kita sa pagigugma sang aton Ginoo. Ipaambit naton ini sa aton pamilya, kaabyanan kag iban pa nga mga kaupdanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligid stock na nga las 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platong Tunan Bombo Report sa first edition, pang Domingo edition sa Platong Tunan, Pat 79 sa bulan sang Mayo. Kalima Domingo kakatapos sa Domingo sa ikalimang bulan tuig 2022. Ay, kamusta na kamo? Good morning. Sa aton mga suki, sa aton mga tagplamati, sa aton sin mga kabombo. Sa kabuusan nga 61 kimo kabarangay sa sulod sa Bacolod. Mga kauturan naton nga agapa karon nagabulog tawa sa mga kaumahan naton sa mga banwa kasulod sa kabuusan sa aton sining probinsya. Kamusta mga mangisda naton? Mga tinderas, volantiro, sa aton siniwa merkado aga pa ka nabulog tao, pati kamitin may Burgos kag Libertad Public Market na sa mga banawa nato na nga tagsa ka Domingo bulante. Ay aga pa nagradad sa ila sining mabaligya sining adlaw sang Domingo. Damo karon aga pa nagapangumpra, aga pa nagpabalaklo na. Basta weekend gani, basta Domingo damo naga-outing mga kauturan naton. Nagapulo pabugnaw kag relax upod sa mga office mate, kabarkada, classmate kag pamilya mga kabanan, no? Muning Sunday is family day ko mga kabanan. Pati antes kita maglabutsyar at kita maglagaw-lagaw siguro nato na nagkasimba kaya na isining adlaw ya sang Domingo. Siguro nato ni kalima kita kadung nga Domingo sa ikalimaman nga bulan sang tuig 2022. Bulan sang Mayo, bulan sang Kabulakan. Oy naging apos ng bulan sang Kabulakan ha. Dason nga semana sulod kita sa bulan sang Hunyo. Do kada sigla na tunga na ang tuig 2022. Of course ato sila nga makaturan ato sa mga driver aga pa man nagabulog tawa, liwat banat buto sing adlaw sang Domingo. Mga guard nato ng duty sa mga pribado ko ospital naton diri sa kabuusan sa sulod sa Bacolod Negros Oriental. Good morning. Kamusta ang paglibot-libot sa aton sa mga barangay tanod? Mga DPAT members ka po man sa aton sa kapulisan siniyang Domingo sang Kagahon. Welcome. Liwat, good morning. Welcome din pagpalagad sa Patutunan Bombo Report sa first edition ko. Po yun ang sa Domingo sang Kagahon, Bombo Dennis Rubica. Anong nga mga balita ang aton kagpagtamod? Una kita sa ato sa mga nagapaunayang mga balita lokal, Lakbayanihan Tourism Fair sa probinsya. Magatakop na siniyang adlaw after ang almost 2 kasimana nga paglibot, pagduso sa turismo diri sa aton nga probinsya. Santa Doga pagin nato niya nga mga balita lokal, isa na individual naka-file sa iya siling social statement of contribution and expenditure sa Comelec Bacolod Office. Oy, sa kadamo-damo sang nagkandidato dire sa Bacolod, may nagdalaw ka nagleperde. So far, may isagid nga naka-file. Sa aton balita sa palibot ya sa nga pungsod, duwa ang natagayon nga malakpan sa mga kapulisan dito sa may syudad sa Las Peñas,
matapos nga napalpak ang plano nila nga i-abduct ang isa ka 15 anyos nga babae. Kag sa ato sinibalita iya sa luwas ang pungsod Japan, ginbuksan ng ila siling nasyon para sa mga foreign tourist. Matapos nga tiduaman katuig masubra ang wala sa mga foreign tourist nga sulod bungod man sang COVID-19. Kag pahabol ta nga balita dito sa pungsod Nigeria, 31 ang nagkalamatay matapos nagluntad ang isa ka stampede na sa isa iya ka aktibidades ng isa ka religious sector dito ya sa pungsod Nigeria. Sa mga balita nga ito ni may balita ito gabatamod balita ito ni Bolon sininga kapagpalagan siya Pratuntunan Bombo Reports First Edition. 56 minutos na nakalikan stock ng las 5 sa o las 4 sa nga aga makabinan at sa katuan mga balita ni Bombo Carla Medifensor, mga balita nga tipon masang patrol sining kagahan. Of course, ang sitwasyon palibot sa ato sining syudad, nagka-ulan-ulan pa gabi, bot sining kagahon, daw wala na nakatupa ang ulan. So, respektaran naman nato na ang pagtupa sa ulan anytime, ang kuntara na makita iya sa official na, nga deklarasyon sa rainy season diri sa Pungsod, Pilipinas. Kita mo may kagahon, maulan sa hapon or sa late sa afternoon or sa gabi. May mga instansya nga tupa ang ulan bago sining aton karon maulo-ulan na yang panahon. Sulod na kita sa bulan sa Enero, ika-6 nga bulan sa tuig. Kadasing matapos na nato ng second quarter sa tuig 2022. Ang ginapabot sa tanaw, of course, ang bulan sa Hunyo, magluwas, gidamo na kasedyon magpakasal sa bulan sa Hunyo, mga kabinan, so far, ang mga paglift ng pilapag ka mga restriction, sabot niya sa bulan sa Hunyo, ang pagbatak sa ato sili COVID curfew, mga kabinan, manang isa sa mga ginatanaw magkaroon, nga mga paghalog sa restriction, COVID restriction, sa atong probinsya nga implementar since nga bulto kita sa COVID-19 pandemic mga kabanan. Despite sining sa Japon may mga kaso kita tuman na minimal tuman na kagamay sa atong sining mga active cases sa coronavirus sa COVID-19 diriya sa aton sa probinsya, of course, sa sulod sa Bacolod. Of course, ang pagpungko na sa bag-o naman newly elected o mga re-elected public officials naton sa pag-abot sa bulan niya sang Hulyo. Kaya aton sila nga mga pilang nabilin, June 30 plus remaining 2 days, sila bulan sang Mayo o 3 days, abing included subong, pila na mga 33 days na lang ang nabilin sa mga incumbent public officials naton nga nagkalapierde sa naligad nga may 9 nga eleksyon. Posling ko sa sulod sang 31 o 33 dias sa Japon still incumbent ka mo or kuha mo pagyapon niya ang mga public officials sa banwa, sa syudad, sa probinsya, sa iyo distrito, kaya tiway pa magtapos ang inyo term of office. May-end pang term of office nga ito silang mga incumbent public officials sa 12 noon sang June 30 mga kaibanan. Sa kinandan pagka July 1 na yung masugod, mapungko, masaka sa pwesto, masulod sa munisipyo o sa City Hall o sa provincial office, paano pagkitlag ka mga congressional office, district office, mga nailihar nga mga public officials sa naligan nga Mayo 9 nga eleksyon mga kabanan. May mga ara kita sa ginatawag nga mga electoral protest particularmente sa Masyudad sa Bacolod
sa sining tabo iya May 9 national and local election. Makabinan po sa national, okay na dyan. Alas kumpleto na ang proklamasyon sa aton ng mga matag-as ng lideres iya sa pungsod, especially sa national level, sa presidente, vice-presidente, kaaga senador. Of course, dala na din ang mga party list. Officially man na proklamar iya sa aton sining Commission on Election. Sa aton sining COMELEC, halos ginabantayan naman naton din sa Commission on Election ang pagpal sa SOSE, Statement of Contribution and Expenditure sa mga kandidato. Perde man o kung nagdaog ng kandidato, tag na sa pagsulundan kung ang ruling sa Commission on Election, guidelines sa Commission on Election, nga tanan nga mga kandidato, perde man ako nagdaog sila nga May 9 local and national election, dapat mag-file sila nga SOSE, Statement of Contribution and Expenditure. Makabilang so this Bacolod, sa kanamon sa mga kandidato, may isagid ang naka-file na sa iya siniyang Statement of Contribution and Expenditure based gapon sa konfirmasyon sa ato sini COMELEC officer si Atty. Sorbito de may syudad ya sang Bacolod po ay ginhinambit kung sino ini kandidato pro winning candidate kuno niya nga mapisan niya nga nag-file sa iya siniya nga SOSE Certificate of Statement of Contribution and Expenditure. Korete hasta pa man sa May o June 8 ang kwan sila ang deadline sa pag-file sa SOSE sa mga losing or winning candidates na toon sa ligad nga May 9 national and local election. Diyan mo, tama naglaper din may gana pa rin mag-file sa ila sininga SOSE. Ay maruling bla, kung di ka mag-file sa imo sila Statement of Contribution and Expenditure, base makwan ka, ma-profit imo sini oportunidad nga mag-hold sa public office, sa legal, mayroon na 500 ka mga individual, ang ginaimbestigar sa COMELEC, pangod sa legal nga duwa ka mga election, wala in sila naka-file sa ila siling Certificate on Statement of Contribution and Expenditure. Kung SOSE, tinabnabala ko pilang gasto pila na baton nga amot, kontribusyon, kaya gusto niyo masusi-susi niya. Daw di, maniya masaligan, pwede mo na madoktora. Kasi amo lang na baton ko, amo lang nga ako na baton, amo na gasto ko. Wala man ko nag-over expenses, nag-tsakto mo lang yung akon gasto, base limit ko, depende man sa posisyon mo, yung padalaganan, nagabari man ang ginapagutan sa Commission Election, nga pwede magasto sa isa iya kandidato. Kung kilala ko pa siya, perde sa eleksyon, daog sa koleksyon. Di ba? Kalikiti mo na, politika iya mo, magkabinan, mo na iya, only in the Philippines na iya magkabinan. 4 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa kagadis time ko. Anto na mga balita, mga report. Ganati po ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Singa Domingo sa Kagahon. Kamusta? Bombo Carla, ang ato Singa Domingo. Bombo Carla sa patrol. Good morning, Kevin. Yes, Bombo Dennis. Good morning. So, live kita dito sa Bongno sa may San Sebastian Cathedral. Bombo Dennis, diri nagap ni Nastar na diri aton sininga mga kauturan sa ila sininga mga baligya Bombo Dennis, no? Ang aton sininga kalangitan do medyo mabulubog at Bombo Dennis do nagadulom ang aton sininga palibot subong o kon ang aton sininga kalangitan Bombo Dennis, no? Pero sa subong ti wala pa magid sang pagpanalithi, pero makita naton nga do medyo mabugat ang aton sininga kalangitan. So ang mga PUJ naton diri nga mga kauturan, mga drivers sa Bombo Dennis di pakagto pa ka rin na inislay, no? Dari sa may public plaza, no? IT alas 6 magasugod ang Santos Misa dari sa may area sang San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. Diyan mo nga Domingo, kung mabugat ang sistema sa ato sikalita, dakon tsansa nga pag-ulan, ang mga rider nato siling kakagahon, mag-aan kay Gross Lakyan lang, jutay pala ang pasero sa mga
public utility jeepney naton bubukala. Yes ma'am, bagyo na to na bumadanis nga dutay ang pasahero. Pero ang ila sini nga pagpakagto pakari ti ano gino masako-sako man bombo danis kay ti may nagapanaog man diri diri sa Maya area sa San Sebastian Cathedral bombo danis. Okay, so merkado ta kumusta ang especialmente ang Burgos tato kang Libertad Public Market sini nga Domingo sing kagano bukala. Yes, Bombodanis teng area sa Libertad na Public Market. Expected na gina-permi Bombodanis nga madamo sa mga nagkapadulong ay tiyalos na nando diragi ginabagsak ang Bombodanis teng area naman sa Burgos Public Market. Although okay man na Bombodanis ti ang iban diri sagwa na gani sa market gid naga baligya bangod nga gina-renovate pagid sa gihapon ang Burgos sa Public Market Bombodanis. Kaya basta bala mag-inulan bala kay ma-provision aton da nga mga mga vendors naton nga karon na sagwa bagos ongoing naton nga repair sa merkado ta. Yes, Bombodanis ti iniging preparahan man ini sang area sa Burgos Public Market may mga ano man ini sila may ginpamuta nga mga chuluchanggi may mga atop man ang ila sini nga ginbutang nga mga changgi sagwa ako nang pwede mapistuhan sa aton sini nga makauturan nga mga vendors na gikan sa sulod sa Burgos Public Market Bombodanis. Gamay lang ang pretensya po Carla kay matapos naman na makayo nato sini nga merkado, especially tatlo nato nga merkado Burgos Libertad Digital Market. At least kuha naman mas neta matrotawhay naman naton nga mga managbuligya Bombo Carla kay dapat kay man i-repair ng aton nga merkado. Mo bala mo naman gro tag sa kapag abot sang rainy season ang tulo dakang danaw sulod sa merkado ta terrible man. Sakto ginaabaw Bombodanis sumayo nga gid-renovate ang tatlo ka mga madalagko nga mga public markets diri sa siyudad sa Bacolod ay ti makita man naton nga kung kaulan struggle gid ang mga manugbaligya at the same time amo man ang nagabinakala Bombodanis struggle man ini sila bangod nga gabaha madanaw ang dalan dito o kon ang flow bala ang magaan sang tubig Bombodanis do nagastock naman so mas mayo nga gin-renovate na gid ang tatlo ka mga dalagko nga mga public markets diri sa syudad sa Bacolod Bombodanis. Okay kay magluwas sining tubig nga ara mismo na sa aton nga mga vendors malikawan dito sa aton nga wet market naton wet section nato aradang isdaan aradang nautanan aradang karnihan Kaya sa electrical sa isdaan tamo mo kala tubig yan di mo na mapaiway ikon magluwas sa tubig ginagamit sa aton nga bakaturan kung mag-ulan pagid tulo pagid ang ulan kag of course siguro dila niya atop kung ako dapat ang drainage nila sa sulod sa merkado panahon ni lantawon man ito sa man naghalin nga lapot check ang aton nga merkado bangod ang drainage system ang tubig nga ginagamit sa aton nga mga vendors hindi makagwa gilayon bangod mga clog up na ang aton nga drainage sa Bombo Carla. Yes, amo pag dapat ang iga-workout Bombodanis para at least nga hindi mag-stock ang tubig sa sulod sa merkado Bombodanis. Ti amo ni aton sini nga pag-checkeron gid Bombodanis kung matapos na ining pag-renovate kung okay bala kung ang mga drainage na plastar kung mag-ulan na hindi na mag-stock ang tubig sa sulod sa merkado Bombodanis. Ang merkado ganis may syudad sila Bombo Carla ko tinaga gubato ng kalakakastong atop yan during sa Typhoon Odette ligad mga bulan sa Disyembre at subong naman na isla na gwapo na ang atop mga vendors sa matamat naman na balik dito sa sulod mismo sa public sulod market sa may sudad siyang silay cemetery sa may building number 1 na dabla mong wet market gamay-gamay nga prosyo pero singko mo lang matapos naman at least do masulsuhay naman ang gawi sa aton ng mga vendors Bombo Carla. Sakto gina Bombodanis at least nakayo pag at least nga maplastar gid sila sang maayo-ayo Bombodanis nga para kung mag-ulan at yung pinaka gidri mabudlay gidri Bombodanis kung mag-ulan-ulan magsulod ang tubig sa sulod sa merkado at least nga hindi ni sila maperwisyo man kung nagaulan sige gid sa gihapon nila sini nga pagbaligya Bombodanis. Okay, no mabalita ta Bombo Carla.
Yes, sa Bombo Danis, no? So, nagdangat na sa 2,387 ang naka-avail na sa booster shot sa Nopo, Bombo Danis, no? Out of 421 ka mga personnel, 2,387 na ang naka-avail sa booster shots Bombo Danis. Kaga 34 diri ang wala pa naka-angkon sa booster shot Bombo Danis. Mangod nga ini sila mayara sa ginabatsyag mayara sa may ginabatsyag nagabusog mga nagapadede o mga lactating mothers Bombo Danis kagang iban diri naka-schedule na ang iga booster shot Bombo Danis. So Bombo Danis pamatian nato ng pakayag ikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Okay, lang kita. Bo kaila check tabi ang kuan statement ni Police Lieutenant Abigail Donasco ba? On our vaccination status among NOC-PPO personnel as of May 2022, and out of 2,421 personnel, 2,387 have already availed booster shot. So we have 34 personnel who haven't availed of the booster shots yet. So these are the personnel with comorbidities, pregnant, and others are lactating mothers, and some are already on schedule. Bombo Carla? Yes, Bombo Danis sa muto ng pahayag kay Police Lieutenant Abigail Donasco. At least Bombo Danis first dose ini no. Kung first booster shot sa aton sini nga mga kapulisan sa Nopo Bombo Danis kay willing man ini sila no nga mag pa second booster shot Bombo Danis. O sini ka sa Nokpo da lang gid sa aton sini provincial police office no way labot yung mga police sa aton nga mga banwa kay syudad kiti kun yung assign sila sa mga police station sa banwa kay syudad no dada naman sila nagapa nagapa-inject sa COVID vaccine niya sa ila banwa or syudad Bumukala. Yes, Bombo Danis to. Balita na ini nga ni ganito Bombo Danis ang mga naka-avail nati tanan na nga mga personal sa Nopo Bombo Danis. Okay, may man na kahit mga police ni mga frontliners man may natin na may kon na kompleto pag nila ang second booster shot so mas maya pag Bumukala. Yes, sakto ginaabang mo Danis, no? Willing man ini sila nga mag-avail sa second booster shot Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, so diri kita bala sa katapos sa mga teachers Bombo Danis, di kay tungod nga bag-o subong ang administrasyon diri sa syudad sa Bacolod Bombo Danis, bago ang elect nga mayor. So Bombo Danis, ang katapos sa mga teachers Bombo Danis, nakikinunanon ini si Mayor-elect Albi Benitez sa mga manudlo sa pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod, Bombo Danis. Susunod kay Bacolod City Public School Teachers Federation President Richard Hilangre, nag-reach out ang Mayor-elect ginhibalo kung ano ang mga concerns sa mga public teachers. So isa sa ilang ginadangop sa masunod nga alkalde amo ang pagdugang sa ikola sa mga manunudlo ilabi na ang madugay naman ini nga wala madugangan Bombo Danis. Susunod kay Benitez ang pagsaka sang ikola sa mga manunudlo ang kabahin na sa mga ginbuy-an sini sa promisa sa iyang pagkampanya Bombo Danis. Karon ginalantaw nga ini pagatun-an pa sang dugang ginalantaw pa Bombo Danis tubtob makapungko na ini sa City Hall ang incoming Mayor Bombo Danis. So sa bahay naman sa ikayong lawas sa mga teachers sa Bombo Danis, ginalantaw sa Mayor-elect nga mahimuan sa paagi agud nga ang mga manunudlo nga nagakinahanglan sa medical attention nga direkta na lang nga makapa-ospital nga wala sa nga pagaproblemahan nga balayran pinaagi sa pagigangot sa PhilHealth Bombo Danis. So sa piya ka bahin gingkakibot naman ni Benitez ang sang mahibaluan nga mayorya sang manunudlo ang below standard nga sweldo kung diin yara nila sa 5,000 na ila gina take home pay Bombo Danis. Sa amo ni ang rason ko nga nakig-istorya ini si Mayor-elect Mayor Albi Benitez sa Bombo Danis sa aton sini nga mga teachers no ibagin pamakot na kung ano ang mga concerns sa mga teachers sa Bombo Danis. So Bombo Danis pamatian nato ng pakayag ikan kay Sir Richard Hilangre.
Benitez reach out our teachers of Bacolod to know what are the concerns of Bacolod teachers. So, tigin palinton na amon sila kung pwede nga madugangan man ang ikulas ang teachers kahit sa malawig ng panahon daw wala ini madugangan. Yes. So, ati mo tong balyan iti ginbuyan ko naman na sa campaign ko nga I will increase the ikula of the teachers. Pero ianay nga estudyuhan. Ako makapungko na yun siya sa City Hall. And then, gindiscuss na dito ang health, no? Ang teachers nga kung may ginabatyag ng teachers ng tinahadlok sa mga hospital sang ibayad. So, mangita sa pamagi si forthcoming Mayor Albi Benitez nga through PhilHealth, nablando masulod na lang ang teachers sa hospital nga hindi na siya mag-uri sa balayran, no? So, amo nang iya nga gin gin pangako. And then aside from that, he learned also nga majority of our teachers tungod nga below standard ang ila salaries, 5,000 na lang ang net take home pay. O ang iya dito nga kwanti niya ba at ito na kibot na siya daw 5,000 na lang pero daw aside from that, daw gusto niya man nga may financial literacy man ng teachers, no? Kay amo nang iya nga panugyan. And then another nga gin-discuss siya ng daw teachers village sa mga teachers pamangkot siya kung kamusta ang ilistaran sa mga teachers, ang mga ako ng mga board, Bacolod City Public School Teachers Federation answered back the majority of the teachers have no houses of their own. So he will go to Manila. He will speak with his connections sa forthcoming national officials, sa Malacanang. Kung ano ang mahimo sa mga teachers nga wala sa balay kay we learn nga ang iyang fathers ang una RL active sa pag mga kung di ko magsarap blessed project nagaprovide mga housing sa mga o sa mga pumuluyo man, no? And then ginkuha niya dito nga kung anong mga kukulangan sa mga estudyante. Siyempre we told him we are blended. So ang blended may face-to-face, may online, may offline. So ang kita-kita niya dito sa amon nga ginhimo inagali sa 2011, no, sa Victorias nando interactive board lang ng daw sina daw smart blackboard, no? Ang mga lessons ng teachers ara na dira, ang mga activities nga tikon itumok-tumok lang sa teachers kag sa mga estudyante magagawa dirang lessons, halimbawa mga sa sciences sabi kung ginastudyuhan nyo daw mga parts ng body kakitaon gid dayon. So 2011 pati siling namon mas mayo kung ma-apply na rin nga tagaan niya mga schools kag gradually titagaan niya man mga laptop kag tablets. So amo nang iyang commitment. And then may nagpaalinton mga upo na mga teacher nga ang mga ALS, no, mga estudyante naton lang doon nahuya yung magkadto sa eskwelahan aral sa community. So kung ma-providean sang the audio visual nga gin usarya man sang during election time nga kitaon ang kuno daw ipagawa mo sa mga estudyante. So mas nami nag-commit na siya nga testingan niya, no, himuon niya nga atong ginusarya sang during election time nga daw LED ban amo na usaron sa diri sa Bacolod. So he spent time discussing with us kag daw wala man siya sang kataka nga very simple kind of person. So nakuan gani kita nga is a billionaire and then
there is no stent of any pride or whatever, no? So we are hoping for the best nga ti amo nang positive sang iya nga mga ginbuyan nga mga statements on the part of education for the teachers. So ginatan-out na ni positively ang yang administration nga makadulot sa kayuan sa aton nga mga teachers sa aton education kag sa kabilugan naton nga mga estudyante. May man bubukar laki ti balaan naman mga teachers naton gagmay giman ang sweldo nila mo, no? Tamo ibang iti take home na 5,000 na lang kiti may mga deduction na, may mga kautangan ng mga teachers naton, no? Kag durante gani isang mga naglilipas ng administrasyon until now subong administrasyon mo na ginalabi man sa national government, ha? Nga madugangan ila sweldo like tataw niya nga membros ng ESP kag PNP ket kadalagko na sa mga sweldo nila mo ginalabis mga teachers naton nga padakuon nila siling sweldo para daw makadawa-dawa man sila kay ti balatan mabukala, no? Mas manubo giman nila yung sweldo ti buhay na para sa mga expenses sila kung may estudyante pa sila, may ginabayaran pa nga mga loan, ito natural gamay na gina mga take home nila ti mayo man kun dugang-dugangan sa amount ang ilang ikaw lang ginabaton kung ginatag sa city government. At least makadugang-dugang po namin pag hindi bumagkana kung malabi bala sa nasyonal, nga natin nga mga school teachers pasimente sa ating mga public school na ma-upgrade or ma-elevate man ang ilang siling basic salary. Ibalaan talaman bumagkana mo na yung profesyon nga kwan mo, is ang pagka-maestro kag maestra, ang sinitabla is a noble profession, kay bisan ikaw professional ka na, pero makita mo maestra mo kag maestro mo ya sa una, ma'am kag sir gyapon tawag mo bumukala. Bombo Dennis. Yes, sakto gida Bombo Dennis, no, ang ato sining mga teachers before. Sa gyapon si ma'am and sir sa gyapon Bombo Dennis, no. Pero maragi day iba naman Bombo Dennis nga nag-change school na iti ang ila sininga level sa ila sininga pagkamaista is nagtaas man na Bombo Dennis, no. So amo man ang ginainyo sa ato sining mga teachers Bombo Dennis nga kung pwede madugang-dugangan man ang ila sininga mga gakabaton man end of the month Bombo Dennis. Oo, kay balot naman to bisan pandemic kita ay pamantabi face-to-face, sige, the full lang face-to-face klase, puti siyempre mga teacher, may mga expenses man may mga daily expenses man may pagito ang balto ati kung may mga available da mga low-cost housing para sa mga teachers naton, na makabilag sila bumukar para sila pag-retire nila sa uli, at least may kaulingon sila nga balay, na sila mag-relax si ma'am kag si sir, na mablasin natin despite iba ni bumukala taga 35 years in service niya sa pagtudlot, kung maka-retire sila maka-relax sila sa ilay kulingon nga mga paniwalay kaya iba ni bumukala tod, no? May mga housing loan man sila, pero may mga teachers pagkikita nga so far, aral lagi starabiya sa ilang mga ginikanan o pangarkila lang gani sa mga apartment ay maalang-alang pumubulubudlay man padalong pa sa housing loan, damo pa si mga balayran bukala. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no. So kabay pa no nga ma-providean man ang aton sining mga teachers sa kay madamo man sa mga nagakinanglan na Bombo Dennis kag madamo man sa mga pangkrenta sa subong nga mga tinion Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, so idugang na lang inin naton isa ka bypass operation ang gipatigayon sa Silay City Police Station Bombo Dennis sa may Iran Barangay 1 Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri among gikalala kay John Kevin Piedad, 28 anyos kag residente ini sang sitio Beranyo, Barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental. Kag ang nakuha sa iya nga paghinakop, isa ka heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, 9 pieces heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, may rasang 1,200 pesos by bus money, including na diri ang isa ka 1,000 na budol money Bombo Dennis. Kag nakuhaan man ini siya sang isa ka blue sling bag, isa ka torch ako na isa ka phone na Bombo Dennis. Kag ang subong
Pagsasubong, ang suspetsado yara na sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition. Samtang isa ka 35 anyos sa Bombodanis na sapuan patay sa may area sang Barangay 2 Silay City, Negros Occidental, Bombodanis. Kaga sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, ang iloy sang biktima na diskubrehan nila nga ang iya sini nga bata tindugon sa isa ka poste Bombodanis sa sulod sa iya sini nga kwarto nga ang iya sini nga liog mayara na sang belt tie Bombodanis o kung mayara na sang paha no nga nakahigot sa iya sini nga liog. So immediately gintawag sang iya sini nga iloy ang iya sini nga live-in partner kaga ginutod ang belt sa liog sang iya sini nga anak Bombodanis. So ang lawas sang biktima era na sa Manapla Funeral, Silay City, Bombodanis. So, kaso ni sang suicide. Yes, sa Bombodanis. So, sa subong padayon ng investigasyon sa mga kapulisan, kung ano gid ang rason kung inasapuan na lang inipatay ang kung ano ang rason kung nag-suicide ini nga biktima Bombodanis. So, pardo ay man foul play? Subong amo pa nang ginalantaw Bombodanis no kay nga upod ini sa balay ang iya sini nga iloy Bombodanis. Okay. Yes, Bombodanis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat, Bombo Carla May Defensor. Mga balita na tipon sa patrol, siningaga pagpalagan siya tuntunan Bombo Report sa first edition. So, gabay pa ini nga hangyo kag duso sa mga manudlo naton, diri sa Masyuran sa Bacolod. Bisan pa paano, masabat na matagaan man bulig, matagaan dugang nga iyuda, gikan niya sa lokal ang panguluhan sa aton siling nga syudad. Sa idalom ni Mayor elect Albi Benitez, mga kabilang. Kulit subong gabaton mo na sila. May mga kaula man na sila ginabaton sa city pag gusto pa na magdugang-dugangan. Kaya tibalaan ta naman ang aton ekonomiya subong, terbleman, ang piso devaluation naton, ang worth sa aton sili kwarta, kung sili ka subong 500, hindi na sila nga worth nga 500 mo. Amo na sila nga mag-shopping ka, bakal ka 500, gusto damo pa. Subong 500, so tatlo na ka item, guro mo bakal mo, 4 ka item, depende. Bangod man sang kamalhalo na subong sa aton sila nga kwan nga balaklo isa ka subong ka teacher may duwa ka lang kabataan nga estudyante ay so sa kwan ka na galalain ka ti may na kun may obra ang imo ang asawa o bana mo pagka bulig-bulig sa inyo sing gastohon maniya subong katerible na sing kwan ekonomiya naton mo tanana nga mahal saka ang presyo ng krudo, tanan, saka ang presyo ng basic commodities, nga sa naton sa una, tagpila mo na. Tisubong niya, mahal na makibanan. Of course, sa healthcare, sa aton nga mga manudlo, meron man ta, may universal healthcare man ta, di ba? May, ang probinsya, may harap magani no chip, may iba na, ganito sa mga manudlo, may mga insurance man ganun kita mo na bla, sa iban nga hindi kasarang, muna budlay kung hospital, kay dako ang imo si gaston. So kung may mga benepisyo sila sa hospital, medical benefits sila din kaso gid man at least makapulo pamag-an sa Balatsagaw sa aton nga manudlo, hindi na madlok mag-hospital bla, kabalaan ta naman niya. Mga teacher na ito ko sa stress man. Ang muna ko sa number 1 na ang stress is a number 1 silent killer. Basta stress kaya, tukal tanan mo balatian. Ang inabatsyag mo sa una, ang wala mo ginabatsyag sa una, batsyagan mo na. Basta stress na ikaw. Mga teachers na ito, mag-isubong kayo nagpandemya. Dotis na hindi tama kat-stress na ito mga teachers. Mas kumparar pag hindi ako face-to-face, bagog. Tapos yung estudyante, may ako na tinubangay ka mo. Pagtalikod ni teacher, gaginual din estudyante. Mas stress na mas teacher. Magtadlo da kung face-to-face. Speakers ni teacher, dugang naman stress ni teacher dira.
So mahiwa na kung may mga protection additional sa mga teachers naton, mas maayo mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa ganyo platuntunan Bombo Report sa first edition mga panambalik. Makaligad lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science. Balik din sa inyo po sa inyo pagpalagad sa Patuntunan Bombo Report sa first edition. 44 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sa aga. Dugang paginaton nga mga balita mga binan, no? Ining natabo nga stampede bala, no? Sinigid lang ngadlaw dito iya sa may Pungsod, Nigeria, especially sa may Southern Nigeria, no? 31 ka mga individual nga nagkalamatay bangod sining tabo nga pag-stampede kung pag-ginutok sang madamo nga mga tawo nga nagdugok durante ang impetigayon ng isa iya ka aktibidades, no? Sa isa ka religious sector sa nasambit nga lugar. May mga kabataan nga nagkalamatay,
may isa ka nagabusong nga babaye nga kalakip man sa nagkamatay sinitabo nga stampede, no? So sa investigasyon, no, sa police, no, nga ining organizers ng event amo ning King's Assembly Pentecostal Church, dito sa River State, sa may southern Nigeria, nga nagpatigayon sila sa programa, charity program, nagpanagtag nila sang kwan sa pagkaon, no, kag regalo sa mga pumuluyo, especially sa mga pigado. Malaman naman ng Nigeria ay isa sa mga pigado man nga nasyon dito sa Africa, nga may ara sa nga kapin 80 milyones ka mga pumuluyo. No? So sa police nga nagsugod ng programa magtelepon sa madamo nga mga pumuluyo, alas 9 nga aga pala 5 pala kuno sing kagahon, kahapon ni adlaw, natabo Sabadong adlaw, dito sa Nigeria, alas 5 pala sa kagahon niya nagdugok ng madamo nga tawo para maglinya, para magbaton sining igapanagtag nga pagkaon kag mga regalo apang sa kanamuon sa mga pumuluyo, nga sige pangabot abi, ting naunat iya sa gate kay ulat sa mabukas na ikwan na nalak na sila, naipit na sila kay sige ang duso sing tawo nga nag-abot ng kabayan nga gusto man magpila, no, para ya makaangkon sining ipanagtag nga pagkaon kag mga regalo. So siyempre sa kadamuon sa nga tawo, ang ato iya malapit sa gate na dasok nagkalaipit na sila, mga kabinan, nga mo ni ang resulta, no, sa ila siling kamatayon kag iban to nagkala-injured, mga kabinan, no? So sa National Nigeria's National Emergency Management Agency, nga base sa mga first responder nga kadto sa area kung nag-evacuate sila mga nagka-injured, na nakitaan nito ang iban to on the spot nito kalamatay, bungo nagkala-ipit na to sila nagkaangkon sa mga internal injuries, resulta sa ila sining kamatayon. Dugang panagirog iso sa mga pulis dito sa Nigeria, kung sino mangin responsable, ining organizer, ining grupo, mangin responsable sa kamatayon, sining mga pumuluyo na sa natong 31 ka mga individual naglamatay sining natabo iya nga stampede nga tibalan tamang guro tawo halos gusto gid mo iti pagkaon na ya, pigadong tawo to mas mayo-mayo pag ni guro ang aton na status, economic status sa Pilipinas, so para mo sining nasyon dito sa Africa, dito sa pungsod Nigeria. Di kulang guro ni sa pana, kulang guro ni sa arrangement sa organizer, amo nagdugok madamo ka tawo, way makontrol, nagkala nagkalipit yatong una-una gito pila, nga nagkala-ipit lawas na to sa gate, sining lugar, simbahan, bota ni iya magpila mga kabanana. Di 31 patay, may mga nagkala-samaran pa, nga patay niya ginabulong, sa malapit nga ospital, mga kabanan. 50 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sing aga, dugay-dugay tambay na kamo sa aton sining mga balita, kag later on alas 6 media sa aton siniya nga Santos nga misa. Sa aton sining mga viewers sa aton sining FB kag YouTube channel, pwede na kamo dira sa aton mga listeners subong, o pwede na kamo makakuan, pwede na kamo pamati sa homily sa aton liturgy, subong adlaw sa Domingo, sa aton siniya nga Santos nga misa. Of course, magkabinan, bari naman
ang on and off bla nga kun ang up and down nga saka sa produkto sa petrolyo. Ligad nga semana to, ni nga semana nagligad nga Martes may pagsaka sa presyo sa gasolina, may panubo sa krudo. This time sa Domingo sa katapusan sa sininga bulan sa mabot nga Martes na may another ginapaabot naman nga price adjustment sa aton sining presyo sa produkto sa petrolyo nga aton ting presyo ta diri locally affecto ni kagyo depende man sa movement sa presyo sa petrolyo sa world market. Sunod sa pinaka-latest nga report sa masunod nga semana may mga price movement naman sa presyo sa petrolyo. So ang pahayag diri nga ang presyo sa krudo magasaka naman para ni sa mga driver naton, mga public utility vehicle naton mostly gatugong krudo. So laugman naton by next week magasaka naman ang presyo sa krudo sang piso tob-tob 1.20 tag sa kalitro. Dugang naman piso tob-tob 1.20 tag sa kalitro isa ka sa presyo sa krudo, samtang sa gasolina maganubo oy magabuhin. Di mo siling gasolina makabenepisyo na di mga private car owner, mga salakyan na lang nga nagatugong man sa gasolina, maganubo naman kung magabuhin sang 1.50 tob-tob 1.60 tag sa kalitro. So masakang krudo, manaog naman ang presyo sa gasolina. Nasa masunod yan nga simana mo naman na ako sa ginabulos-bulos ako sa ganito saka ang gasolina saka ang krudo. Tiniya this time saka ang krudo, manubo naman ang gasolina. So every Tuesday wala naman nato na ang paggihos ang presyo kung dumata sa ligad nga petsa 24 ning price adjustment nagsaka ang presyo sa gasolina sang pilat 3 pesos kilo 25 centimos tag sa ka litro o nagdubo ang presyo sa diesel sang 2 pesos kag 30 centimos. So next week masaka naman na diesel, manubo naman ang gasolina mga kabinan. Baka dako insubong no sa mga ningas ni mana kadalag ko sang saka way ganubo sa piso o tag sa litro kung gatugong karon tag 40 litros lag 2 ka container magsaka na sa piso may 40 pesos na dugang sa imo sinadala nga budget naman sa kwani sa imong krudo sa gasolina mo man. Ibang nga kilala ko nga may mga salakyan nga nagatugong gasolina daw ginagamit naman salakyan sa importante na gilangabing kalantuan. Kung hindi mo na importante naga-pliti-pliti na lang at least maka savings ka ginagmay. Kung mga lapit-lapit mo lang pwede ka na gani kaya pasahin na lang. Magaling kaya kung may yung kasalakyan ng comfort bla na ginapagita mo. Kaya kasi siyempre magulo-gasto ka. Travel ka lang gurbisan sila ibakulod lang pakadto pakari kung gasolina ang imo sila nga tugong sa imo sila nga salakyan base makaulomboy ka man 350 o 400 pesos sa matugong mo back and forth pro isipa bla kung magbiyahe ka lang niya at least makasulo savings ka kaya nga mula na medyo kunanad kaya sa komportable sa privado ng salakyan kung di pasahe ka daw ka uneasy matsyag mo na relatively comfort kung may kulingon ka sa salakyan galing kita mo na bulo manaon tamang hindi mata maduludakan sa budget naton sa gasto sa krudo kag sa gasolina ko nagapanag-iikaw iya sang salakyan. 55 minutos na nakalikas tak na alas 5 sa agas. Tambay na kamo sa mga balita tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Kaupas karon sa Media sa aton sini Santos nga Misa.
Natapanahon din pagpalagad si Platontunan Bombo Report sa First Edition. Inyo kubos kalagad tag sa Domingo, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 29 sa bulan na sang Mayo sining tuig 2022. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, mga jeep sa Bacolod. Hindi gihapon makabiyahe sa kagabihon tubtob mag-aga apisar sa paglip sang curfew bangod sa limitado nga pasahero. Ceres buses wala pa sa adjustment sa schedule sang biyahe sa Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated. Deadline sa pag-file sang Statement of Contribution and Expenditures tubtob sa Hunyo 8 na lang santo sa election officer sa Bacolod. Pagmahal sa presyo ng kalamay, hindi mabasol sa producer santo kay 5th District Congressman-elect Dino Yulo. Mayor-elect Albi Benitez may mga promeso sa mga manunodlo diri sa syudad sang Bacolod. Sa aton nga balita, national inbound passenger sa Pilipinas, ginalauman niya magsaka pabangod sa pagpalos ang COVID test requirements. Labor group nagakabalaka sa ginaduso nga pagpasaka sang buwis sa gud ibayad sa utang sang gobyerno. Grupo sa mga pribado nga ospital nagapanawagan sa pagkayo sa reimbursement system sang PhilHealth. Pilipinas target nga makasecure sang grant sa China nga mag-finance sa 6.9 billion proposed Panglao Tagbilaran Bridge.
Sa ating nga balita international, 31 ka persona patay matapos magluntad ang stampede sa pag-inagaway sa ginapanghatag nga pagkaon sa Nigeria. Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagpanawagan sa firm global response matapos ang missile strike nga nagpatay sa 52 ka individual. Sa balita sa negosyo, pagsaka panaog sang presyo ng produkto petrolyo, lauman sa masunod nga semana. Balita sa inampang, anay assistant coach sa Milwaukee Bucks, ginkuha nga panibago nga head coach sa Los Angeles Lakers. Sa balita sa entertainment, international TikTok sensation Bella Poarch, ginhambalan sang fans ni Joshua Garcia nga magpila sa likod matapos ngayon nakita nga nagkomento sa Instagram post sang aktor. Balita nga espesyal, 11 nga hayahay sang Pilipinas aton hibaluon kung sa idiin ini sa karon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa taknang 6 sang aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati. Sa 630 kHz sa lirusuan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa aton nga YouTube channel. Kag sa mga nagtutok na sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming, sang www.bomboradio.com, mga official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag karon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo, mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kag karon sa ilo nakita sa detalye na sa ating kapanguna nga balita lokal. Gin panindugan sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kon ONDOC nga hindi sila gihapon makapalawig sang oras ang biyahe sa mga public utility jeepneys o kon PUJs at pisar pa nga ginlift ng curfew sa syudad sa Bacolod. Suno kay Diego Malacad, tubtub gihapon alas 7 sang gabi ang biyahe sa mga jeep kag tayog ng alas 10 sang gabi. Naibenloan niya nag-ayo ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI nga kung mahimo nga ma-extend ang biyahe sa mga PUJ sa syudad bangod wala na sang curfew. Apang panindugan ni Malacad nga hindi na ini produktibo para sa mga jeepney drivers bangod malaka na ang ilang nga ma-pick up nga pasahero. Patag sini nga kalabanan sa mga nagatrabaho sa gabi kay ang isang call center agents ang may kontrata na nga mga van agod nga mangin service sa trabaho. Kag ang iba nga nagatrabaho nga naga-overnight stay bangod sini pahayag ni Malacad nga wala gid sang dako nga epekto sa ilang pag-lift sang curfew bangod hindi man sila gihapon makabiyahe sa gabi. Dugang pasini nga tuman kadako sang pagsaka sang presyo sa gatong kaya naiperde ang mga ini kung sila magabiyahe apang limitado lang ang masakay nga pasahero. Sunod diri ang jeepney drivers ang may basic lang nga kita kaangay sa mga vendors. Aminado naman ini nga ang pahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga may pagdugang sa income sang paglift sang curfew ang epektibo lang sa mga negosyo nga nagaoperar kung gabi kaya sa mga ilimnan kag restaurant apang wala diri nalakip ang jeepney terminals apang may pilaman ka ruta sunod diri nga may nagabiyahe sang 24 oras kaya sa Maragay Sumag kag Barangay Banago kung sa diin mayara sa mga naga-deliver sang produkto o kung nagapangumpra sa mga merkado. Ang aton nga biyahe until 7 o'clock lang yun na. Kaya gayo gani ang MBCCI nga kung pwede ma-extend naton up to 10 o'clock. Pero hindi na productive ang biyahe kung gabi na. Hindi na siya ka-pick up pasahero. Kay mostly ang mga call center may kaugalingon ng mga service, mga ginrentahan nila. Maximum sina 10 o'clock lang yun sa gabi. Maximum na gina siya. Kaya hindi na siya productive sa part namon. Ilabi na nga perting saka sang bilisang prodo. Ang imo na pasahero, limited naman kayo. Ang kaban sa bugpayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Ginpaathag sa Media Relations Officers ang Valyacar Transit Incorporated nga wala pa sa karon sang pagbago sa biyahe sa mga Sears buses sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sino kay Jade Ceballos kung ano ang nakaandan nga oras sa kada ruta ini ang magapabilin sa gihapon. Pahanom do naman sini sa mga pasahero agud nga hindi na ang mga ini ma-confuse sila bina sa bangod sa paglift sang curfew sa Bacolod City kag natalana man nga paglift sini sa probinsya sa Negros Occidental subugod sa Hunyo 1. Pasalig naman ni Ceballos sa mga pasahero nga nagapadayon ng Valyacar Transit Incorporated sa pagpatuman sa mga tikang nga makapamaayo sa mga ini agud nga malayo sa balatian partikular na sa COVID-19. Hingyo sini nga sa mga pasahero nga magsugod sa mga pagsulod o magsunod sa mga pagsulundan nga ginapatuman sa sulod sang Sears buses kaangay sang pagsuksok sang face mask agud nga hindi makadala sang virus sa pagpauli sa pamilya. Apang may posibilidad man nga sa paglift sang curfew sa probinsya sa Hunyo 1 may naging pagbag-o man sa biyahe sa mga buses.
Nilataw din si Balayos nga ang posibilidad nga madugangan ng oras ng biyahe o kung dugang nga units nga pahanugutan sa pagbiyahe. Patag sini nga kinahanglan pa sa karon nga mag-apply sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB para sa special permits sang dugang nga makabiyahe nga units. Pasalig ni Ceballos nga ang Vallecar Transit Incorporated ang magasunod in kaso nga magpagwa sa memorandum ang provincial government. Samon mga pinarangga ng mga pasahero, ginapasalig kamo namon sa gihapon nga ang management ng Vallecar Transit Incorporated padayon nga nagahimo sa mga measures para nga ma-ensure ang inyong safety ang inyo man nga welfare kung ara kamo sa amon mga bus nga nagasakay. Ang kabahin sa pahayag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer ng Vallecar Transit Incorporated. Nagpahanumdum mga election officer sa siyudad sa Bacolod sa tanang mga kandidato nga mag-file sang Statement of Contribution and Expenditure sa konsose antes o kon sa Hunyo 8. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Rivo Sorbeto, dapat ang winning kag losing candidate sa mag-file sang sose bangod ang hindi maka-file may penalidad kag sanksyon. Sunod kay Sorbito, mayara isa pa lang ka winning candidate sa siyudad ang naka-file. Sunod diri sang nagliligad nga eleksyon, mayara man nga mga kandidato ang nagbayad sang multa kag nagpangatubang sang sanksyon bangod sa hindi pagpasa sang sose. Ginpayagman sini nga ang sose ang mauti gid man nga kag dapat gina-disclose diri ang tanan nga gingasto sa mga kandidato sang eleksyon gamit ang donations o kon personal nga kwarta. Samtang mayara naman sa mga webinars kag workshop nga ginapatigayon ng COMELEC kagud nga makahibalo ang mga kandidato kasubong man ang mga staff sa mga ini kung paano maghimo sang sose. Ginpayagman sini nga ang Commission and Bank man sang COMELEC ang nagadesisyon kung saan o ang mga ini i-reshuffle. Nagpasalamat man si Sorbito sa tanan niya mga media partners nga nagbulig agad niya mangin madinalag o ng pagpatigayon sang election. Medyo mauti ni magsabit si Sosi mo. So that's why I know for a fact na kinautihan ni nila and the hire lawyers and accountants for this. So that's the reason siguro nga medyo delayed pa sila. Kahit hindi mo natin ubra Sosi nga padali-dali na mo kaya magsala ka na sa mga deklarasyon. May ala ka man sila sing kaangot nga anuman nga man no sanctions man. So I know majority of them will submit their Sosi. Ang kabayan sa pagpahayag ni Atty. Rivo Sorbito ang head sa Bacolod City, ako ng Bacolod City Election Officer. Nagpasalig ang labor representative sa Regional Wage Board nga mag-aapekto na sa Hunyo 5 ang saka sa minimum wage sa Western Visayas nga 55 pesos tubtob 110 pesos o kon 450 pesos para sa nagaobra sa may 11 ka empleyado pasaka kag 400 o kon 420 pesos sa may napulo ka empleyado panubo. Inibisan pa nga nag-file na sang appeal ang management sector nga hindi lang anay ipagpatuman sang National Wages and Productivity Commission ang minimum wage hike tubtob sa Hunyo. So kay Benny Sancho, entitled ang management sector nga mag-appeal sa wage order santo sa layi. Ang appeal sa iya ang ina-file sa National Wages and Productivity Commission paagi sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang NWPC naman nagnalauman nga makapapanaog sang desisyon sa sulod sang sa 60 kaadlaw. Hindi obligado ang mga miyembro sa Wages Board nga maghatag sang reply, kundi ang legal department sang RTWPB ang masabat kung kinahanglan sang komento sang Wage Board. Santo sa layi sulod kay Sancho igapatuman sa gihapon ang wage hike sa Hunyo 5 pending sang desisyon sa appeal. Base sa implementing rules and regulations sa wage order, hindi man makakuha sang temporary restraining order o kon injunction nagikan sa korte o kon iban nga entity ang management sector batok sa order nga pasakaan ang minimum wage. So kay Sancho nirespeto nila ang appeal sang MBCCI kagulaton na lang ang desisyon sang NWPC. Hindi magkahangawa sunod sa iya ang mga mamumugon nga hindi mapatuman ang wage hike sa Hunyo 5 bangod hindi ini ma-hold in abeyance. Binarespeto ang apilar sang MBCCI. So let the law take its course and di ka make a comment sang merit at demerit ng kaso kay base masabjudice ta. So file the case ng appeal, we will wait for the decision of the regional of the National Wages and Productivity Commission. Meanwhile, the wage order number 26 would be faithfully implemented on June 5. Ang kabayan sa pahayag ni Gawa Secretary General Wenny Sancho.
Ginpahayag sang congressman-elect sa 5th District sang Negros Occidental nga hindi dapat pag-ibasol sa mga sugar producer ang pagmahal sang kalamay sa karon. Bangod 99% na sa mga ini ang nakatapos paggaling sang ilang mga gintanom nga tubo. Suno kay Attorney Dino Yulo, unfair man sa mga sugar farmers kung sa ila ibasol ang pagmahal sang kalamay. Suno kay Yulo, natapos na ang galing kag mahimo man nga magdangat sa 3,000 pesos ang presyo sang refined sugar. Suno diri ang mga sugar farmers wala man sang physical nga kon wala physically nagabaligya sang kalamay. Sa ila ginabaligya amo ang resibo nga nagapahayag nga mayara sila sang pila ka sako nga kalamay sa Sugar Central. Samtang nagpahayag man ini nga ang ilagin panindugan nga wala man malain sa pag-import sang kalamay basta patigayunon sa tapos galing kag kun mayara sang kinahanglanon nga mag-import bangod ginakulang ang supply sang kalamay. Suno kay Yulo, nagpahayag lamang sang opposition sang tinalikdan ng Federation bangod Marso pa lang kag nagasige ang galing nagpagwa na sang sugar order ang Sugar Regulatory Administration agod nga mag-import sang kalamay. Suno sa kongresista ang mga sugar planters ang wala nagapamatok sa importation apang dapat nga himuon ini pagkatapos na sang galing. Nagpanawagan man ini nga kun mayara sang importation nga patigayunon hindi lang ang sa industrial ang makabenepisyo kundi dal-o na lang ang sa retail sector sang kalamay agud nga hindi na mag-import liwat kag malikawan ang magsarurot ang presyo sang locally made nga kalamay. Ginpahayag man sini nga dapat i-calibrate man ang pagpasulod sang gin-import nga kalamay sa pungsod. Para siguro maklaro man ba sa aton televiewers no, sa mga listeners nimo, ang ginabaligya na ya gani sa aton nga mga farmers sa Bombopons is sugar queda no. Di na physical sugar ang ginabaligya nila, papel lang na ya. No, which is a warehouse receipt evidencing nga may ara sang certain number of bags no nga ginastore in their name dito sa mga bodega sa Central. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental 1st District Representative-elect Attorney Dino Yulo. Kag sa katapusan nga balita, lokal nakighunon-anon na si Mayor-elect Albi Benitez sa mga manunulo sa pampubliko nga eskwelahan sa syudad sang Bacolod. So kay Bacolod City Public School Teachers Federation President Richard Helangre, nag-reach out ang Mayor-elect kag ginhibalo kung ano ang mga concerns sa mga public teachers. Isa sa ila nga gindangop sa masunod nga alkalde amo ang pagdugang sa ekola sa mga manunulo ilabi na nga madugay naman ini nga wala na dugangan. So kay Benitez, ang pagpasaka sang ikola sa mga manunudlo ang kabahin na sa mga ginabuyan sini nga promisa sa iya nga pagkampanya. Sa karon ginalantaw nga ini ang pagatun-an pa sang dugang tubtob sa makapungko na sa City Hall ang incoming mayor. Sa bahin naman sa inkaayong lawas sa mga manunudlo ginalantaw sa mayor-elect nga mahimuan sang paagi. Agod nga ang mga manunudlo ang nagakinahanglan sa medical attention, ang direkta na lang nga makapa-hospital nga wala sang pagkaproblemahon nga balayran, pinaagi sa pagpakig-angot sini sa PhilHealth. Sa piyang nga bahin, ginkakibot naman ni Benitez sa mahibaloan nga mayorya sa mga manunudlo ang may below standard nga sweldo kung sa diin yara lang sa 5,000 pesos ang ilang take-home pay. Bangod siniluyag sa mayor-elect nga makahuma sa financial literacy. Isa pa sa plano sang mayor-elect amo ang pagtukod sang Teachers Village. Una sini nga ginhibalo ang kahimtangan sa mga puloy-an sa mga manunudlo kag nahibaloan sini nga mayorya sa mga public school teachers ang wala sang kaugalingon nga balay. Tuyo ni Benitez nga magpadulong sa Manila agud nga makighinunaanon sa mga incoming officials sa masunod nga administrasyon nga yara sa national positions agud nga matukuran sa balay ang mga manunudlo nga wala pa sang kaugalingon nga puloy-an. Nahibaloan nga proyekto man sadto sang amay ni Benitez ang pagtukod sang housing projects. Sa bahin naman sa blended learning, ginsuggest man sa ilang pagsapol ang paggamit sang smart blackboard nga una gin-endorso ni Benitez sang 2011. Paathag ni Hilangre nga sa smart blackboard yara na nga daan ang mga lessons sa mga nunudlo sa nasari-sari nga subject kasuman ang mga activities. Kasunod sini, ginatunaan naman sa incoming mayor ang paghatag sa mga laptop kag tablets sa mga estudyante. Gindangop man sa mga manunudlo ang mga kabataan nga yara lang sa komunidad apang nahuya ang magsulod sa eskwelahan ukon nga mangin kabahin sa alternative learning system ukon ALS nga kun mahimo magamit para sa ini ang LED van nga gingamit sa mayor-elect sa tion sang pagkampanya. Ginalauman ni Hilangre nga ang administrasyon ni Benitez ang makahatag sa kaayuhan sa bahin sang edukasyon, manunudlo kag estudyante. Sa karon aminado ini nga pagatun-an pa sa administrasyon sa ang financial capability sa syudad sa tion nga ini ang makapungko sa pwesto agud nga maalokar sa mga nasambit nga programa.
He spent time discussing with us. Daw wala man siya sang kataka, very simple kind of person. Nakuan gani kita at is a billionaire and there is no stint of any pride or whatever. We are hoping for the best nga ti mo nang positive sang iyang mga gibuyan nga mga statements on the part of education. So the teachers ginatan-out ni positively ang iyang administration nga makadulot sa kayuan sa aton ng mga teachers sa aton education kag nakabilugan naton ng mga estudyante. Ang kabahin sa pahayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Teachers Federation. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Magapunong balik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy. Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga sa gihapon ni Bombo News and Views Morning Edition kay saliwat kami yung mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Karon kadto naman kita sa detalye nasa nga ato nagapanguna nga balita national. Ginalauman nasang Bureau of Immigration o kon BI nga magadamo pa ang inbound passenger sa pungsod karon nga ginpalos na sang gobyerno ang COVID-19 test requirement sa mga fully vaccinated kag may booster shot nga mga biyahero. Suno kay BI spokesperson Dana Sandoval, ngayara sa 15,000 ang daily average arrival sa pungsod sa karon, apisar nga malayo pa ini sa pre-pandemic period nga nagadangat sadto sa 45,000. Suno kay Sandoval, nakita nila nga nagasaka na ang numero sa mga turista. Humalin sang amat-amat nga naghalog ang travel restrictions sa Pebrero, patag sini nga ang daily arrival sa nagumpisa lang sa kapin 4,000 to 5,000 kada adlaw. Padayon naman nga nagapakig-ang ang BI sa Department of Health o DOH kag Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases
kung kinahanglan niya na nga maghugot sang borders bangod sa paglapta sang monkeypox sa nagkalain-lain nga pungsod. Nakahanda naman sunod diri ang ahensya nga magpatuman sang nagkakaigo ang pagsulundan. Agon niya mapunggan ang balatian kaya nga sa ginbuhat sadto sa COVID-19. Sunod kay sa Doval nga kaangay sa COVID-19 pandemic, madumduman nga sa una nga binulan sang pandemic ang Pilipinas na nag-implementar sang country-specific travel restrictions. Kaya nakita sini nga mahimo kaangay man ang ilang nga mangin masunod nga tikang. Nagakabalaka ang isa ka labor group sa plano nga dagdag bawas ang ginaduso sa Department of Finance sa panibagong administrasyon agod nga babayaran ang utang sa gobyerno. Para sa grupo nga kilusang Mayo 1, ang anuman nga sa isang ginadagdag nga buwis ang nagakahulugan sa pagbuhin sa sweldo sa mga mamugon. So kay KMU Secretary General Jerome Adonis, samtang nagataas ang presyo sa pagkaon, serbisyo kag petrolyo, ini ang katumbas na sa pagbuhin sa sweldo sa mga empleyado, gani nagadubo man ang ikasarang sa mga ini nga makapakaon ang ilang pamilya kag masarangan ang gastos sa kada adlaw. Gani ginanantaw sini nga ini ang magaresulta sa pagprotesta sa mga pumuluyo bangod indi kaangay sini ang kinalauman sa mga pumuluyo nga impact sa plano sang gobyerno. Madumduman nga ginaduso ang pagpataas ang ginabayaran nga buwi sa pila ka mga produkto agod nga makatipon sang pondo nga pambayad sa nga yara sa 12.6 trillion pesos nga utang sang gobyerno. Ini man ang padawagan sa pila ka mga mamugon nga nagapanugyan nga dapat tutukan ang paghatag sang buwis sa mga pumuluyo. Pahayag naman sa ekonomista nga si Emmanuel Leico, madugay na nga ginabuhat sang gobyerno ang pagpangutang. Panugyan sini sa masunod nga administrasyon nga importante sa masunod nga tun-an sang maayo ang prioridad sa paggastos sang pondo sa Pilipinas. So kay Leico, kung hindi magpangutang, magpapataas ang buwis o kung magabaligya sang propiedad ang gobyerno, apang madugay ang pagbaligya kag ginalantaw sini nga nakita sang gobyerno nga mas mahapos ang pagkolekta sa mga mapasar na nga mga buwis. Gani ang dapat sa karon nga tun-an amo ang kung sino ang dagdagan sa mga panibag-o nga dalagko nga buwis agod nga mapondohan ang mga programa sang gobyerno. Pahayag naman sang tax expert nga si Mon Abrea nga dapat ipahag sa maayo sa mga pumulyo kun nga kinahanglan nga mangutang ang gobyerno kag kung sa diin ini ginatalana. So kay Abrea, dapat nga lagson gid ang mga wala nagabayad sang tax, partikular na ang mga big time tax evaders kag smugglers. Nagapati naman ang incoming economic managers nga basarangan sa gobyerno nga mabayaran ang mga kautangan sini. Samtang ginpanawagan sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated akon PAPI nga sa incoming administration nga kaayuhon ang reimbursement system sang state insurer nga PhilHealth. Suno kay PAPI President Dr. Jose De Grano nga ang pribado nga mga ospital nagasalig sa dako nga reimbursement mechanism sang PhilHealth apang pila ka mga ospital nagapahayag nga delayed o kung wala pa gihapon ma-release sa ila ang reimbursement. Pahayag ni De Grano nga santo sa eksperyensya nila sa nakaligid nga tuig kag sa mga nagliligad pa nga mga tinuog sa PhilHealth nagakadapat na tutukan ini sang masunod nga administrasyon agud nga hindi makaangkon sa problema sa mga claims. Ginalauman sini nga matadlong ang PhilHealth organization agud nga mangin nagakaigo sa hingyo sa mga pribado nga ospital bisan pa sa mga government hospitals kasubong man nga mapaayo ang healthcare system agud nga mangin maayo ini sa sulod sang 6 ka tuig. Late December last year, pila ka mga ospital na nagpaandam nga utdon nila ang koneksyon sa insurer bungod sa milyon ka pesos nga wala nabayaran nga claims sa nagatangkas-tangkas na gikan sa pila ka mga tuig nga operasyon. Ginpahayag naman ni PhilHealth CEO and President Dante Geran sang Enero nga ang insurer ang may utang nga masobra 25 billion pesos kag panugyan sini nga isettle na ini ang account agud nga mangin modelo sa mga pumuluyo. Dugang pa sini nga tubtob sa karon. May mga claims pa nga wala gihapon mahatag partikular na mga malagyo nga lugar. Aminado naman ini nga ang PhilHealth ang nakahatag naman sang pila ka bahin sang balayran agud nga mapadayon sa mga ospital ang kooperasyon. Ginpahayag ni Geran nga ang mahinay nga pagbayad sa mga claims ang bangod sa kakulang sang manpower kag information technology tuga sang pandemic. Sang Enero 7 ang ahensya ang nakarelease na sang 12.5 billion pesos sa 444 ka mga ospital paagi sa debit credit payment method. Ang PhilHealth ang nagapangatubang sang corruption issues
kadungan sa alegasyon na tuoy sa mga okon opisyal nga ginapatihan nagbulsa sang 15 billion pesos nga public funds nagaprobar sang overpriced project kag nagpagwa sang pondo sa mga ginpaboran nga mga ospital. Suno kay giran accounted na ang 15 billion pesos nga missing funds. Target sa Philippine government kay makasecure sa padimbago nga grant na gikan sa Chinese government sa pagfinance sang 6.955 billion pesos nga ginapropose nga bridge project nga magakonekta sa Panglao Island kag mainland Tagbilaran City sa probinsya sang Bohol. So kay Public Works Undersecretary for Unified Project Management Office o kon UPM Operations Emil sa Dain, ginalook forward na nila ang pag-aprobar sa Official Development Assistance pinaagi sa grant na gikan sa China para sa proposed Panglao Tagbilaran City Offshore Bridge Connector o kon PTCOBC project. Pahayag sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH nga nakasecure na ang National Economic and Development Authority o NEDA Board sang go signal para sa bridge project subong nga tuig kag nasumiter na ang requisite documents nga kinahanglan sa pagsiguro sang grant ka magapondo sa Department of Finance o DOF. Naibaluan nga sang tuig 2020 pa lang ginpahayag na sa ahensya nga ginakumpirmar na sang DOF o kung nakumpirmar na sang DOF ang 6.955 billion project sa idalom sang grant sang China pinaagi sa Economic and Commercial Counselor of the Chinese Embassy kadungan sa preparatory meeting para sa Philippine-China high-level meeting. Ang plano nga 4-lane 2.7 km Panglao Tagbilaran Bridge ang magakonekta sa mainland Bohol padulong sa Dawis kag Panglao Island kung sa diin iangot ang iconic cable-stayed design. Bangod sa ang Bohol, ang kabahin sa mga top tourist destinations sa pungsod, ang mga biyahero ang ginalauman nga makabenepisyo nagikan sa proposed bridge. Bangod pinaagi sini, mabuhinan ang travel time nagikan sa Tagbilaran City Seaport, padulong sa Panglao Island, sang 45 minutos sa tion sang peak periods. Ini ang magaserbe man nga alternative route padulong sa Jacinto Borja Bridge kag Ambassador Suarez Bridge no kay sa Dain. Magluwas sa Chinese grant ang DPWH ang nagpahayag man nga ang ila pagalantaon ang option sa pagsiguro sang Bridges Construction Project for Rural Development o kon UBCPRD Phase 11 Component 1. Kag sa ato katapusan nga balita nasyonal, nakita si Presidente Rodrigo Duterte kahapon nga nagalagaw sa Digo City, Davao del Sur sakay sa iya pinasahi nga motorsiklo santo sa litrato nga ginpakigbahin sang iya nga long time aide nga si Senator Christopher Bongo. Naibaluan nga alas 3:15 kahapon sang hapon sang naglibot ang presidente sa nasambit nga syudad. Nakita nga nakamotor padulong sa Digo City, Davao del Sur ang presidente santo sa video nga kuha sang pila ka residente. Sa video ni Maricon Daquiado nga kuha sini sa barangay Turil, makita nga upod ni Duterte ang pila ka mga rider kag hugot man ang seguridad. Suno kay Daquiado, una nga beses pa lang sini nga nakita ang presidente sa personal. Sa video naman ni Alkin Hasan nga kuha sini sa Inayawan na Santa Cruz kangay nga motorcade ang pagbiyahe ni Duterte. Bangod sa mga supporters kag pumuluyong ang nagabantay sa kilid sang dalan. Suno kay Gogin pahayag sang presidente nga masami ini nga nagabiyahe sakay sa motorsiklo kon nasubuan. Ilabi na karon nga malapit na ini nga maghalin sa pwesto bilang presidente. Sa speech ni Go kadungan sa opening sa Malasakit Center sa Digo City, ginpahayag ni Duterte nga gusto sini nga magmotorsiklo bangod na manogretiro na ini kag wala man ini nakahibalo kanuno ang pagkahimuon sa retirement. Dugang panigo nga luyag lang ni Duterte nga maglagaw sa syudad bangod na hidlaw na siya diri. Suno sa senador nga 7 ka tuig nga nag-eskwela sadto ang presidente sa nasambit nga syudad. Kilala ang anay Davao City Mayor nga mahiyugon magmotorsiklo kag kon may kahigayunan nagamotor ini sa Presidential Security Group compound sa Malacañang Complex. Sa tuwing 2019 na aksidente ini sa iyang 650cc dirt bike samtang yara sa palasyo. Naibaluan nga magatakop na ang termino ni Duterte sa Hunyo 30 kay magaretiro naman sa public service. Nagpromesa naman ng mga pabilin sa pagservice sa pungsod bisan wala na inisang gahom sa gobyerno. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Karon kadto naman kita sa aton nga ba patrol sa kay Bombo Carla May Defensor para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Carla, please come in. Yes, live kita sa subong sa Our Lady of Candles kahit na magatampong na makita sa nga status nga sa subong at habang batade. So far, itubong nga bisan pag nga mabugat ang
ang kalikan na pambalde. Kaya po na ato sa mga kauturan, yari kan magtatambong sa Santos Camisa dali sa RDD of Candles Bombalde. So far, wala pa man nagkapanalitlinaw. Ang ato sa mga kauturan ang matamat nga nagapinulong dali sa simbahan sa Our Lady of Candles Bombalde. Sa Bombalde, magasugod na ang Santos Camisa. And Lorita, Cathy, Midi Sigocher, Ernesto Idang, Celidonio Poncioso Sr., Lolita Poncioso, Mr. I. Gabalda, Rimondo and Rita. Upod sa aton tima, ginhimaya na apang padayon nga nagaupod sa aton. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang kapahuayan sa masunod nga mga kalag. Guillermo, David, and Lorita, Cathy, Midi Sigocher, Ernesto Idang, Celidonio Poncioso Sr., Lolita Poncioso, Nestor I. Gabalda, Rimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Boots Marquisling, Marcelino Boy, Sidji Cordoba, Teresita, Josephine Alacha, Rinaldo, Nina, Papa, Rudy Mercado, Jesse Cordoba Sr., Margarito and Lida Magbanwa, Maria Birel Magbanwa, Napoleon Ilidan, Father Mike Carion, and Father Pons Arojo. Subong man ginaupod man naton ang pagpasalamat ni Maximo Libradelia and Gabriel Aba sa ilang nga birthday. Kag subong man ginaupod naton ang pagpasalamat sa Nanday Alvin and Chevelyn Bonyol, La Chica family, Mr. and Mrs. Simon Suarez, Kim Ilidan and children, Sister Jaime, Mafi Ilidan, and for the successful board exam of Michael Joseph R. Maravilla, and a safe travel of Noel and Girl Jimenez and Lorito Gajardo Jr. Subong man ginaupod man nato na madali nga pag-ayo ni Carmen Pareño. Ginaupod man nato na pagpasalamat sang aton sponsor sa sini nga Eucharistia nga amo ang katapo sang Apostleship of Divine Mercy. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sugalawon ang Ginoo. Sa presensya sang iya ministro, Reverend Padre Jagi Saonoy. Sa kasaysayan sa katawhan, naraan Diyos, nagaupod, sa kauswagan o sa kabibitan, sa kamatayon may pagdaong. Yari kita karon sa pagsaulog, sang maragta sang kahilwayan, ako din masansinan. Sa Kristiyanong katilingan, gani kita ganan mag-iusang, bugos na banwa nga nagasimba, tingog nga magasinggit sa pagtayaw, sa manluluwas ang kalibutan. Sa kasaysayan, sa katawhan, yarang Diyos nagaupon, nakauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaong. Sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaong. Mga taga-Galilea nga abala nagatindog kamo, dira kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga gikuha sa inyo kagindala pa sa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi, nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Alleluia. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay,
kagang pagiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo nga tanan. Kagyara man sa imo. Sa Jesus nagkayap na sa langit, sa himaya nga wala sing katapusan. Apang nagapabilin siya sa aton, paagi sa Espiritu sa kabakod, kaalam kag paghigugma, kagani siya ang aton takos nga kaupod sa kabuhi. Mga utod, kilalano nato ng aton mga sala, agud mangintakos kita sa pagselebrar sining santos nga misa. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan niya mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan niya kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoong maluoy ka sa amon. Ginoong maluoy ka sa amon. Kristo, Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Kag sa duta pagkidait, kag sa duta pagkidait sa mga taong may maayong kabubuton. Ginadayaw ka namon, ginapangingbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bangod sang dako mo ang mahimaya. O Ginoong Diyos, Hari sang langit, Diyos amay nga makagagahom sang tanan. O Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Cordero sang Diyos, anak sang amay. Ikaw
Diyos ang may amen, sang Diyos ang may amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, nagakalipay ka nagapasalamat kami sa imo, samtang ginasaulog namon ining sakripisyo sa pagdayaw. Tungod kay ang pagkayam ni Kristo, amo man amon nga pagdaog. Kag bilang ulo sang simbahan, nag-una siya sa amon nga mga katapos sang iyalawas. Sa pag-angkon sang himaya nga wala sing katapusan upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa wala pa siya nagkayab, ginbilin na ni Jesus sa mga apostoles ang ila buluhaton. Ang Espiritu Santo, magkahatag sa ila sang kabakod sa pagpanaksi kay Kristo nga Ginoo sa bug-os nga kalibutan. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sa unang nga libro nga akon ginsulat, ginsaysay ko ang tanan nga mga butang nga ginhimo kagintudlo ni Jesus. Halin sang pagsugod niya sang iya mga buluhaton, tubtub sang adlaw nga gindala siya palangit. Sa wala pa siya madala pa ibabaw, may ginbilin siya nga mga tulumanon, paagi sa gahom sang Espiritu Santo sa iya ginpili nga mga apostoles. Sa sulod sang 40 ka adlaw, sa tapos sang iya pagkamatay, nagpakita siya sa ila sa madamo nga beses. Sa hindi magpanghiwala nga mga pagpamatuod nga buhi siya, nakita nila siya kag naghambal siya sa ila, nahanungod sa ginharian sang Dios. Sang pagtipon nila, ginmanduan sila ni Jesus. Hindi kamo maghalin sa Jerusalem, kundi hulaton ninyo ang ginsaad sang akon amay sa inyo nga ginasiling ko na sa inyo. Si Juan nagpangbautiso sa tubig, pero pila ka adlaw pagabautisuhan kamo sa Espiritu Santo. Sang pagtipon sa mga apostoles kaupod ni Jesus, nagpamangkot sila sa iya. Ginoo, amo na bala ini ang tion nga patindugon mo liwat ang ginharian sang Israel? Nagsabat si Jesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung saan o ini mahanabo. Kayang akon amay, amo lamang ang may gahom sa pagtalana sa mga panahon, kag sang mga magakahanabo. Pero sa pag-abot sang Espiritu Santo, sa inyo, magabaton kamo sing gahom kag manginsaksi ko kamo sa Jerusalem, sa bug-os nga Judea kag Samaria, kag sa bug-os nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gindala siya palangit, samtang nagatanaw sila sa iya, kag ginlikupan siya sang panganod. Sang nagatangla pa sila sa langit, samtang nagapaibabaw siya, sa hinali may nagtindog sa luyo nila nga duha ka tawo nga nagabayo sing puti, kag nagsiling sa ila. Mga taga Galilea, nga abala nagatindog kamo dira, kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo, kag gindala palangit, magabalik liwat sa amuman nga paagi, nga nakita ninyo siya nga nagpalangit.
ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Dios nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sa mga trompeta. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sang mga trompeta. Magpamalakpak kamo tungod sang kalipay. Tanan nga mga katawhan, dayawan ninyo ang Dios sa mabaskog nga mga ambahan. Ang Ginoo, ang labing mataas, dapat kahadlokad. Gamhanan siya nga hari, nga nagagahom sa bugos nga kalibutan. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sang mga trompeta. Ang Dios nagsaka sa iya trono, may mga sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Samtang nagasaka ang Ginoo, magkanta kamo sing mga pagdayaw sa Dios, mag-amba sing pagdayaw sa aton hari. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sang mga trompeta. Ang Dios hari sa bugos nga duta, dayawan ninyo siya sa mga ambahanon. Ang Dios nagalingkod sa iya balaan nga trono, nagagahom siya sa mga kapungsoran. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sang mga trompeta. Sa sining sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, ang apostol nagatudlo sa mga tumuluo nga labaw sa tanan ang dapat kilalahon, amo ang nabanhaw nga Ginoo, nga karon nagalingkod sa tuo sang Amay, bilang Ginoo kag kapupunan sang tanan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Mga utod, nagapangayo ako sa Dios sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga Amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing ini nga kag magapahayag sa inyo sang Dios. Agud nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako ngang inyo mga hunahuna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agud inyo mahibaluan ining paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panublion nga iya ginasaad sa iya mga tumuluo. Kag kung daw ano kadako ang gahom nga nagapanghikot sa aton nga nagatuo sa iya. Ini nga gahom nga yari sa aton man, ang dako nga gahom nga iya gingamit sang pagbanhaw niya kay Kristo, gikan sa minatay. Kaginpapungko siya sa iya tuo sa langit nun nga ginharian. Dito si Kristo nagagahom sa tanan nga langit nun, nga mga punuan, mga gumalahong, mga gahom, kag mga Ginoo. Siya labaw pagid sa tanan nga mga ngalan, nga gamhanan sa ini nga panahon, kag bisan pa sa palaabuton. Gimbutang sang Dios ang tanan sa idalom sang mga tiil ni Kristo. Kaginhatag siya sa iglesia, subong pangulo sang tanan nga mga butang. Ang iglesia amo ang lawas ni Kristo. Ang kabugusan niya nga siya mismo, ang nagahimpit sang tanan nga mga butang, sa bisan diin. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang mga apostolis kag ang bugos nga simbahan ginpadala sa bilog nga kalibutan sa pagwali sang maayong balita ni Kristo nga napatay para sa aton kang nabanhaw gikan sa mga minatay.
Gani, katuin ninyo ang tanan nga mga tawo sa bug-os nga kalibutan, siling sang Ginoo. Kag tudloin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Magaupod ako sa inyo sa gihapon, tubtub sa katapusan sang panahon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gitutunan, amo ini ang nasulat. Ang Kristo dapat mag-antos kapagabanawon sa ikatatlong adlaw. Kag sa iya ngalan ang mensahe na hanungod sang paginulsol kag kapatawaran sang sala nga dapat iwali sa tanan niya kapungsuran, sugod sa Jerusalem. Kamo ang mga saksi sini sa mga bunga, kag ako magapadala sa inyo sang kinsaad sang akon nga amay. Pero magulat kamo anay sa Jerusalem tubtub nga ang gahom gikan sa ibabaw magaabot. Dayon gindala niya sila sa guwa sang siyudad tubtub sa Betania, kung sa diin ginbayaw niyang iyang mga kamot kag ginbendisyonan sila. Samtang nagabendisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila kag gindala siya palangit. Nagsimba sila sa iya kag nagbalik sila sa Jerusalem nga puno sang dako nga kalipay. Kag didto sila permi sa templo nga nagapasalamat sa Dios. Kauturan ang ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Palihog magpungko sa makadali. Mayong aga sa inyo tanan. Good morning and happy Ascension Sunday. Morning, Father. Okay, so the question that I would like to drive is this. Are you ready to let go? Have you let go? When will you let go? And during the series of Easter, especially the first week of Easter, until the 5th Sunday of Easter, we are being taught of God about God's love, gugma. Obey the commandments, love God and love thy neighbor, and even we are being led to love our enemies. Kitudluan kita sang una nga Domingo sang pagkabanhaw pakadto sa ikalima. Even to be led us to love our enemies. And lo and behold, going to the 6th Sunday of Easter, since the Lord knew that we cannot be consistent of that love, because we are saying of this, sapagkat ako'y tao lamang, He sent the Holy Spirit in our lives in order for us to be guided, to be nourished, and to be a supporter. And that is why, my dear friends, I'm asking this, because this is the moment that we are to let go of our Lord, because we'll go up into heaven. But what is the point of this, Father, that you're saying? We need to have this sacrifice, ang pagsakripisyo, because you cannot let go if you cannot sacrifice. Again, we cannot let go if we cannot be able to do a sacrifice. And prior to the Ascension Sunday, before naglambot ining Ascension Sunday, St. Paul would always teach us that there is a joy always in sacrifice. So what do you mean, Father? For example, you're a teacher. Luyag mo magmaestra. Nagmaestra ka. Bisan gamay ang sweldo. Pero malipayon, ikaw, there is that joy of that sacrifice. And later on, that sacrifice becomes a love because it is your vocation. Sari-sari, kamo diri sang ginatawag ang pagsakripisyo. But later part of your life,
it becomes a love because you love your vocation. Saint Paul knew that he would be castigated. Kastiguhon siya kung magsunod sa kay Kristo. Saint Paul knew that he will be mocked. Saint Paul knew that he would be humiliated. But he chose to follow the Lord because he has or he had that joy. And that joy becomes a love. And that love becomes a happiness. So pamangkot, nakita nyo na ba ang kalipayan ninyo? Have you felt the love? Have you felt the love of the Lord in your life? Or even, have you find your happiness in life? And that is why the ultimate happiness of a parent or their joy is when they see their children excel in their schools. When they see their children have their good careers in life. Yes, they sacrifice, nagsakripisyo sila, and joyful of their duties as parent. But what drives them to become like that? Because of the love for their children. Pagigugma para sa ilang kabataan. And kita, mga kabataan, how do we reciprocate that love to our parent? Ang pamangkot amo sini, do we study? Simple lang na anay kadto kita na isa nubo nga pamangkot. Do we give importance to our parents? Or do we reject or neglect them? And in this Ascension Sunday, it would be a challenge for us to understand this mystery of letting go. Why, Father? Because in letting go, there would be another opportunities that will come out in your life. Just like the apostles and the disciples of Jesus. Prior and during and after the Paschal mystery, they were with Jesus. But after this ascension, in other texts and accounts, yes, malipayon sila, grabe, dako ang kalipay. But some of them also were puzzled again. Kulbaan man sila, nga magkakayam na si Kristo, diin na paano na kuni, madula na siya. But again, my dear friends, mamangkot naman ang mga apostoles at disipulo, nga aamo naman si ni Lord man, nga bayaan mo naman kami, nagbalik-balik, katapos mabiya ka man sa gihapon, do paasa ka man lang sa gihapon, hindi mo gid kami updan physically. And this is the allegory or an interpretation that I would like to drive, and I'll use the vernacular language or Ilonggo. Kung kita ginbayaan, posible gininto ikaw. Kung kita nagbiya, posible na puno na kita. Kung kita nagbiya o kung ginbayaan, tungod na hadlok kita. Pero si Kristo, ang Diyos naton, nag-aman sang aton dalan, bangod sang iyang ang pagsakripisyo. Bangod nga nalipay siya, kay bangod nga palangga niya kita. And that is why He died for us, because of the fact that He has that joy to save us, and that joy moved Him because of the love He has for us. And that is why, as I was reflecting about this gospel, what figure that I could say about is our attachments to our beloved dead. If we have our beloved dead, ang atong nga minatay, because of the love and memories that we shared with them, it is very difficult for us to let go. Budlay, kay grabing attachments naton sa aton nga minatay, grabing attachment naton sa aton nga pinalangga. But this Ascension Sunday would teach us, as what in the Creed would always say, He will come in glory to judge the living and the dead, and His kingdom will have no end. And that is why I always say the death, its acronym, DEATH. It is the day when someone enters into another time and hour. No more pains, no more worries, no more stress, no more heartaches, because we are with the Father. And that is why in this Ascension Sunday, the Lord went up into heaven in order to address that pain
in us. That if we are there with Him, there would be no more pains that we feel like when we are here on earth. But my dear friends, again, you will ask me, Father, basi exclusive lang na sa aton nga minatay ina nga balatyagon? But the Father would always say, I send you the Holy Spirit in order for you to be taught, in order for you to be nourished, in order for you to be guided. And that's why I'm saying that I have sent you an advocate. Because the deeper meaning of being an advocate is the one who supports. And that is why in our prayer, come Holy Spirit, kinapangamuyo tagin na. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your strength and power. Come with your own special way. Because if in our human capacity, without the help of the Holy Spirit, we cannot do all of these things, especially in moving on. And after the series of prayers, because of your support group, especially your family, you will realize that you heard all your problem. You move on in life. And this is the difference between the love of God and the love of man. The love of man is temporary because we can be neither inconsistent or we can be fall out of love. But the love of God is forever. And my dear friends, I ask you, are you ready to let go of your baggages and allow new opportunities to come in? Because I believe there will always be a rainbow after the rain. Happy Ascension Sunday, and God bless us all. Please all stand. Tanan, nagatuwa ko. Sa Diyos nga amay makagagawong sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Hesukristo, ya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na batay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuusang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwat sa paghukom sang mga buhi, kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sang mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang ato Ginoong Hesus siya na sa luyo kag upod sa himaya sa amay kag siya nakahibalo sa mga kinahanglanon sa mga katawhan. Gani mga muyo kita nga nagasiling himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang simbahan sa pagpanguna sang aton Santo Papa nga si Francisco, sang aton obispo nga si Patricio, kag sang tanan nga mga kaparian, mangin mainandamon sa paggamit sang mga bag-o nga pamaagi sa komunikasyon, sa pagdala sang maayong balita sa bug-os nga katawhan, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang mga nagatrabaho sa mass media, kag ang mga Kristiyano Katoliko nga may kaalam sa paggamit sang multimedia, magkuha sini nga kahigayunan sa pagbantala sang kabuhi, sang nabanhaw nga Kristo. Ilabi na gid sa mga wala nakabati, kag nakakilala pa sa iya. Sa aton pagsaulog karon nga adlaw, sang Catholic Communication Sunday, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang mga tawo nga nagatangla sa langit kag nagalaom sa bulig sang Dios, masabat ang ila nga pangamuyo kag madamo nga magbulig sa ila, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud kita tanan nga nagatipon karon, mapun-an sa nagakaigo nga kusog kag kaalam, sa pagpanaksi sang aton pagtuo sa bug-os nga kalibutan, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo.
Agod ang aton mga pinalangga nga nagtaliwan, makaagom na sang pagidayet nga walay katapusan, mga muyo kita. Himoa kami nga imo mga saksi o Ginoo. Pamatii kami o Ginoo namon nga nagkayab na sa langit. Agod kami mangin imo buhi nga presensya sa kalibutan subong nga ikaw amon buhi nga Ginoo. Karon kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Palihog magtindog ang tanan. Ang lamesa sang Ginoo na handa na. Magpangamuyo ko mga uto daw ng akong kag-inyo sakripisyo. Mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batunan unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga santa. O Ginoo ang ginahalad sa imo sining sakripisyo. Sa katungdanan sa pagkayam sang imo anak. Kagpaagi sa mahal nga sakramento nga amon pagabatunon sa baylo sa amon mga tulog. Mabakurang amon kandiya. Agon mahandom pagitnamon ang kaayuhan nga langit. Pinapangayo na mo sa imo paagi ni Kristo nga amon. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay gid. Tapos ang igidigo ko mapuslanon sa mga kaluwasan nga sa gihapon, kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan ko walay katapusan nga Dios. Karon nga adlaw si Ginoong Jesucristo hari isang himaya, mga daog sa sala sang kamatayon, nagkayab sa langit. Samtang nagadayaw ang mga angheles, siya amo ang manugpatunga sang Dios kag sa mga tawo. Ang hukom sa kalibutan kag Ginoo sang tanan. Bisan nadula siya sa amon palanawan, hindi niya kami pagbayaan. Kundi nga naguna lang siya sa amon sa langit, agon nga maghandom kami nga may kalangkag sa pagsunod sa iya pagpadulong sa iya ginharian. Tungod siniyang bug-os sa kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Mga angheles, mga arkangeles, kag sa tananing mga tinugas sa langit,
nagaambas ang kalantahon sang imoy maya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoong Diyos sa mga ersito, napuno ang langit kaduda sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan, dayawon ang nagakarisa ngalan sa O labing maluluyon nga amay, paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo. Batuna kag bendisyon ni ini mga dulot ining balaan kag putli nga pagsakripisyo. Ginahalad namon ini sa imo labi sa tanan para sa imo Santa Iglesia Katolika. Bantay siya kag dumalahi, hatagi siya sing pagidait kapag iusa. Sa buko sa kalibutan upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, Vicente, amon obispo emerito, kag sa tanang mga obispo nga nagatudlo sa pagtuuluhan nga Katoliko nga ginpaalinton sa mga apostoles. Dumduma man ang tanan nga nagtililipon diri karon nga ang ila pagtuo kag katutom imo na hibaluan. Walay katapusan buhi kag matuod nga Dios. Akon ginahalad kag sila man nagahalad sa imo sining sakripisyo sang pagdayaw para sa ila kaugalingon kag sa ila mga katuuyan, sa kapatawaran sang ila mga sala, kag sa kaluwasan nga ila ginalauman. Sa himpit nga paghiliusa, among ginasaulog ining balaan nga adlaw, ngang imubugtong anak kag among Ginoo nga nangintawo man subong sa amon, naglingkod sa imo nga tuo. Amon ginadumdum kag ginapangdunggan, labi sa tanan si Santa Maria Birhen gihapon, kag iloy sang amon Dios kag Ginoo nga si Hesukristo. Ang iyabana nga si San Jose, ang imo mga santos apostoles kag martires, Pedro kag Pablo Andres, Santiago kag Juan Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon kag Judas Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogo, Juan kag Pablo, Cosme kag Damian, kag tanan ng mga santos tungod sa ila pahanungdan kag pangamuyo buligi kami sa tanan nga tion paagi kay Kristo nga amon Ginoo. O Ginoo, batunang ining mga dulot sang imo mga alagad kag sang imo bug-os nga panimalay. Hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Luwasa kami sa dayon nga silot kag isipa kami upod sa imo nga mga pinili. O Amay, pasanto sa kag himpita ining mga dulot paagi sa imo gamhanan nga pagbindisyon. Agon nga imo ini mahamutan kag mahimo man ini para sa amon nga lawas kag dugo sang imo higugma nga anak kag amon Ginoong Hesukristo. Sa bespera sang iya pag-antos, iya ginkuha ang tinapay sa iya balaan nga mga kamot. Kag samtang nagatangla siya sa langit, kag sa imo o Dios, iya amay nga makagagahom, nagpasalamat kag nagdayaw siya sa imo. Iya ginpamirak-miyak ang tinapay, kag ginpanagtag sa iya magtutun-an nga nagasiling, magkuha kumutanan ka magkaon sini. Kay ini mong akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Sumuman katapos ng paniyapon, iya ginkuha ang kalis sa iya balaan ng mga kamot. Nagpasalamat kag nagdayaw sa liwat sa imo, kag iya inigipalipot sa iya magkitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kabiginom sa siling kalis. Kay ini mong kalis nga akong dugo-dugo sang bag-o kag walay katapusan kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon, kung ang imo kamatayon, kadamon ginapahayag, ang imong pagkabanhaw, tungkol sa imong Gani umay ang ginahalad sa pagsaulog sa dumanan sa balaan nga pakasakit ni Kristo. Imo anak kag amon Ginoo. Sang iya pagkabanhawalin sa duog sa mga minatay kag sang iya mahimayaon nga pagkayab sa langit. Gikan sa makaayuhan nga imo ginhatag sa amon. Ginahalad namon sa imo pagkahalangdon ining putli nga ostya, ining balaan nga ostya, kag ining walay dagta nga ostya. Nga mong tinapay sang kabuhi nga dayon, kag ang kalis ng kaluwasan nga walay sing katapusan. Tamda kag bato ng ining halad subong nga imo ginbaton ang mga dulot sang imo alagad. Ang matarong nga si Abel, ang sakripisyo sang amo na may sa pagtuo nga si Abraham, kag ang putli nga halad sa imo pinakataas nga pari nga si Melchizedek. O Dios nga makagagahom, nagapakiluoy kami nga dalhon sang imo anghel ining halad sa imo atubangan dira sa altar sang langit. Agod nga kami nga nakaambit sang lawas kag dugo sang amon sang imo nga anak diri sa sining duta, mapuno sang tanan nga grasya kang bendisyon nga langitnon paagi kay Kristo nga amon Ginoo. O Ginoo, dumdumang imo alagad nga napatinan sa pagtuo, naguna na sa amon kag nagapahuway sa pagidait nga amon karon ginapangamuyuan. Ihatag sa ila kag sa tanan nga nagpahuway kay Kristo ang duog sang kasulhay sang kapawa kag sang paghidait paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Para man sa amon kaugalingon nga nagapangayo nga imo paupdon sa katilingban sa mga santos apostoles ug martires, Juan Bautista, Esteban, Matias kag Bernabe, Ignacio Alejandro, Marcelino Pedro, Felicidad kag Perpetua, Agueda Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, kag sa tanong mga santos nga nagpahamuot sa imo, sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Pasudla man kami nga mga makasasala, hindi tungod sang amon pahanungdan, kundi suno sa imo kaluoy kag pagigugma. Hindi pagdumdumang amon mga kakulangan, kundi patawara ang amon mga sala, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya nagapadayon ikaw o Amay, sa pagtugas sang tanan nga mga butang nga maayo, imo ina ginapasantos, ginabuhi, ginabendisyonan, kag ginahatag sa amon. Pagisayaw pod sa iya kag tira sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen, amen, Palihog magtindog ang tanan. Bilang mga Kristiyanos nga nagasalig sa pagkayab ni Kristo sa langit, aton karon pangamuyoon ang pangamuyong gitudlo sang aton manluluwas nga si Hesus Kristo. amay namo, gayara ka sa pangalangin. Pagdayawon ang imong ngalan,
sumumang sa langit. Hatagan mo kami diyan, singkaron namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa amon kasalanan. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasalamon. Pagpili mo kami, ipadaog sa mga panulay. Inunod sa kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan kalautan at aki kami sang pagidait sa among mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga palaligban. Samtang nakapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman nga magabalik si Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kang himayan sa mga tuwing, sa mga katuwigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga salamod yung pagtuo sa musimbahan, kag suno sa imong ginsiling nga tagi siya sing pagidait kag paghiusa, ikaw nga nagkakabuhi ug nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo nga tanan. Kagyara man sa imo. Magkatagay kamo sing pagidait. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan sang kalibutan, manuoy ka. Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan sang kalibutan, maluoy ka. Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan, ihatag mo sa amon ang Mga utod, yari kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan na magabaton sining bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kala. Kabayang lawas kag dugo ni Kristo magadala sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Akon Jesus, nagato ako nga yara pagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang,
kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa sini nga tiun, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkari ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo, kadaw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akon bug-os nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Ginabaton ka, matuod na Diyos, sa isang tinapay nga naminunod, upod sining binom, nanangin dugo mo, isa kalawas, inaambitan, namon tanan. Pagpatunga ikaw sa amon kabuhi, gugma mong dana sa imo katawan. Magpapakudang panimalay sa Diyos, magululutod ang tanan, may mag-iusap. Ginabaton ka, matut nga Diyos, isang tinapay na nanginunod, at sining binon, na nanginugo mo, isa kalawas, inambitan namon tanan. Magpahinga ikaw sa amon tanutun, o katarungan, amuang sagsanan, ikaw kaayo mo, amuang tinguhaon, kun hungtun itasang tanan, may kauswagan. Ginabaton ka, matut nga Diyos, isang tinapay na manginunod, upod sining mangindugo mo, isa kalawas, inambitan namon tanan. Ginabaton ka, matut nga Diyos, sa isang tinapay na nanginunod, upod sining nangindugo mo, isa kalawas, inambitan namon tanan. Palihog magtindog ang tanan. Dumduman ninyo, kaupo ninyo ako sa gihapon, tubtob sa katapusan sang panahon. Alleluia. Mga muyo kita.
O gamhanan ko walay kitapusan nga Dios. Samtang nagakabuhi pa kami sa duta, imo kami ginapaambit sa mga butang nga langit nun. Itugot nga handumon namon sing may kalangkag, ang langit nun niya kabuhi upod kay Kristo. Nga sa iya naangot ang amon kinaugali nga tawhanon, sa pag-ambit sa imo gid nga himaya. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay ang tanan. Sa sining nga bahin, aton gid ginapasalamatan ang aton presider sa sining nga Eucharistia, nga amo si Reverendo Padre Jagi sa Unoy. Father, salamat. Subong man ginapasalamatan naton ang sponsor sa sining nga misa nga amo ang katapos sang Apostolate of Divine Mercy. Kagang tanan ginaagdagit sa prosesyon karon sa hapon, alas 5 antes ang aton alas 6 nga misa. Kag ginaagdagit ang tanan sa pagtambong kapag bulig para sa katumanan sang aton nga hilikuton para sa katapusan sang aton Flores de Mayo. Kag ginapasalamatan gid naton ang tanan-tanan nga mga maalwan nga tagipusoon nga nagsakdag kag nagbulig agud nga mangin binungahon kag makahulugan ang aton pagsaulog sang aton Flores de Mayo. May ara kita 280 ka mga florestas kag katikistas. Kag initanan ginapasalamatan gid naton sa tanan-tanan nga mga nagbulig kag may maalwan nga tagipusoon. Salamat. Bago ko maghatag sa katapusang medisyon, luhiyag ko pasalamatan ang aton mga liturgical ministers, ang aton lector, commentator, sacristans, choir, ang aton nga mga tumuluo nga nagsimba diri sa karon. At some point in our life, it is difficult to let go, but learn how to, because there will be new opportunities that will come. Let go and let God. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. magduko para sa bendisyon. Sa sining nga adlaw ang bugtong anak sang Dios nagkayab sa langit sa pag-aman sing duog para sa inyo. Kabay nga ang makagagahom nga Dios magabendisyon sa inyo. Amen. Amen. Sa tapos sa banhaw si Kristo nakita siya sang iyang mga gitutunan kung magpahayag sa liwat bilang hukom. Kabay nga iya kamo mahamutan sing walay katapusan. Amen. Nagatuo kamo nga si Kristo nagalingkod na sa tuosang Dios nga Amay. Kabay nga mabatyagan man ninyo sing malipayon nga siya nagaupod sa inyo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan, sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sing may kalipay sa aton tigupusoon. Salamat sa Diyos. Karon sa kalibutan, nagapaglakaton, padulong sa amay naton, sa kay Kristo magiliog yun, ang paghinulsod dapat himon, sa pagbago magpadayon, pagpakipulising bugos, sa Diyos at sa isikataw. Makabinan nyo nabatian, no? Ato sining live, no? Pag tagsin nyo, direkta sa Our Lady of Gandol Parish, no? Upod siya kay Reverend Father John Gilbert sa Unoy, no? Muna siya karoon ng nagpatayim sa misa, no? Para sining Domingo, kailang mga Domingo, sa kilamaman nga bulan sa tuig 2022, no? So sa mga nagasunod sa ato sa FB Live kay YouTube channel naton, no? Mga followers naton ng simba sini nga nagaaga pagi sa ato sini nga live nga coverage nato sini Santos nga misa mga kabinan, no? Kadamo sa ato mga katuran nag-upod, ang iban sa diri hindi sa Negros, sa Bacolod, no? Iban niti sa iban pang lugar nga naga sunod sa tagsanaton ka Domingo nga misa, no? Ginadala sa inyo pagi sa aton FB kag YouTube channel.
mga kaibigan. Ito kaya balikan to si Bong Carla, na basta meron pa dugang ng mensahe si Reverend Father John Gilbert sa Unoy, mga kaibigan, sa sining liturgy, liturhiya, kag mensahe, sining last Sunday niya, sang bulan sang Mayo, mga kaibigan, kay next Sunday is June 5 na kita. Balikan natin si Bong Carla. Bong Carla, come back. Yes, Bombo Dennis, no? Live kita diri subong sa Our Lady of Candles sa Bombo Dennis, no? Ti ang nagservice sa subong nga aga nga nagbisa Bombo Dennis amo si Reverend Father John Gilbert sa Unoy, Bombo Dennis, no? So ti ibalo ni nato karon, no, kung ano ang manginensahe naman, no, ni Father sa Unoy sa aton subong nga aga, Bombo Dennis. So party ato sining nga mga kauturan nagamatambat na ni silagwa, no, sa diri sa Our Lady of Candles. Okay, tapos na ang Santos nga misa, Bombo Dennis. So far di madamo man sang nagtambong sa Santos nga misa diri, Bombo Dennis. Okay. So natlato na nato na Bombo Dennis, no, si Father sa Unoy, no, dali lang gid Bombo Dennis, no, kay may napagkita si Father, no, lat lang kita, pero pangayon ini karon nato si Father sang mensahe, no, para sa aton na tanan subong nga Domingo, Bombo Dennis. So far may mangani, no, kay ti matulutawhay ang aton sining panyempo subong aga, Bombo Dennis, do wala nagatupa pa, no, ang ulan, no. So far ti makitaan man diri naton nga nagadulom, no, Bombo Dennis, ang kalangitan subong aga, pero wala pa man nagtupa, no, kabay pa kayo din magtupa, Bombo Dennis, para at least nga maka-enjoy man ang aton sini nga mga kauturan subong nga Domingo, Bombo Dennis. Okay, ari na si Father sa Unoy, no, Reverend Father John Gilbert sa Unoy, Bombo Dennis. So Father, good morning. Diri kita wa. Good morning Good morning. Yes, si Bombo Carla ni Hello, Bom. Okay, Bombo Carla. Yes, Okay, live good morning. kita kagupod naton si Bombo Dennis. Okay, thank you. Okay. So Father, ano manginsahe mo subong nga Domingo sa aton sini nga mga kauturan? Okay, so gitudloan kita sa nangligad nga mga readings sa aton nga mga first Easter Sunday until the 5th Easter Sunday. Nga kinahanglan nga makabalo kita maghigugma. Kag paano kita maghigugma? And then when we reach the 6th Sunday of Easter, na tingala man si Kristo kay may kabudlayan kita mo, we cannot be consistent of loving kay tungod nga hambal naton kung kaisa bala sapagkat tao kita o sapagkat ako'y tao lamang. Pero nagatag sing ang Dios nagpadala sang ginatawag naton nga Espiritu Santo. He sends us the Holy Spirit in order for us to be guided, to be inspired, to be nurtured, kag mangin supporter gid naton. And that is why ang amuni subong Ascension Sunday, despite the Lord is there up in heaven, ginaman niya ang tawo nga maluwas gid diri sa kalibutan. But before you reach that kaluwasan, kinahanglan mayara ka sang repentance. And that is why I've said earlier in the homily, it is about the death, no? That it is the day when someone enters into another time and hour. Kagamuna ang ginaman ni Kristo sa aton, nga magasulod kita to sa iya upod sa ascension when He was ascended into heaven, nga wala na sing kasakit. The only way that we cannot learn or we cannot feel that pain anymore if we truly love Him. Magtuugad sige apo, no? Wala na sang iban pa nga makasalbar sa aton kundi ang aton hugot nga pagtuo. Hindi laman ina nga pagtuo kundi sa aton man nga buhat. And that is the time that we could realize that we can already let go, no? Kay kun tungod nga tama kita ka-attach, tama kita kahugot sa aton nga mga attachments, kabudlay magsulod sa bag-o nga oportunidad sa kinabuhi. Yes. Pero kung kaya na naton nga mag-let go sa aton nga mga attachments, may new opportunities nga magasulod sa aton nga kinabuhi. Yes. And this is the teachings or learnings nga matun-an naton sining Ascension Sunday. We learn to let go of the Lord physically
because new opportunities will come into our life if we have that sincere faith. Sincero nga pagtuo kag sa aton sincero nga pagbuhat. So amo lang na akon mahatag. Kanami kita bombo danis to ang nangin mensahe man ni Father sa unoy sa aton subo nga aga. So Father, ano ka diri na replace ikaw anay kay Father Pasquin? Nang on leave ako actually but after my spine surgery kay na slip disc ako. Nagbulig-bulig ako anay kay Father Pasquin sa mga difficulties man no. Kahit si Padre kisa may ginabatyag man, kahit ako din nagabulig man sa iya sa pag celebrar sining Santos nga misa naton sining aga. So Father, may ka man sa parokya, no? Asa subo? As of today or to date, I mean, on leave lang gid ko anay for 2 months siguro And after that, depende sa aton nga Senyor Obispo kung matagaan niya ako sing assignment or i-reinstate ako kung diin man ang lugar. Okay. Sige. So Father, thank you so much. Okay, welcome. Nice meeting you. Oh, no? nice meeting you too. Yes. Oh, thank you. Thank you again, Father Saunoy. Okay, So, God bless. God bless, Father. So, Bang Badanis naman to, no? Si Father, live kita dito sa gihapon sa Our Lady of Candle sa Bang Badanis. Sige, Bumbo Carla, salamat. Yes, Bang Badanis. Yan yung Candle, sinisibo po Carla may debason para sa pabasang radyo ng Pilipinas. Sa control number 1 sa Bacolod, basta radyo. Opo. Salamat kida Bumbo Carla, Defensor. Salamat man sa aton nga mga nagtambong nga nagupod sa aton sini Santos Kamisa sa mga viewers aton sa FB YouTube channel sa nagapamati sa aton sini nga ila radyo sa inyo pagupod sa buong Domingo na sa aton sini Santos nga misa nakatapos ang Domingo sa sini nga bulan iya sang Mayo makabilan. So standby na kamo sa masunod naton nga programa Good Morning Philippines. Madamo kita nga mga dinapit nga bisita nga inyo mabatian kag makita no sa aton masunod nga programa Good Morning Philippines. Mga kabayan, makaligad lamang ang pila iya ka mga importante naton nga mga hilikoton. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research ang phytosterols kag phytonutrients. Bombo Radyo Philippines Standard Time 1 minuto na nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw kita iya mga kabilan sang Domingo. Petsa kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Petsa 30 na petsa 29 na kita sa bulan sang Mayo tig 2022. Kag subong yara naman kita sa aton iya nga paratuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Kun sa din subong iya nga aga inyo mangin ka upod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bomboan. How's your Sunday? Okay, good, no? Aga pa nakasimba na kita, Bombo Dennis. Pinaagi sa online mass ang gindala sa aton sang Our Lady of Candles sa parish, no? So, salamat gid, no? And basta gani Sunday, amo ning ginahambal, Bombo Dennis, nga adlaw sang pagsimba. Adlaw sang pamilya, no? Adlaw nga nagapabilin kita halos tanan kita, if not all, sa aton tagsa ka mga panimalay, Bombo Dennis. Sakto na, Bombo, first activity every Sunday, dapat magadto kita sa aton nga simbahan, para atis bilog nga adlaw, at after kasimba, pag gusto na ko nung imuon, takit Muslim Bombo, every Sunday, family day, lagaw-lagaw, outing, sa iba ko na, mga kabataan, mga teenager, grupo-grupo naman sa mga classmate, ka-work mga office mate, pag banding-banding man, bumbuan. Yes, that's right, no? So, subong na ibaluan man naton tanan, Bombo Dennis, nga wala na curfew ang province, kag di bala, ang province sugod June 1. Ang Bacolod City sang tinalikdan nga Martes, gin-lift na ang curfew. Diri nato nakitaan, Bombo Dennis, sa aton yung mga kabombo nga at least amat-amat na gid man, no, nga getting back to new normal nga ginahambal naton. Kay ti syempre Bombo Dennis sa gihapon, although may COVID, pero vaccinated na kita. Nagahambal gani, Bombo Dennis, ang Department of Health nga ang mga kabataan nga mga vaccinated amo ni siya makabalik sa eskwelahan. Subong amat-amat nagauna lang ang mga private schools sining face-to-face nga limited face-to-face nga graduation. Limited in the sense nga sa una, di ba, Bombo Dennis, mag-graduation ceremony, halos tanan ma-attend na. Full pack ang inyong gymnasium daw, covered court ng eskwelahan. Kay halos tanan nga miyembro sang pamilya, maski si lolo, kag si lola, si nanay, kag si tatay, ma-attend sang graduation. Subong niya, Bombo Dennis, limited, no? Abi ang graduating student, kag mayara lang siya duha ka miyembro sang iyang pamilya nga pwede maka-attend. So, at least, Bombo Dennis, no, na-experience sang sining batch, no, sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo, ang graduation nga ginatawag, Bombo Dennis. Correct, kay ti nagligad to for the last 2 years, no, the pandemic, kita itong kaso, ito nga wala sing
face to face nga graduation, no? Ay sundo masubo-subo man bumbuan, no, kay virtual, no, lain gid ako sa maka-experience kasi natumla sa bata ng ligad ba ati. Lain gid ako makasaka ikaw sa stage sa bumbuan, no, ang likes nga akon nga nakti pag-graduate siya sing grade 12, virtual Virtual kay last year. May kwan pa di pa pwede. Kung virtual ti aralan sila no sa tanaw para da sa imong internet Grabe man no. Although medyo subo ato Bombo Dennis no. Ang siguro ang year kundi ang nagsugod sa aton Bombo Dennis ang COVID. Ano pa man 2020 na gidiya no. Kay 2019 ato pa to saya sa China. Pero 2020 amat-amat na siya, no? Nga pagsulod, like February, nasudlan na kita kaso sa Pilipinas. So, March, ara na. Pero at least, ang iban to yan, naka-graduation pa. Kahit hindi pa to siya grabe, gid mo, no? Pero ang 2021 nga mga graduating students, why na gid siya? So, subo to man sa ilang nga part because who would have thought, Bombo Dennis, maski kita sang una, yan, nag-graduation, gid kita, ang mga kaluluhan naton 100 years ago, guro, nag-graduation, gid siya. So, sila lang gid siya ang batch nga, somehow, naka-virtual nga graduation, no? So, pero sige lang, no? Amo gid na iya, kay kinanglan mo man kung kisa, Bombo Dennis, mag-compromise. Kaya, syempre, ginauna naton, ang safety naton, kabuhi ta isa lang man eh. But, subong, at least, nag-amat-amat na balik sa normal, no, sa ato niya nga mga kabombo. So, congratulations sa mga graduates. So, amo na, ginapanumdum kita nga magpabakuna. Pero subong iya nga aga, Bombo Dennis, speaking sa graduation, sa mga kadalagaan ni siya sa patagsang vaccine. Naibalawan naton, Bombo Dennis, diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, nagbugalon kita, kay nakapauli kita bulawan nga medalya, nakapauli kita bronze medal, sa persona ng Daywisa Pasit, Rogen Ladon, Bombo Dennis, no? Diba? So, we're very happy nga sa SEA Games na mayagpagid, no? Ang taga Negros Occidental. And speaking sina, no, karon gusto taman ni siya kilalahon because, not only because nakapauli siya Bombo Dennis ang bronze medal, but because, ang sa pagkababayi mo bala Bombo Dennis, no? Diba, kung babayi kaya, syempre magambal kaya boxing niya, lain niya kung lalaki, diba, kumbaga daw thing gid niya, iyagin niya sa mga laki, pero kung sa babayi, syempre, kinanglan mo gid kay isog, tanan, and we're very happy nga sa pinaagi ni sa kay Risa Pasit, no, ginkilala gid kita man sa SEA Games, kag napasidunggan siya, nakapauli na siya sa aton, diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. She is from La Carlota City. So, kilalahon taman ang iyang humble beginnings, Bombo Dennis. Yes, tumay na, no? At least sa mga buo mo ni Bumbuhan, no? Makahatag pagkita sing dugang inspiration, no? Sa mga athletes naton, kasi naton damo ta diri, no? Ang kulang ng training, pagganas, no? Siyempre, ang determinasyon sa tagsa naton kay atleta. Kahit kada mo na makita dila taga Negros, may mga taga Sikwan atong weightlifter, si Adeline Diaz. Sa kuan gito kay Olympic kay Bumbuan, sini sa mga Asian Games ni SEA Games nato ni mga stepping stone ni sa aton nga atlet pasaka pagadto sa ibabaw, pagtulo base dason nga Olympic makakuan ni sila, maka-participate ni sa tibugal gid gyapon sa nga aton diri probinsya sa Negros kag taga syudad sa La Carlota, Bumbuan. Diri nato nakitaan Bombo Dennis nga taga Negros hindi man magpauli sa patagsang hinampang boxing, no, kag no padira iya nga mga sporting events. So kinahanglan lang gid ang suporta, no, sang local government unit. In fact, si Risa courtesy call ni siya Bombo Dennis, no, sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kaya di ba nagahambal si Golf Bombo Dennis sa mga gold medalist. So yati mayara gid siya sa incentive nga ihatag Bombo Dennis. Minus lang ko amoling nga mga moves nga aton mga LGUs dugang encouragement, no, sa aton sila nga mga atleta, no. Sa bagay si Silili Bumbuhan kung amo naman ang linyada nila at isa ka atleta, no, ang handom sini hindi kayo magsala, may handong pa nga malabot ang Olympic competition bumubuan mo. That's right. No? So,
kilalahon naton siya dugay-dugay ining isa ka babayi nga boksidon nagikan sa aton diriya sa probinsya sa Negros Occidental, si Riza Pasit kung sa nagdaog sang bronze medal sa pinaka recently lang gid nga SEA Games sa Vietnam, Bombo Dennis. Na sige. Aside from that, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, iniya sugilanunan naton Bombo Dennis ang isa man ka unique nga kasal diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kabalo ka, di bala kalabanan yung isa magpakasal Bombo Dennis mga ano gani pagtawag man June, no? Di ba? June Next bride. month. Oo, June. next month. June bride. Pero wala pa June. Mayo pa lang because May, ano ganing May, Bombo Dennis? Month of flower. Yes. At the same time, luwasin na kung sa mga fire, ano gani? Fire Prevention Month. March. March ang gali. Fire Prevention March, Month. okay. Unique niya. Bumbuhat ko. Unique ni. Kung may ara, nagpakasal, ginimo, bridal car, karo. May ara, ano pa gina, gasakay lang sa Carabao. Nag-motor. Meron galing ginakasal bumbuhan sa kasagsagan sang baha. Diba? So, paano diskarte Tinay bumbuhan, kung ang profesyon niya fireman, siyempre, fire truck na ginimo nga bridal car bumbuhan. Oo. So, karon sa ato ni mga kauturan kag sa ato ni mga kabombo, diskusyonan ta maning isa ka unique nga kasal nga ginpatigayon subong nga bulan sang Mayo sa aton diriya sa may syudad sa Bacolod, ang fire truck Bombo Dennis ang balumuna ginhimo nga bridal car. Upod naton karon si Fire Officer 1 Alan G. Plantilio II, Chief Personnel and Training Unit of the Bacolod City Fire Station, kag Heidi Sumaya Plantilio. Di amakon mo na, no? Di ginkasal sila nga duha. Bombo Dennis, ka-unique nga klase sang wedding. That is why nga batudo ka nami man. Pagwa nila, kita mo may mga host pagani sila di Bombo Dennis. So, pagwa nila sa ano ni gani pagtawag sa simbahan. Tapos so ang ila nga mga gamit kita mo tapos may nagpapiswit pasang tubig sa ano na tawag sa na Bombo Dennis. Na muna ako niya ng tradisyon na iabumbuan, no? Once ko naara ka sa like sa ara ka servisyo sa Bureau of Fire. Yes. So may mga seremonya, may mga tradisyon asliya. Like sa PMA bumbuan kung may PMA year ka, kaslon ka. Ang mga bats mo na, upod mo na ang makuan ma-raise ang sword. Kita mo na? Yes, Da ka man amagi. May tradisyon tradisyon sila. So, ang ilan pagwa nila Bombo Dennis sa simbahan, ining host nga ginagamit bla kung magpiswitan ang balay mo. Pahilayo lang. Kung may balay nga masunog, no? Piswitan. To ginhimo nila circle. Correct. Supposedly, kung ikaw bride ka groom, pagwa mo na, di ba lang imo mga bridesmaid or mga maid of honor mo, groomsmen, amunis na mabantay sa imo kag sa buwagan ka bulak. Ilaya Bombo Dennis, host niya ang ginpalitiyog-tiyog. Sa punta, may fireman ka mapiswit tubig. Tubig. Fire. Kwan siya mo ng fireman sa bumbuan mo. Ang igabit ng slice ng cake, wasay. Wasay nga gold. Kamu na ginagamit man sa mga fireman na ton? Oo, ginagamit na. Tapos ari pagido, nagsa bridal car, ang iya sang Bureau of Fire Protection nga, ano na ganit tawag Bombo Dennis, ang fire truck nila. Amo ng bridal car. At slas babaw ya. Amo kali nakaslo ng mga taga Bureau of Fire, no? Tapos wala kasadya sang ilang wedding, no? Kaing grande. Katahom nga klase sang wedding, no? So, karon mangin kaupod nato ni sa subong iya nga aga, no? Driya sa aton sa may pagpangalagad naton diri sa Good Morning Philippines, no? Ang mga ginkasal, no? Rather, no? Taga Bureau of Fire Protection. Mangin kaupod nato ni sila subong aga driman sa aton iya nga pala tuntunan. Again, sanday Fire Officer 1 Alan G. Plantilio II, Chief Personnel and Training Unit of the Bureau of Fire, Bacolod City Fire Station. Kag si Heidi Sumaya Plantilio. Alright, sige. Na so maging kaupod naton subong yang aga. Bombo Dennis. Kagkaroon mabubuan later part sa ato sa program Bantaya Manila, no. Isa man gyapon ka taga Negosanon. Terrible taga Negros di mapanulihi, no. Nag-excel man bumbuan, no, sa ila grupo,
Far Eastern University cheering squad. Amo ni nagkampiyon sa last week lang nga ipatagayon niya nga UAAP Season 84 cheer dance competition. Ang FEO. Yes, correct. Isa dira sa membro Sadya. taga Himamaylan. Wow. Si Sir Rabi John Dingkong. Ini siya natin mong buwan nga impormasyon from sang eskwela sa Himamaylan. Siya niyo? Ang medyo mataas Areo, sa picture to nga sa trophy. blatong may circle to. Siya kabit-bit Amo na trophy. siya, no? Siya ni? Yes, bumbuan. Grabe man struggle sing bata. Ani? Halin sa Himamaylan, sa eskwela siya, bulot ako paano sila klabot dito sa Sa FEU. FEU. Bumbo Dennis, Bumbuan. maghambal ka nga. Ang ini nga sa isang competition, very ni siya, ginabantayan ni siya Correct. ni mga chain squad ni. Di ba kontra ni nila, mga dalagko Okay. man, nga mga Eskwelahan. eskwelahan. Oo, di makilala. Like mga UST, like mga tanan-tanan, Ateneo, di ba? Bumbo Dennis, amo ning mga kontra ni nila, ti sila Far Eastern University. FEU. Is this the first time may nag-champion sila? Amo na pa makoton ta karon no kay singato ti Perti ni nga tamblingan ay. Kung daw pigaw pag di lawas mo bumbuan si Bablay Haboy kada pa sa kaon ka lumpat ka pedalom. Yes. Hindi basta-basta man yung training agyan siniguro. Antes ka magkalapot dira mga membro sang cheering squad sa isa kiskulahan. Bumbuan ti like FEU. Ti sikat man ang eskwelahan. Sikat nga eskwelahan. Ti balota na karon kay Sir Rabi John Dingkong kung paano sa nakalabot dito from Himamaylan City do taga barangay Agisan sa Bumbuan. Grabe man. Pero bigro ba sa singa school sa mga ano kay na kun may mga cheering Cheer competition dance. na ganun sana panawagan ng question sa eskwelahan na nga may mga cheering squad, may mga cheering competition lang. Diba si isa Cheer sa dance mga competition. membro man nga tito Mayo so na excel nakalabot dito si Babaw nakalabot sa FEO kag sini nga season ang iya nga team ilang nga squad nangin kampiyon Bumbuan. Yes, no? So, hibaloon naton na, no? Grabe, maning, amo nga mga pa-indis-indis. So, syempre, ang inablang nga notion, Blabombo Dennis, amo ginapermi, no? Nga halin kaya sa probinsya. Syempre, kabalogid kita, nga hindi malayo ang mga diskriminasyon nga ginatawag, no? So, tanawon ta ang iyaman nga struggle, ang balmo gani Bombo Dennis, paano niya maninalabot, paano na niya na kuha, kagapati kita nga may aragid na siya sang ginatawag lang nga ang determinasyon aragid. Hindi na yung paghambal nga overnight lang ara ka na da, do kabalo ka na da yun magtumbo-tumbo, kag maglumpat, kag mag-split da, no, di ba? It takes gid na siya Bombo Dennis perseverance, no? Pangabudlayan mo kay gusto mo mag-excel sa isa ka bagay, you have to work hard for it, no? Di ba Bombo Dennis, amo gid na ya ang mga ginahambal sa aton sa mga successful blang nga mga tawo sa kung ano man nga field nga gusto mo. Like for instance, no, ang mga success stories nga diskusyonan naton kay Risa Pasit, hindi man niya butang balon Bombo Dennis nga overnight lang balon na siya mag-boxing, ato na siya sa SEA Games or makadto na siya sa Olympics, pero perti man ang pabalahas kag duhalos nga tanan nga pabugbog niya sa lawas niya para mag-excel, para nga magmangin maayo siya sa field nga gusto niya, Bombo Dennis. Correct, Bumbuan. Kaya hindi mo kano ma-feel ang success, no? Kung hindi ka kahagis ng failure. Yes. Why mo ginapangudlayan, no? Amo na ginatawag Bombo Dennis, easy ka lang, tiara ka lang da. Pero kung ginapangudlayan mo, makitaan mo ang fruit sang imo nga labor nga ginatawag, kag mas ma-feel mo na Bombo Dennis. And at the same time, ining mangin guest naton nga yara nakasulod sa cheer dance competition sa FEU, tagadriya sa aton sa Himamaylan City, sa Negros Occidental. Kagabalogi kita Bombo Dennis, siguro kung ano man nga struggle niya na, sa life niya para makasulod dito. And ni siya siguro, isa pagid na siguro na naton sa studies niya kung ano ka bala Bombo Dennis scholar ka. Debla, amo sina. No? Ginahatagan ka sang scholarship. So, amo na. That's why nga ang essence sa ato niya nga programa adri sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines to inspire, no? Sa makahatag inspirasyon sa mga kauturan ta nga amugid na iya sa pangabuhi, no? Kinanglan naton somehow pangabutlay, no? Para nga ma-reach naton, ma-reap mo bala kumbaga ang
ang imo nga ginpangabudlayan. Okay? Sige, no? So, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, just sit back and relax kay kami ang bahala sa inyo subong yung agadri sa aton yung palatuntunan sa Good Morning Philippines. No? Kay Ina, Bombo Dennis, earlier, nakasimba na kita through online mass nga ginahatag sa aton sang Our Lady of Candles Parish. Paupod naton si Father sa Unoy, no? Kaina, diri sa aton nga pagpangalagad. So, kita diri sa Bombo Radyo, padayon na nga magahatag sa inyo, sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, sining ginatawag nga online mass, no? Kay tihambal na naton, because ginsuguran ni tanan because ang COVID, no, kalabanan sa aton hindi na kita ya makatusimbahan, although subong again alert level 1 nagin man yang kadabanan, Bombo Dennis, pwede naman kita makagwa makasimba, no, ma-observe lang kita sa minimum health protocol. Wala naman ginalimit ang mga tao sa simbahan, Bombo Dennis. Sakto na bumbuan ate, mo sinimol lagi na kasi ti amat balik sa aton nga new normal, no? Kag kon magbalik ta fully, sige tawag nga new normal, isa lang siguro makit-an ta bumbuan na ang panibag-o nga sinitati ang paggamit sang face mask daw mangin part ni sa aton nga daily routine, daily life, bumbuan. Correct, gani man. Subong din naman ganyan kita kasawa mo wala face mask. Kung may iban mo problem na kit-anda blang, ito naman ganit gamit face mask mo. Especially kung dahil lang kami sa ilang lugar, sa ilang barangay, sa Purok, makagawa, okay naman lang, no? Pero kung magwagin sa mga public places, diyati mo na obligado kagid, no? Kung ito na sa inyong surroundings, okay naman lang bumbuhan, na. Gani man, no? Kaya syempre, ang isa dara, Bombo Dennis, although hindi kita dapat magkumpiyansa, pero ang isa dara, because we are all vaccinated, pipila naman lang yung kilabilin nga wala na bakunahan, di ba, Bombo Dennis? Yo, tayo naman lang na. Like sa Bacolod, less than 5% naman lang. Inang mga wala ga pa vaccinate gidya, may mga pagpati na silang hindi mo na sila maliso, no? Amo na ganing ginhambal sa Emergency Operations Center. Siguro, it could be nga sa simbahan nila, no? It could be nga sa ila, gid na iya nga pagpati, kay para sa ila, personal nilang pagpati, mazumbi sila, or para sa ilaya, may mga pagpati pa na iya, Bombo Dennis, nga hindi kuno manami because do ka negative kuno, ining mga 666, ano, mga ginahambal na nila nga hindi ko maintindihan. Mga amos na bla, or mayara na iya, Bombo Dennis, nga basta, kadamo na sila sa mga pagpati. So, hindi mo na sila iya maliso. Hindi mo na sila iya mahambalan nga mapabakuna. So, amo na iya. But as so kung mga wala pa, mahambal nga wala ka bakuna, kay tungod wala pa nalabutan, nalabot na natanan, nasudlan na natanan nga mga porok-porok, kagadiin nga mga kabukiran. It so happened, nga ining mga nagkalabilin, nga ining nga wala pa nagpabakuna, choice na yan nila. Nga hindi mo na maliso, Bombo Dennis. Kag siyang ligan nga daw sa kamol daw, sa may reclamation, nagadto ko, o timera the vaccination area ang city ta, ay, sus, kawan-awan, so kanuding may bangko. Nito ay may mga tao. Kapulong ko sa lamisa, may mga tao. Ang bangko ay tao lang, nagli ko, ay vaccination. Kasi ko nakita tari, naman lang isang nagligad to. Pinilahay ka tao, triple. Alin sagwa, pagkatusulod sa mall. Sa bungya, why na? Do, ginakwa na? Kaya wala na, hawa na. Why because, na? mangin na mga nagpagapa-booster, Bombo Dennis, halos tanan, no? If not, gidya nga, tanan, pero halos nagpa-booster na gidman niya. Isa ka na isang gina-entertainar, pag ang 4th dose, ang priority sa ni Bombo Dennis sa mga senior citizen. Although iban ka, malak mo wala na niya. Pero kung tanawon mo ya, Bombo Dennis, no? Kung tanawon mo kag manilag ka lang gidya, kag open-minded ka gidya, ang vaccination, dako-dako katamang nabulig niya. Siguro, why ka tayo kapabakuna, Bombo Dennis, sa subong yaga, suffer pa tayo COVID mo. Notice mo, sang tanan kita halos nagpabakuna, nagaganhagan naman ng kaso. So, butang balon, diri nato nakitaan nga very, very important ang vaccination. Kaya ang ginahambal blang nga mazumbi kita or nanodra, minilyon na sa aton, bilog nga kalibutan ni Wyman. May pila na milyon Bilyon na gani butang mo last 1 year ago. Hindi ko nagsumbi, tadi tama ito sumbi. Tanan kita nagsulumbi na. So, amo na. Although, again, ginarespeto, tama ng mga tao, hindi yung magpabakuna, ila na yan, choice, Bombo Dennis. Pero, kita yan, nagaplastar lang taya, nga amo ning maayo, no, kung kayuhan naton kung magpabakuna. Subong, Bombo Dennis, again, ang vaccination passport mo na ni, mag-travel ka, correct, right? Oo, kung wala ka vaccination, especially ka trabaho ka sa luwas ng pungsod, goodbye kaya no? Ikaduha,
sa mga kabataan magbalik ang face-to-face classes if vaccinated ka imo iya makabalik ka. Mas mapos. Because Bombo Dennis, diri mo bala na-appreciate ang face-to-face classes lain man gid. No, although ang online okay man na. Kumbaga survival na iyang online class. Survival para lang makasigil ng eskwela ang mga kabataan. Although bakod siyang COVID ta. COVID. Okay. Pero kung pwede mo palang mapabalik ang face-to-face classes because the best Bombo Dennis, una best. Makbataan may na-learn ayhan. Diba? Lain gid siya, no? Alangan man ya biya nga ginikanan ka trabaho man ya paano mo matuduan bata mo sa learnings gid siya. So that is why nga importante mabalik ya ang face-to-face classes. Di ka ba'y pasubong na. So sa mga ginikanan nga wala pagyapon nakapabakuna ang ilang mga kabataan, pabakunahan tagid because amo nang aton mangin passes no para makabalik aton bata sa eskwelahan. Available na ang bakuna. Damo ta vaccine, ang City Bacolod, damo stocks, ang province occidental, bastante ang vaccine trasbong. Anytime, any choice mo kung ano vaccine available bumuan. Yes, pili ka lang normal mo, ano gusto mo, arada. No? Importante, mabakunahan. Kaya sa una, depende kita sa maabot ng vaccine, supply sa vaccine, kung ano mo na available, mula natin, iban na bumuado, hindi kami na gusto naman ang muna. Subong niya, paghambal mo kung ano nga vaccine gusto mo, available. Importante, makapabaksin na sila bumbuan. Yes, that's right, that's right. So, amo na, no? Importante, gid. That is why nga, very, very important, gid, ang ginatawag iya nga vaccination. Subong nga daan, Maski ano naman lang, no? Sa ato niya nga mga kauturan kaga, sa ato ni mga bombo, makbataan, taganiti, pwede naman ganis lang makapamol, no? So, do kalaligwa na gid, no? Anyway, sige. Bombo Dennis, suguran ta, no? Sa ato niya nga pagpangalagad, sa subong niya nga agadri, sa ato niya nga paratuntunan sa Good Morning Philippines, mangin kaupod na naton. Isa ka bugal manaton driya sa may probinsya sa Negros Occidental. Sang tinadikdan, nag-courtesy call siya sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, si Ma'am Riza Pasit, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, bronze medalist, Bombo Dennis at bag-o lang gid na tapos nga SEA Games, no? Nagdaog bronze medal sa women's featherweight 54 to 57 kilogram category sa ginpatigayon nga 31st SEA Games nga ginpatigayon sa Vietnam sang tinadikdan nga May 12 to 23. Ma'am Riza Pasit, good morning. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Hello ma'am, good morning. Good morning sir. Yes, mayang aga. Ma'am, live ikaw subong sa La Carlota City? Yes ma'am, yes ma'am. Okay, sige. So, kamusta dira ang syudad sa La Carlota sa pagpauli mo? Saan ako gid nakapauli? Ang abot mo? Ang 24 may flight ko sa Panigros tungod sa kay gipatawag ko ni Gov Lacson sa Bacolod. So, May 24, Martes nga adlaw. Yes, ma'am. Okay. So, kamusta ang bronze medalist ng SEA Games? Okay lang naman, ma'am. So, medyo kulang pa gid na iabuton, ikwaon ang gold medal para sa aton nga probinsya. Labi na gid para sa mga atleta nga nagalantaw nga bilang isa ko ka modelo sa ila. So, kinanglan pa pursige para sa gold. Yes. Speaking sang kulang, although para sa amon niya, Bombo Dennis, no, bugal na naton, bronze medal. Pero para kay Riza, hindi diri magdulog ang tanan, kay kulang pa. Because ang handom mo gid is ang gold medal. Yes, ma'am. During that time, istoryahan tanay, no, before ka mo ni Bombo Dennis magpamangkot sa imo nga humble beginnings, no. Istoryahan ta ang natabo sa SEA Games. Medyo kumbaga hambal mo, happy ka na sa bronze, pero syempre nami gidyang gold, no. Maski sino nga athlete, amo man gid nang paminsaron, gold medal.
pero nga why do you think nga amo tong natabo abe sa imong nga part? Una ma'am, ang medyo pa ano lang sa bracket namon no. So sang fighting for silver na, so medyo na nag-ano ako, so host country tayo nang ako nabungguan ng Vietnam. So mas advantage sa ila ang scoring system tungod sa ila ang host subong. So medyo accept naman namon nga amo na ang matabo, syempre hindi malikawan ang dayaan or favoritism sa boxing, labi na gid sa hometown mo mismo. So okay naman, accept naman namin yung accept naman ang pagka-perde namon. At least sa susunod nakita namon kung ano ang amon nga kulang, ano pang kinanglan namon i-improve, labi na gid kung host country ang magiging kaharap namon sa amon nga hampang. So, Ma'am Risa, no, as isa sa mga bronze medalist nato, no, so dako giman gali ang home court advantage nga tawag nila, no, kay tikon na imo lugar bisan gamay lang ang diferensya, sige makahatagid pabor, no, sa inyo, no, kasi it's mention mo ati medyo gamay nga diferensya nga nakahatag pabor sila. That's why nga nag-settle ka lang niya sa bronze medal. Puti as mention mo, may mga leksyon to learn. Nga next time, dapat may mga mga panibago. No? Ma'am Risa, no? Gusto mo balaan sa aton nga mga listeners, subong mga viewers naton sa FB kag YouTube channel. No? Sa diin ginaghalin si Ma'am Risa, no? Taga-diin ka sa Carlota, paano ka nakalapot sa patag sa boxing, Ma'am Riza? So sir, actually taga Binalbagan. Gusto ang mga parents para sa Binalbagan subong, pero ang nagasuporta gid sa akon ang siyudad sa La Carlota. So La Carlotas ang akon nga ginadala subong tungod sa kay Mayor Halandoon nga tudo suporta sa amon. So since 2013 ako nagsulod sa national team. Dugay na medyo ilan naman katuig ang so ara si Mayor Halandoon nga nag-guide sa amon bilang isa ka mga atleta sa La Carlota, ang nagapasuporta sa amon. Bali amo na ang gapo sa akon nga ikinahanglan nga mag-training sa pulo tungod sa nahuya man kami nga magpauli dito nga wala kami may nadala mo ipakita kay mayor namon nga sa tanan niya nga pagsakripisyo sa amon, so wala lang kami may maibalik sa iya. Amo na sa sir nga dako gid ang akong pasalamat nga ara ko subong sa national team. So sang san-o kagid nagsugod sa imong career sa boxing, Ma'am Riza? Nag-start ko boxing, actually hindi gid ko yan na boxing gid nga halit sa pag ko, so ang akong sport sa una is taekwondo. So wala sang babae nga ino-compete sa National Open sa Maynila year 2012. So ako ang training ni Coach Mario Bautista sa Binalbagan nga i-represent ang amon nga lugar sa Negros, ang Negros province para sa National Open. So dito ko nakitaan sa mga national coach na may kakayahan ko nga para i-improve ang ako nga kaugalingon pag i-compete sa mga international competition. So nakuha ko sa national team since 2013 until now, sir. Ma'am Riza, before we continue sa aton nga discussion, Bombo Dennis, ma'am, may ara electric fan or sa tupad mo, medyo nagaano siya nagagahod siya. Hubog sa ngangin. Electric fan. Okay. Medyo pwede lang siya. Oh, that's good. Okay, sige. Bombo Dennis, continue. Si Mayo ganun no? So, terrible. But sa lingon, during sa eskwela ka, like sa elementarya, sa high school, na may mga
engaged na sa mga local sports competition, boxing, dahil sa probinsya, or base sa una, nakaintra ka sa ginatawag nga mga regional meet, provincial meet, like sa palaro naton. Ano mga sports events nga na-intrahan mo locally before kada nakalabot sa national, Ma'am Risa? Ito siya. Ada lang gid, no? Medyo na cut off ang linya ni Ma'am Risa, no? Kaya natitindi man kasi kung hindi lo basta-basta nga bumbuan mo nga mga diretso ka dun sa national competition, sa national team, abi, no? Siguro from Binalbagan, tanaw ko na kay Ma'am Risa sa mga local sports nato, like sa na bumbuan sa pandemic, mayroon kita city meet, no? May district meet, may provincial meet, may regional meet. Kung sino na mag-down sa regional meet, tiyan mo naman malaban to sa palarong pabansa. Bumbuan sa kadamo na kita, no? Sa mga players naton, mga atleta naton sa tonti, mabalaan mo background nila halin sa eskwelahan na mismo, elementary high school, tub-tub nga nag-excel, pa college, tub-tub na kalabot sa national nga level, bumbuan. Like siguro na kay Ma'am Risa Pasit, no? Sa tonti subong, ara na, part na sing national team, nakakompete na sa natapos nga 31st SEA Game dito sa Hanoi, Vietnam. Isa ni Guro Bumbuan ang targets ni base kon pahanugutan kag opdan sang swerte base next nga mga Olympic competition nato base mangin kabahin sa ato na national team Bumbuan. Correct, no? Kay amo man ina Bombo Dennis, no, kabalogid kita sang iya nga handom hambal niya gani so supposedly sa SEA Games, no, pinaka-handom syempre gold medal, but then ang iya na ka-enkwentro taga Vietnam nga ginahambal niya ti home court advantage gid, no, so hindi ginaya malipod maniga lain man gid siya Bombo Dennis basta home court mo una ang imo nga kakampante nga ang sa lugar, no, kumbaga at home ka. So, mayo imugiho, no? Ikaduwa, because of the support sa imong nga palibot, kaya taga-Vietnam to mga tao. Ikatatlo, because yung mga somehow, mga nag-officiate tanan. So, amo nang hambal ni Ma'am Risa nga, medyo dulodihado siya dira, no? But then again, bronze medal, dako na iya nga bagay. Makakuha ka, maka-bronze medal ka sa SEA Games. Ara na, si Ma'am Risa, no? Bombo Dennis? Sakto na, no? Kaya sa SEA Games, kontra mo daw mga hindi basta-basta nga mga boksidor sa ibang nga nasyon. Diri sa Southeast Asia region, bumbuhan, sila to nga nasyon, sila to nga kategory, sila man tong the best mo. Biskan mag-settle ka lang for gold medal, but sila yun, the best ka nagapon na bumbuhan, na? Tiamot sa sining abilidad ni Ma'am Risa sa iya pagpadulong to kay Governor Lacson. Makatawag sabi ko may kinutik siya si Governor Lacson nga kayuhan, bumuan. Yes, oo, may incentive nga or kayuhan nga nahatag man sa iya ang probinsya sa Negros Occidental, no, bilang bronze medalist. Kay tigin patawagin siya mismo ni Governor kay kabalo ka Bombo Dennis, dako nga bagay kung ang local government ang nagasuporta sa imo, ang probinsya nagasuporta sa imo. Pero yun she is from Binalbagan, gidya Galia. But, how come nga ang Lakay Lota ang nagsuporta sa iya? Anong istorya sa likod sina Bombo Dennis? Kung makita naton, nag-courtesy call gid siya sa syudad sang Lakay Lota. Ti ano na yung ginhimo sang banwa sang Binalbagan, no? Nga waay siya man na suportahan. Ikabalo ka sa mga local government units, sa mga athlete tabala, kung nag-excel, suportahan taman no? Kay mayara man kita programa sa aton iya nga mga LGUs nga dapat siya masuportahan ni naton sila, no? Dibla sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Why nga anong natabo, no? Nga ang local Carlota City pa ang nakahatag sang support sa iya, Bombo Dennis. Ang training siya to with full logistic support from the LGU sa nga La Carlota. Nga muna nga ang ginadalaya nga address na ginadalaya nga ngalan La Carlota City. Bombo Pwede mo na nagatag suporta sa imo mo ang La Carlota
So, amo man na ang ano ni ganing pagtawag, amo man na ang hatagan mo man pasidungog, di ba, Bombo Dennis? Nga, kumbaga, amo nang masubo, no? I don't know kung ano yung mga focus sa iba ning mga, amo ni kalabanan, no? Kung may mga national blang nga mga competition, para ni mga sports or kung ano man dira nga mga competition, budlayan sila Bombo Dennis magkuha sang suporta sa ilang nga LGU. We do not know kung anong rason, kung lain lang yung focus ng LGU. Kay, di ba kung ikaw, kung local government unit ka, may mga programa ka man eh. Yes. In each, pareho na, sa sports, may programa ka sa livelihood mo, may programa ka sa serbisyo mo para lain-lain man ang Bombo Dennis. So nga hindi na sila mahatagan sang suporta. Nga iya, they're bringing the pride sang imol. Let's say, for example, taga Binalbagan ka, syempre, si Risa Pasit nag-SEA Games. So, di ba, dako man nga dungog sa Binalbagan if ginatagan siya suporta sa Binalbagan, but, ang nagatag suporta sa iyang nakalota. Sakto na, no? Kaya as mentioned mo, may mga sports program, may LGUs, may mga, narituay ng mga programa bumbuhan, and there is mga, kung ano natin, di ba, sa mga city or municipal councilors natin, may mga komitiba na sila dara. Yes. Like sa Committee on Sports. Anong programa why ma-focus mayo ang sports program sa isak banwa, sa isak LGU. Kasi natin, kung suporta mo yung bumbuan, damo ka makita ng mga potential natin. Siling ko sa mga local events like mga provincial meet. Makita ka dapat excel show. Taga-amo ni sa nga banwa. Pwede na ma-encourage yung isa kay LGU. Ako niya pumuluyo, triningon ko na kay subongo provincial met siya, base dason sa regional met, kasi palaro na siya. In due time, base mag-national set, ang ngalan sa LGU, amo ni dalo niya, amo ni banwa, amo ni syudad, amo ni probinsya, da siya nagalin to. Proud man, ang iya, hindi lang mismo LGU, kundi ay mismo iya man niya bumbuan nga kwan mga kababayan. Ang amo na taga amo ni amo na of the night kung may una nag-training galing kiti nag-excel sa bumbuan. Yes, that's right, Bombo Dennis, no? So that is why very very important gid, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga ang LGU mahatag gid niya suporta sa aton iya nga mga atleta. Dumduman mo sang una mangin si Heidi Lindia sa Bombo Dennis, before pag gid siya nag-Olympics, grabe man ang struggle niya, no? Diba? Makakuha sang support sang Pilipinas. Inablang, doon mo ginagurong problem, no? Hindi lang halin sa local, pero sa national, budlayan siya Bombo Dennis sa training niya, gahilibion siya. Kaya syempre, gapanawagan sa sino mahatag support sa iya, kay matraining siya, muna sa mga galastuson niya and all. So, wala. No? So, that is why, grabe man yung struggle sa aton mga atleta. Pwerte kung magdalaog sila, do pwerte man dayo ng pride, do pwerte man dayo ng pabugal, do pwerte man dayo ng mga welcome, pero sang nagatinguha pa lang, amo ning kinalain naton, Bombo Dennis. Hindi man sa, pagdiskriminar, pero amo ning kinalain naton sa iban nga mga countries. Look at Japan. Look at mga countries, Bombo Dennis, nga mga grabe sila magsuporta kay, debla, maski sa ila na ganing nga beauty queen, may ara ginas nga gamay ka lang niya, ikaw ya pa beauty queen. Sa Japan niya, gamay pa lang ka, dapat maboksidor ka, so gamay ka pa lang gina-train ka na. Grabe, amo nang suporta sang ilang nga gobyerno. Kita syempre wala no, baka-bakahan mo ganyan, matinapungulay ka to yanay sa babaw, bukid or sa diin dapat. Later on, makitaan kaya nga may abilidad. Kadamdaman mo sa Heidi Lindia. Siga, lifting, siya? Weightlifting na siya Bombo Dennis. Gamit ako mga amo na yung kinalain sa aton dere. Going back, Ma'am Riza. Balik sa imo, Ma'am. Sorry ma'am, medyo nagka-problema lang sa connection. Yes. Okay lang, ma'am. Okay, sige. Padayon kita, sa amon gani pamangkot ni Bombo Dennis, no? Balikan ta lang, Ma'am Riza, before mo ipatpat kun sa diin kagid siya nagdako, no, sa eskwelahan and all, pakadto sa SEA Games. Why is, ikaw ma'am, tubo kagid, taga Binalbagan kagid? Yes ma'am, pero nag-transfer ko since 2013 sa Lacarlota. Okay. You're from Binalbagan, ang pamilya mo taga Binalbagan man. Yes ma'am. Okay. So, subong niya presently, subong diin kaya subong.
Bali ma'am, nag-ano na ko after sa courtesy call ko kay Gob, nagbalik ko dayon sa Maynila tungod sa may courtesy call kami sa Malacañang sa 31. Kanami, mano. Ari ko subong sa Maynila, ma'am. Okay. May courtesy call, gali ka mo sa Malacañang. Saan obwa? Martes? 31 sa Martes. Tuesday. Tuesday. Tanan ka mo ni ma'am? Tanan? Yes, ma'am. Tanan ko nga nag-compete sa mga medalist nga nag-compete sa SEA Games. Pila ka mo tanan nga mga medalist? 100 plus kami, ma'am. Wow. Nakakuha sa medalya? Yes, ma'am. Damo, no? So, in fairness, no? Wala na fail Bombo Dennis ang Pilipinas. Kumbaga, pag-abot sa SEA Games, grabe. Ang mga Pinoy, mga Pilipino, excel gid dyan, Ma'am Riza. Yes, ma'am. Dira, wala gid ka pabilin through sa dating sa sports, mga Pinoy dira gid man maayo man magano. Alright. Ay lain yung mga sporting events. Anyway, going back sa mamangkot gani namon kay ni Bombo Dennis, diin ka ma'am natawo ka sa Binalbagan, so diin ka nag-elementary. Nag-elementary ko ma'am sa sa La Granja. La Granja? Yes, elementary school. Sa La Carlota? Yes, ma'am. Nga sa La Carlota ka nag-elementary, lapit ang La Granja sa inyo? Oo ma'am, sa amon, lapit ang La Granja sa balay namon. So, bali sa Binalbagan ma'am, may mga utod lang ko nga atuto, tapos si Papa dito naga-work, so dito nag-stay sila ni nanay kag ni Papa. Bali may balay kami sa La Granja. Tapos sa school. Okay. So, dira ka nag-elementary. Sa elementary mo, ka-boxing ka na? Hindi pa ma'am, sa college na ako nagsulod sa boxing team. Pero sa elementary mo, anong sports ang naga-join ka, kag naga-excel ka? Na ba lang nagka-compete? Bala din sa inyo? Elementary ma'am, nag-taekwondo ako ma'am. Okay. Until elementary, bilog mo na ang elementary ka taekwondo ka? Yes ma'am, hasta sa nag-high school ko. Din ka nag-high school? Sa La Granja gyapon ma'am. Okay. So, ang sa La Granja, may balay ka mo sa La Granja? Oo ma'am. Okay. And then, pag college mo? Bali ma'am, nag-college ko sa Binalbagan, hindi ko na-continue ma'am tungod sa nakuha na ko sa national team, so nag-continue ko sa Baguio, sa University of Baguio. So din ka anong course mo sa college? Criminology ako ma'am. Sa Baguio City? Sa din? Sa Binalbagan, sa Kamsi ma'am, sa Kamsi, Carlos Celado. So hasta first year, second year college? Hasta ako nag-stop ko second year college ko sa Carlos Celado, tapos nag-transfer ko sa Baguio ma'am. Tungod sa nagtawag ang national team sa akon nga kinanglan ko magsulod sa national team. So nag-transfer na kami sa Baguio dito na kami nag-continue tungod sa free tuition naman kami sa national team ma'am. Paano ka nagsulod? Paano kanila na-discover sa national team? Naghampang kami ma'am sa mga Governor's Cup. Dito ko nakuha sa 2012 sa PNJ Philippine National Games sa Maynila. So, nagsulod ko sa 2013 lang sa boxing tungod sa gidistorya ko ang NSA sang boxing tapuson ko na lang anay ang akon nga sa second year college ko antes magsulod sa national team. Tungod kay daw kabudlay nga i-stop ko. So dito ko pag third year, dito na ako nag-transfer na ako sa Baguio. Pila edad mo during that time? Nagsulod ko sa national team, 19 years old ako ma'am. 19. And now, how young are you now, Riza? 29 ma'am. Okay, so 10 years ka sa boxing, no? Isa ka dekada. So pag abot mo dito sa Baguio, and you are part of the national team, kamusta? Anong kinalain sang ari ka diri sa Negros kag ato ka na sa Baguio nga nangin kabahin ka na sang national team? Medyo dako nga adjustment ang ko ma'am, so hindi ko bisanay sa training pool
tungod sa daw may mga limitasyon na ang amon niya gwa sulod so lain sa diri sa Negros niya daw kung willing, kung gusto mo lang mag-training ka lang. So dito sa national team hindi pwede, dapat everyday adlaw gid jawam kag morning, afternoon may training, kinanglan mo gid atin na hindi pwede nga hindi tungod sa international na ang inyong hampagan, hindi na mga national or inter ano barangay. So Philippines na ang ginadala mo sa pag naghampang ka sa ibang nga bansa. So ikaw ang ginpadala tungod ikaw ang nakitaan sa mga coach mo nga kaya mo. So ang ginahalungan namon is ang flag nga dala-dala namon. Amo na kinanglan gid training, so dako ang adjustment syempre daw makahuluya man nga ipadala ka sa ibang nga bansa nga kulang ka sa training. So okay naman ma'am sa last, okay naman naka-adjust na. So mas masaya sa national team. Damo nga privilege ng ara sa national team. Sino Risa ang imong coach? Sino imong trainer samtang tuka-tuga train sa national before ka naglakad ka mo sa SEA Games? Ano sir, ang coach ko nga naupod ko sa SEA Games. Ang coach namon kay ang lain ang coach ng babae kag sa nga lalaki sir. So ang coach namon nga naupod namon sa SEA Games is si Coach Mitchell Martinez nga taga Negros man. Okay. Insa sa Negros? Sa Pulo Pandan sir. Okay, Negrosano. Magaling ang coach mo ha. So daw mo nagro daw maayo ang training mo kay ti magsali ka. Pareho ti taga Negros, no? Chindianay. Ma'am Risa? Yes sir. Pati mga may coach man kami nga duha ka lalaki taga Negros man sir, duha ka taga Bago ang coach namin sa babae. Pero sila nga duha hindi namon sir na upod sa SEA Games tungod kay may competition sir nga nagsabay-sabay. So sabay-sabay sa SEA Games. So natunga-tunga sila kung diin sila maupod. So ang na-assign sa amon is si Coach Mitchell Martinez sa SEA Games. Okay. So ano pa ang handom subong ni Ma'am Riza na kay kung nakakuha ka na karon sa bronze medal sa SEA Games recently natapos sa SEA Games sa Vietnam, no? So ano pa ang aim karon ni Ma'am Riza Paset bilang boksidor, bilang tiglawas, no, sa Pilipinas, Ma'am Riza? Sir, ang akong subong goal sa labi na gin next year sir is to qualify the Olympics sir. Gusto ko nga ma-qualify, so to do training start subong. So isa man ka reason sir nga nagbalik ko dayon diri sa Maynila, hindi lang sa Cortical sa Malacanang tungod kay may ara kami nga competition sa Greece this coming July 15. Wow. June 15 so na-move siya imbis na subong tani June 15 so July, nagiging July. So, nag-adjust. Subong ang akon nga isa sa tani sa na push ko ako kaugalingon tungod sa qualifying sa Olympic. Isa sa mga goal ko, sir, nga ma-qualify sa Olympic. Amo na ang pinaka-handom ko. Oo. Every athlete, amo gid yung pinaka-goal, no, Ma'am Riza, to qualify for the Olympics, makasulod sa Olympics, kay once you're an Olympian, makasulod ka na dira ya. Amo nang pinaka-pick, kumbaga, nga dapat nyo nga labuton, no, nga mga athlete. And kapati kami makuha mo gid ina. Pero ining competition mo sa Greece, ano ni siya? Ano ni siya nga name sang competition? This coming June? Bali, ma'am, ano lang ni siya, ma'am, bali, invitation tournament lang, pero daw ginaano kami isang mga coaches ma'am to, para mag-improve kag ang may mga tune up kami nga hindi kami ma-stuck pagdating sa Olympic qualifying. So kami mga weight akon bi nga weight category ma'am is pang Olympic weight. So hindi ko pwede nga mag-stop sa training. Mag-stop. So meaning, kung may opportunity, basta may competition, sige lang kay magdaog ka at the same time, kabahin nga para sige-sige imo training, sige-sige imo giho. Hindi ka maguntat.
Yes, ma'am. Oho. So dira naton makita ni Risa nga kabalugid kami nga hindi man lahog-lahog nga nakasulod ka dira sa SEA Games, no. So meaning kinanglan mo gid ang determinasyon. Siguro nag-abot man sa time nga do naghibi ka man amo sina or mga amo sina, pwede mo na ma-share sa amo ning imo nga mga hardships nga nalabuot mo ni subong, Ma'am Risa? Yes, ma'am. Ang akon ma'am na sa sini no sa bago kami nag SEA Games naghampang kami sa Thailand Open. So nakuha ko ang gold ma'am sa Thailand Open last April lang. Tapos may SEA Games. So medyo may pressure sa akon sa SEA Games tungod sa gold. Tapos naging bronze ako. Tapos dako ang akon nga adjustment sa akon nga weight tungod sa upod ko si Nesh Pitisyo, ang aton nga Olympian, no? silver medalist sa Olympic. Medyo nagka-problema sa weight namon. So siya, halin siya sa bakasyon mami. So medyo dako ang iya nga dapat ilos nga weight. So layo sa iya nga hampangan. So dapat siya ang hampang sa ako niya ginhampangan sa SEA Games. So ako ang nag-adjust sa iya tungod sa medyo dikit na ang SEA Games. So wala na time para nga mag-reduce pa siya. Okay. Amo galing. Ang akon nga weight 60. So amo na ginhampangan ko sa Thailand. So amo sa dito ko na gold. So nag-adjust ko gin istorya ko sa mga coaches nga ako na lang ang compete, mag-adjust finish. So nag 57 ko medyo naghambal man ko sa mga coaches nga hindi ko sa weight ko maghampang, siyempre lain di ang weight ko nga ginampang. Grabing pressure ko masang sa game. So good lie. Grabing adjustment, siyempre 3 kilos. So pero ang inyo ni nga training Riz, nang hambal mo na gani as in everyday gini, hindi pwede nga mag-untat maski kapoy-kapoy ka na. Yes, ma'am. Everyday, ma'am. Grabe. Bisan kapoy, gahibi, luha mo. Siyempre, sa sport, hindi walikawan nga mapilasan ka. Normal lang nasamo no, sa boxing, no? Kailangan kinanglan, continue, siyempre, pigado. And speaking sina, no? Before kami ni Bombo Dennis, pamangkot sang incentive karon. Speaking sang pigado, Riz, ano ang ginbag-o sang boxing, no? Mga incentives man nga nakuha mo sa boxing sa imo nga life bilang taga La Carlota or bilang taga Binalbagan, si Risa sang una ang inagyan bla sa kabuhi alin sa pigat. Paano ginbag-o ni siya sang boxing? Ma'am, grabe ang bulik sang boxing sa ako namon labi na gid sa pamilya ko. Wala pa ko sa team, ma'am. Budlay, grabe kami kapigado, ma'am. Balay namon barong-barong lang. Grabe, ma'am. Tapos subong ara ko sa national team. Nabuligan ko sila ni Papa, nabuligan ko ako niyang mga utod. Tapos tagaan ko sila ni Papa sa balay. So Ari ko subong, ma'am, sa Laguna, ma'am, sa mismo sa balay man nga na invest ko man sa career ko, ma'am. Pareho ka mo. Bakal mo ready sa Laguna. Grabe ang ma'am. So kung wala ang boxing, ma'am, wala ko kabalo kung diin ko subong kag ang pamilya ko. Ahay. Before ko dira mag-continue, may pamangkot si Bombo Dennis sa imo pagkitaan niyo ni Gov, Riz. Ma'am Risa, no, nag-courtesy call ka kay Governor Lacson. Of course, nasa probinsya sa Negros Oriental, sa part ng City of La Carlota, na may mga promisa or may ginhatag nga mga kayuhan, insentibo ang provincial government sa Negros Oriental or the City of La Carlota para sa imo, Ma'am Riza? Yes, sir. Si Gov, may ara sila ng mga incentives na nga ihatag sa mga taga Negros nga nagmedal. Hindi lang ako, ma'am, ang sir na nagmedal nga taga Negros, apat kami. Correct. May ihatag sila nga mga insentibo sa amon. Amo man ang
La Carlota. So sa pagkadto ko dito, grabe ang nakita ko man kay Gov nga grabe ang suporta niya. So naghambal man siya nga hindi lang kami makadto nga may medal na dala, dapat hindi pa kami nakahalin pakadto sa kompetisyon nga kadtuan namon, makadto na kami sa iyat para nga matagaan kami niya sa suporta, hindi lang sa mga uniform, financial. So amo nang ginhambal niya sa akon para daw na ano ko nga paghambal ko nga mo na nga willing sigog nga mag-support sa mga atleta. Na grabe na ano kami sa iya na daw ang high moral kami, na encourage kami na i-push pang amon kaugalingon na madala pa sa mga madamo pang medalya para sa Negros. How about from the city of La Carlota, Ma'am Riza? Asi nag-cortisikol man ko kay Mayor sa La Carlota, no, Mayor Halandoon. Amo man na sir, may insentibo man siya nga ihatag sa ako, no, para man sa next competition ko, ara man siya, pero may way man ka palso si Mayor sa amon para sa mga competition, ara siya pero may nagasuporta sa amon. Nga man ang binalbagan, wala yan naghahatag support, Riz. Amo na nga akon nga problema. Ay, hindi naman sa problema, no? Pero ang binalbagan, ma'am, since nga sa una may dala-dala ko ang binalbagan. Dala-dala ko, maghampang ko interview through so binalbagan ang gina-represent ko. Why sila ga-support sa amon? Why ko kabalo nga wala nila ginaano ang mga atlet nga isa ina sa mga correct. Bulig sa mga kabataan. So amo na nga akong pamangkot sa ilang wala nila ginatutukan. So daw ara ko sa binalbagan para i-encourage ang mga bata, dapat mga atleta. So kulang sila sa suporta. Since nga nag-national team ko, wala ako suporta nga nakuha sa binalbagan. Sa Mayor's binalbagan mo din subong? Hindi ko kuan pagid, no? Check tabi binalbagan. Oo, kay De Blas subo man na. Pareho na ginambal mo Riz, no, nga sa kay governor, do ka nami man because na high moral ka gid kay pag kadto mo to kay governor, may dala ka medal, tas nagahambal siya nga ti hapit man kamo diri antes kamo mag-national nga wala pa kamo mga medalya nga makompete pa lang kamo. So butang balon dako ni nga bagay para sa inyo nga mga athlete nga suportado kamo sang probinsya or sang lugar nyo nga ginhalinan, Riz? Oo, ma'am. Siyempre, ma'am. So, naghahampang ko sa una, ma'am. Hindi lang naman subong ko nagka-medal SEA Games. SEA Games, ma'am, diri sa Pilipinas. Nag-silver din ako. Pero yes. Wala ko kang may nabaton sa binalbagan or mga bisan support nila. So, 2015, nag-SEA Games man ako. May medal man ako. So, daw wala lang sa ilang na daw baliwala sa ila, so daw kalain maghampang daw wala pa ang probinsya mo sa imo. Gani. So Mayor, ano gani mo Dennis? Bebot na Mirasol, no? Probably base sa una guro mga previous year, no? Ala naman ng Mayor. Dos sila man nagyapo, no? Mga liga dyan ng Mayor, nag-congressman siya mo. Oo, liga. Okay, sige. Anyway, dapat gid, no? Dako nga bagay gid nga mahatagan ka sang suporta, Riz, no, sang LGU. Pero balikan kung pamangkot ko sa imo kaina, no? Hambal mo dako katama nga bagay ang ginbag-o sang boxing sa kabuhi mo kag sa pamilya mo financially, Riz? Yes, ma'am. Sa una, ma'am, sang wala ako sa boxing, budlayan kami magngita, kung di kami magita, bakal bugas. Mga kinanglanon sa adlaw-adlaw. So, kinanglan pa mangutang, kinanglan pa mamaliga sa mga kung ano-ano para lang kami makakaon. Since nga sulod ko sa national team sa boxing, ako na mismo nakaprovide sa pamilya ko sa kinanglan sa adlaw-adlaw namon, ma'am. Sumadako ginyabulig nga nabulig sa national team sa akon sa boxing, ma'am. Grabe ang pagpapit sa amon pangabuhi. Ano ang trabaho ni nanay kag ni tatay mo, Riz? Si nanay kag papa ko no ara subong sa
may duta kami sa Magalyon at tuto sila subong. So ara lang sila sa amon nga umamam. Oo, pero sang una, sang gamay pa kamo, paano kamo mabuhi? Anong source of income sang imo mga ginikanan? Man gapon ma'am, si Papa sa umalang gabaligya lang kung ano ang mga produkto nga matanom. Si nanay amo man. So butang balon na tawag kamo sa kalibutan nga literal nga pigado. Yes ma'am. Inog bakal bugas, kinanglan pa kung may ani o kinanglan lagapon, pila kamo mag-utod? 11 kami mag-utod mama. Ikapila ka, Ma'am Riza? Kalima, ma'am. Ikalima halin sa eldest. Yes, ma'am. So, ang kamanghuran nyo, subong pila edad? 11, 12. Ay, grabe. Pilang sinong pangalan sang imong mga ginikanan? Si Quintina Pasuit kag si Antonio Pasuit, ma'am. Oo. Ang mag-pronounce ang inyo nga last name Pasuit. Ma'am, Pasuit. Pasuit. Okay, sige. So pila nang edad ni subong sang imong ginikanan? Si Papa, ma'am, 57. Then 56 naman si mama mo. Nanay ko. So, Bongo Dennis, mga lamharon pa, no? That's why nga may 12 years old pa nga manghod. So, butang balon, Riz, sang una, dumduman mo pa nga wala ka mo maski bakal bugas, mga amo sina, anong mga na-experience mo nga kabudlayan sang una, nang kinanglan mo nang mag-ubra anay, antes mag-eskwela, mga anong madumduman mo? Ang pinaka nabudlayan mo gid nga time sa imo nga life? Ma'am, bali ma'am, ako ma'am, pagliwas sa mag-utod, so ang mga magulang ko wala nakatapos na sa eskwela, wala naka-college, so bali ako nagsakripisyo gid ko sa kaugalingon ko ma'am nga tapuson ko gid ang akong nga pag-eskwela, ka gusto ko nga may permanent ako nga trabaho, tapos ako ma'am, elementary ako nag-working student. Yes, ma'am. Nag-working student ako, tapos asa sa nag-college ko, nag-working student ako. Grabe ang sakripisyo ang ginagyan ako, ma'am, basta nga mag-abot. Nalabot ko yun eh. Ang akong ginahimo, pangamuhi ulang ko permi kay God nga, i-guide niya ko nga para mabalik ko sa ilan ni nanay kag ni Papa ang sakripisyo nila sa amon nga mag-utod. Tani, isan ako na lang ang gamiton nila para matagaan ko man sang medyo mamagaan nga pangabuhi ang akong pamilya. So ining mga hardship, no, sakripisyo nga nagyan mo, Ma'am Riza, sa una, no, sa subong siguro nabalikan na dugang o na minta na reward na rewarda ng imo sining mga hardship ug sakripisyo sa una. Subong, Ma'am Riza? Yes, sir, sobra-sobra na sir ang ginbalik sa Ginoo sa akong subong, sir, no, para ihatag sa ilan ni Papa ang ginapangayo ko sa una. So, hasta subong, sir, grabe nga mga blessings nga nag-aabot sa akong sa boxing career ko. So, isa man sa blessing nga nag-abot sa akong, sir, no, ng pag sulod ko sa military tungod sa pagiging national team ko sa boxing. Nagsulod ka sa military, so ara ka na sa Philippine team, Ma'am Riza? Yes, ma'am. Bali, anong natabo during that time sang ato ka sa Baguio? That time, ma'am, nag-stop ko sa school diri sa Camp C Binalbagan, so nag-take ko sang entrance exam sa Philippine Navy. So, gusto ko gid nga medyo budlay ma'am nga ipagsabayon ang eskwela kag ang training, so hindi ko makapokus sa imo nga school. Labi na gid pag nag-reduce ka, so wala gid imti gid ang so wala daw nako ma'am nga budlay paano ko mabuligan pamilya ko kung maboxing lang ko, hindi ko kabalo kung wala ko kabalo kung magiging successful ako sa boxing career ko. So grabe ang mga pinapaminsan ko kung paano ko makababuligan sila ni Papa sa amon niya kapigaduho, no. So nag-take ko sa exam sa military, so naman ang mga nakapasar ko basta
sa subong ara ko sa serbisyo. Ahay, grabe. Subot ang balon, Ma'am Riza, halin sang elementary mo, ga-excel ka man gid dya academically? Hindi man gid ma'am. Okay. Pero makonsider mong self mo nga ano ka lang gid dya, focus ka, gatuon ka gid dya. Ma'am, sang nag-take ko sang exam, no, grabe, ang exam sa military, ma'am, daw, ano lang, daw fresh pa sa ako, no, sa klase namon sa criminology, ang mga questions, so medyo related ako sa mga pamangkot sa mga exam, siguro, amo tong advantage ko sa mga upod ko nga iba, no. Oo, kay criminology student ka. Grabe, no, nakitaan ko sa imo nga, ang imo gid dya permi ginhambal, gusto ko mabuligan si mama kag si mama kag si papa mo kag si nanay mo. Ina balang ang ginapanumdum mo gid ya permi ang pamilya mo, no, ngay nabatsagan mo gid kun ano kamo kapigado ka gusto mo nga because sa mga magulang mo na una sa imo way nakatapos, pero ikaw ya nakapaminsar nga kinanglan makatapos ko or kinanglan ma-excel gid ko sa boxing amo sina Ma'am Riza. Yes, ma'am. Tungod sa nakita ko man sa kaugalingon ko, ma'am, no, na ang boxing is isa sa way nga mabuligan ko ang akon nga mga utod. So kinanglan ko sa ang kaugalingon ko, hindi ko pwede nga mag-surrender kag magparihas na lang sa mga masunod na lang sa mga utod ko, no, nga nag-surrender dayon sa kabudlay sa ano pangabuhi. So hindi tungod kay ako na lang ang pag-asa sa pamilya ko nga mabuligan ko sila. Ahay. Meaning sang nagbalikan ko tong college mo jutay, sang nag-criminology student ka, hambal mo nag-working student ka, ikaw yung nagpa-eskwela sa lawas mo. Yes, ma'am. Ako. Tungod sa 11 kayo mag-ulutod na, so medyo sa ilan ni nanay kag di papa. Si papa mo kung si nanay mo, supportive man nga dapat mag-eskwela gid ka mo. Ginahambalan gid ka mo na iya. Oo, ma'am, oo. Tungod siguro sa mga utod ko nga hindi wala nakatapos, no, so good man guro sa ilang nga makita guro sila ni nanay nga nagasakripisyo, so wala sila choice siguro, ma'am, nga i-continue, so daw nadulaan man siguro sila paglaasa nga hindi na sila makatapos or ano pa, so nag-stop na lang sila nagtrabaho daw. Amo na lang na siguro na paminsan nila nga sa pamaagi sila makabulig, so hasta sa wala na sila nakabalik sa pag-eskwela. Ay, anong ginobra mo samtang ga eskwela ka, Riz, dito sa sa Binalbagan? Ano, ma'am, damo, ma'am, nagabantay ko sang bata, nagapakaon ko sa mga baboy ko, nag-operate ko sa mga videokihan sa kapihan. Grabe. Tanan-tanan no, ginsulod ko para lang sa handon ko nga pabulig sa pamilya ko pag makapatapos sa pag-eskwela ko. Grabe, no? Tanan gid na iya basically na agyan mo. That's why sang ara ka na sa Philippine team, budlay man, Riz, kag nagsulod ka pa sa sa Navy, budlay man, pero nakabulig gid na sa imo ang paghana sa imo nga nangin working student ka, kay kun alang-alang ka lang mag-give up ka, di ba, Riz? Yes, ma'am, totally. At sakto na, ma'am. Nagpasalamat ako sa agyan kung mga amo na nga proseso sa akon. Pero, ma'am, tungod sa subong, kung diin ko subong medyo budlay man, pero at least kaya ko na nga i-handle. Tungod past ko. Oo, correct. Kaya tungod nga, tiyamakon mo kung bumudenis kung nag-eskwela ka sa adlaw. Sa gabi, nag-operate ka to bijikihan or nano pa nga obra mo, Riz, di ba? Yes, ma'am. Nagabantay pa ko sa bata, ma'am, ko. So, tanan sulod ko para lang sa handom ko nga makatapos. So now, kadtuan tang pagsulod mo sa Philippine Navy. Riz, ma'am, natapos mo na siya? Natapos ang ma'am. So, hindi totally, ma'am, hindi gid ko yan naka-graduate sa college So, bali requirement sa Philippine Navy is pag may 72 units ka, pwede ka mag-take sang exam. So, ako sobrang ako sang 72 units. Pag nag-stop lang ko sa ma'am, so sang sulod ko sa Philippine Navy. So, ang ginapangita ko man sa ang handom ko man is magkaroon sang stable job. So, ara na ko sa serbisyo, bali lifetime ko na nga trabaho. So, subong focus ko is ang
ang boxing career ko ang Navy and ang national team may agreement nga excuse kami sa duty sa training kami sa national team. Okay, okay. So, then, amo na subong sige ka boxing, pero ano ang mga napundar mo na subong nga, siguro sa subong do hindi ka pa kapatiris, no? Sang una, grabing trabaho mo, pero subong damo ka na sang nabulig sa pamilya mo, napundar mo nga mga balay, Riz? Yes, ma'am. Sa nakasulod, labi na gid ma'am no, sa nakasulod sa Philippine Navy ma'am no. So dako nga bulig pagid sa pamilya ko sa siyempre may allowance ko nakuha sa national team, may sweldo ko sa monthly sa Philippine Navy. So natagaan ko sila ni Papa sa mga gusto nila, may kung anong gusto nila ma'am daw naano ko sa kaugalingan ko nga kaya ko nga ihatag sa ila subong. So kung anong nila mahatag ko sa ila ma'am. Like, ang balay nyo sang una, ang hambal mo, barong-barong, subong may balay na sila, Riz. Oo ma'am, ara subong ma'am, kung ara sila sa binalbagan subong ni nanay, so natagaan ko sila balay nga ila. Okay, and then, ano pa ginang mga napundar mo? Ari balay ko man diri sa Laguna, so ako ni sa nga personal man. Tapos natagaan ko man sila ni Papa subong sang pangabuhian sa bukid, nakakuha ko sa mga prinda-prinda sa mga kampo. Muna kung ginabantayan nila dito. So, kanami, no? Dira na malipayon, so amo na lang ako ginahatag sa ila. Oo. And I'm sure, thankful ka gid kung diin ka man subong, Riz. I mean, ano man na na-achieve mo subong? Oo ma'am, grabe ma'am, hindi ko in-expect ma'am nga makaabot ko sa amo sini nga level sa kabuhi ko. Tani man no, sa mga kabataan gusto ko man sila nga buligan man, labi na gid ang mga kabataan niya manhandom sa kabuhi nga kapos na ko naghalin so feel ko kung ano ang ilang nga sitwasyon subong ko nabatsagan subong. Anong incentives, Riz, sa papareho na bronze medalist ka, may incentive na pagdaog mo? May ara, ma'am. So, si Pangulong Duterte, ma'am, gahatagin na sa mga atleta, ma'am. Bisan mga tournament nga, may mga makukuha kami ng mga incentive, ma'am. Basta may mga medalya kami nga. Oo. Pero ang pagdaog mo itself dito sa Vietnam, why na iya? Kung bronze medal ka, may dala na nga incentive, may premyo, wala? Halin sa Vietnam, nga incentive? I mean, kundi madaog ka. Ikaw to sa SEA Games, ikaw ang bronze medalist sa women, may incentive na? May daog na nga kwarta? Yes, may ara kami makuha sa government, tapos sa inisip namin, ma'am. Okay. So, ano ang imong realization, Riz, na nga after sa natabo sa imong life, ano ang imong mga lessons nga na-learn or anong mga nabinag-binag mo, anong Riz? Never give up. Hindi pwede nga mag-surrender, no? Bisan ano lang bisan ano ka kabuglay, go lang nang go. Tapos hindi naman hasta minteras kang ara dira. So ang Ginoo nagalantaw sa aton ma'am kung sigido ka gid sa hando mo. Ano lang salig lang sa kaugalingon mo kag sa taas. Ano lang na. So Riz, lastly siguro no. Una anay. Anong mensahe mo sa mga kabataan or sa mga pigado man nga mga kabataan kaangay mo no nga ting ibandre mag-give up lang na dayon mo pero anong gusto mo nga mensahe nga mahatag sa ila, Riz? Sa mga kabataan gusto ko nga labi na gid sa mga taga-Negros, gusto ko nga magiging model man sa ila no nga labi na gid sa mga pigado kasi may sa mga bata nga may mga handom nga maabot ang ilang nga mga handom para sa pamilya nila kag sa ila man kung ano mabatyagan yung kapoy normal lang ang kapoy ara lang na pero pila ka adlaw
ang kakapoy, grabe ang balik sa imo. Hindi pwede nga kung may handom ka gid ibuta mo sa imo ang kaugalingon nga diyan kapoy ka na kinanglan hindi ka gid mag-surrender tungod sa sigad gani hindi naga-surrender bisan ano ka kapasaway ginapatawad ka gihapon. Do mo na ma'am no sa mga bata no willing ko nga mag-share sa inyo kung para lang maabot man no ang inyong mga handom. Willing ko magbulig sa mga bata labi na gid nga pare sa ako nya pigado. Gusto ko ma'am nga matagaan sila sa bulig bisang gamay lang through financial or ano labi na gid sa binalbagan nga wala sila ginatagaan sa support sa LGU. Ako damo ko nakita nga mga kabataan nga may mga nagapursige nga maamo ko ni dapat. So ang ako lang nakita ma'am wala lang siyang nagasuporta. So ako medyo busy gid kuya. So kisama lang ko dagapuli pwede man nga chat or ano sila sa akon willing ko maghatag sa ila buli kung wala man gabulig ang amon nga mga LGU. Barangay namon. Kay nahibaluan mo gid dress no kay dira ka naghalin. I mean ma-feel mo gid nga pare sa imo. Ano ka budlay. Oo. So sa mga boxers, sa mga fellow mo boxers or sa mga aspirants, sa mga boxers or gusto mangin athlete, ano ang imo nga tip nga gusto mahatag sa ila or mensahe? Ano ma'am? Anong imo mensahe mahatag sa ila sa mga aspiring bala nga mga atleta, boxers or ano man yung mga sporting events? Sa mga boxers ko no, hindi man lang sa mga athlete, ang pagdating din sa sports, sacrifice di dapat ang ara sa ato no. So hasta nga kung gusto niyo magiging national team kag hindi lang asa sa mga diri lang kamo maghapong-hampang sa Pilipinas, kung gusto niyo maging national members ng national team, i-push niyo lang ang inyong kaugalingon niya, i-training tungod kay ang training sa national team hindi parehas pa diri sa aton nga daw pabanding-banding lang okay lang, pero sa ako nung kung may handom wala gid imposible nga maabot mo, basta trabaho lang, hindi lang mag-surrender kung bisan ano ka budlay. Amo lang nangako niya sa ilang. Oo. And of course, syempre, sa imo nga mga ginikanan, sa mga utod mo, nga ari subong sa Negros, sa La Carlota, anong mahambal mo sa ila, Reyes? Sa kay mama, kag kay tatay mo, papa mo? Kay papa no, kag kay nanay no, sa mga utod ko, sa Pasuit family. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan. Kulang man ako sa pagpuli sa inyo, kulang ako sa pag-atubang sa inyo, sa pag-upod sa inyo. Siguro naintindihan niyo man ko. Sa ilan ni nanay kag ni papa no, salamat sa tanan-tanan tungod sa damo kami, wala sila surrender sa amon niya. Pakaunon kami sa sakto sa adlaw-adlaw. Tapos dako gid nila bulig sa akon no. Labi na gid si nanay kag papa. Oo. And ikaw hindi ka ang pag-share mo sa ila sang mga blessings mo ti ara gid nya Riz para sa ila? Oo ma'am. Kulang pa ko ma'am, medyo wala pa gid nakonta na nabuligan ang akong mga utod no. So may mga utod pa gid ko nga dapat ko mabuligan nga ara pa sa kapigado no. So madamo kami ma'am, hindi ko masarangan anay nga sabay-sabay. So isa-isa lang. Oo. Kinanglan ko buligan mga utod ko before ang iban ma'am. Oo. Gani man. Anyway, grabe gid ang makitaan ko gid nga ikaw grabe gid ang pagbalikid mo sa imo nga pamilya. And that's very very good gid no. Riz, Ma'am Risa Pasuit, no? Salamat gid ha sa time ginhatag mo sa amon sa Bombo Radio. Good luck kabay pang ginahando mo mga makapa-Olympics matuman ina. Good luck and God bless you. Salamat. Salamat ma'am, madamo gid nga salamat sir. Thank you sir. Thank you sa inyo tanan. God bless ma'am. Okay, sige. God bless. Okay, sige. There you have it, mga kabinan, no? Ang bronze medalist sa
SEA Games si Risa Paswit. Amo gid na Bombo Dennis, no? Makitaan mo gid siya yang because nga ti halin sa kapigaduhon, grabing desire nga mabuligan una best ang iyang pamilya, no? Ang boxing dako katama na bulig sa iya, nagsulod siya sa Navy. Do amo man sa mga inagyan sang ni Senator Manny Pacquiao bla Bombo Dennis, di bla? Sa pigado. So si Rogen Ladon, di bla? Bombo Dennis, amo man. So grabe. So dako ang nabag-o man sa ilang life. Ti inatanan because ang dedikasyon, no, nga ginatawag, no. Hindi man na makuha ni Risa Bombo Dennis kun alang-alang man ang iyang dedikasyon, di ba? Tapos nilagyan to bumuan triple man, ha? Tanan na lang himuon niya. Ito naton dedikasyon, determinasyon kag sakripisyo. Bumuan to tatlo ni guro sumahon mo ni ang equal siya sa ulit, amo sing ni Ma'am Risa, at least, no? Ang iyang mga sakripisyo sa una, at least nagresulta subong. So ang resulta ay bumbuan positibong resulta, ati doon mo siguro pati, ati bago sa sakripisyo una, amo na ni ang nabalik sa iya. Bumbuan, napagi siya karir sa boxing, of course, membro sa Philippine Navy, bumbuan despite sa mga hardship, ang naganya, alin sa elementarya, high school, college, undergrad yan si Ma'am Risa, hindi ba? Daw second year na siya to sa criminology. Tapos niya, grabe siya. Actually, Bombo Dennis, makita ko sa iya nga, kung pwede niya lang tapuson, but then may nagbukas nga opportunity. Wala pa siya katapos second year. Gina-offera na siya, pero man tapuson ko lang ang second year. So, tsakto ginang iya nga desisyon, kaya nga nag-72 units siya, nakasulod siya sa Philippine Navy. So, amo nang dako nga nagbulig sa iya nga pamilya. So, kung why niya to Bombo Dennis, kita yan nagkapatibla. Kabalo ka Bombo Dennis, kung sulhay-sulhay lang, kung dutay lang na nga bagyo, uyog sa imo, tayog sa imo, yung maano ka na dahil, mapugday ka. Pero sa iya, bala tanawa, because agyan niya nga gaskwela sa adlaw, ga trabaho sa gabi. So, kung ano man tong hardships nga ma-encounter to sa Philippine team, wala na iya. Handle. Anad na ko na. Anad na ko na ya. Sanay na ko na. So, that is why nga, very, very important, kinang hard work bala, no? Nga ginatawag, no? So, amo na gani, no? Ma-apply man na Bombo Dennis, if not all, sa mga kabataan, especially subong susdo kasulhay na lang gidya kay dulodot-dot na lang na sa pag-abot sa balay, makaon na lang, mapulupungko, makunano na, nadugay matulog. Oo, kay tungod na way kananad sa pangabudlay. So, grabe ka ring disadvantage na Bombo Dennis, no? So, amo na bala. So, kinanglan, kabalukid tayo magdisiplina man, no? Nga mga ginikanan, kay karon kung maanad na lang na iya nga do ginahungit mo na lang, hindi gid makapaayo Bombo Dennis. Pero kung i-take mo na ibumbuhan ni mga hardships sa kabuhi mo as challenge. Sakto na, no? Kagis na tabi, kabigon mo nga positively lang. Yes. No? In due time yung bumbuhan, malapawasan mo na. Grabe na ka namin. Yes, grabe na ka namin so much. Pareho ni kay Risa, no? Grabe man ang hardships, pero subong, gina-harvest niya lang fruits ng iyang labor, no? And then, he's vying for a title sa Olympic, so ginasuportahan ta siya. And very, very important, yun nga suportahan, gid siya Bombo Dennis, ang LGU. Correct, no? Pero may kwan pa to sa, may competition ba to sa Greece? Sa Greece, this June, no? So, international competition, no? Para nga hindi lang sila mag-stagnant bla, nga para sige-sige lang pag-abot sa Olympics, mas ma-training pagid sila. No? Anyway, sige, no? Ma-pause kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga tupikaw, aton niya nga diskusyonan. Derang gida, stand by. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula
sang guya, blackheads kaiban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon niyo kaupod subong yang aga bombo Ansindol Sorilia
kag Bombo Dennis Rubica. Sige, this time, mangin kaupod naman naton ang si Fire Officer 1, Alan G. Plantillo, kag chief ni siya sa Personal and Training Unit sa Bacolod City Fire Station, kag si Ma'am Heidi Sumaya Plantillo. No, tika nami man isang ila kasal kay do ka unique man nga kasal, no. Ang fire truck ginhimo ni nila nga bridal car. Abe baloon tang istorya sa ila sining pagpakasal, no. Sa piyak nga linya, bangin kaupod na naton this time sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo si Fire Officer 1 Alan G. Plantillo. Opo dia si Ma'am Heidi, Sir Alan, maayong aga sa imo. Mayong aga. Good morning. Good morning. Good morning. Ang imo name gid Sir Jem Alan, sir, no? Ay hindi, ayo lang na ang Gem. So bali ang Alright. akong gid yung name. Okay. Ang name ko gid Alan Plantillo, Alan G. Plantillo II. All right, sige. Alan G. Plantillo II. Kamusta ang bago lang natapos nga wedding, Sir Alan? Mayo gid. Wala kami ka-expect mag-viral sa mga oo. Okay. When was the wedding date, gid gani? Last Saturday, May 21, 2021. 2022. May 21, 2022. So basically, mga 8 kaadlaw or 1 week kamo nga kasal 1 subong. week, yes. 1 week. So kamusta ang isa ka semana nga nagaupod as husband and wife? Okay gid. Bali nalipay gid ko nga na kami subong, nag-isa na kami subong, upod na kami subong. Blessed gid ko nga naging asawa ko gid siya subong legally. Sa una, fiancé, girlfriend, tapos naging fiancé, tapos subong naging husband and wife. So bali lucky gid ko nga nagdayon gid kami, happy ending gid to. Next chapter naman. All right, sige. Syempre, sir, hambal mo why man gid ka gani nag-expect nga inabalang istoryahan ng kasal nyo kay kanami, of course, kanami isang wedding nyo. Tapos syempre, unique ay nagasakay ka mo sa fire truck nga normally ang tawo magpakasal, Sir Jem, sa Sir Alan, sa syempre bridal car ang imo pangasawahon, tapos ikaw ya sa pihak ka man. So kamuya fire truck. Paano kamo nag-decide sa concept sining inyo nga wedding? Actually, ma'am, ang fire truck ma'am, bali as member of Bureau of Fire Protection, bali privilege namon nga as tradisyon man namon nga ginagamit na ang fire truck. Kung gusto mo siya nga maka-modern ka, magamit ka lang yung bridal car nga normal, pwede gid. Pero gingamit ko ang amon tradisyon, gin-adapt ko siya. Gusto ko may personal touch bisang sang Bureau of Fire gid pala ako, kay syempre love ko ang job ko, passionate gid ko. Gusto ko siya maupod sa akon nga big day. Daw mo na siya. Okay. Pero kung ikaw gali iya sa Bureau of Fire Protection, kumbaga, pribilehiyo nyo na nga allowed ka mo to use, sa tradisyon nyo na nga pwede nyo na gamiton ang fire truck at the same time, ang mga host, nang tawag sila, sir? Nga makitaan ko sa mga wedding pictures nyo? Yes, ma'am. Oo, basta may full coordination ka lang sa hepe nyo. Tapos, gasapan naman ang fire truck. Syempre, government property. Kumbaga, ginagamit ko lang yung instrumento, ang akong profession, kay para proud man ko nga makita sa mga friends ko, sa mga family ko nga kung ano ko ka-passionate sa akon nga job o muna siya. Okay. Before we go further sa imong nga job, sir, ikaw, sir, sa Bureau of Fire ka, si Mamya into may small business siya, ma'am. Yeah, may small business ko, mga cakes and pastries. Receive lang ko mga online orders, common friends. Since 2019 ako nag-start. Okay. Since 2019, ma'am, before the pandemic or during the pandemic? Mga October 2019. During pandemic. So ma'am, bali
istoryahan taanay no ang concept sang wedding before ko istoryahan nato ng inyong love story nga duha kag paano ka mo nang happy ending. Anyway, so sir, pribilehiyon nyo na or tradisyon nyo na sa mga ginakasal abi nga taga Bureau of Fire Protection, pwede ka mo kagamit sang ilang nga mga let's say amo ni ang fire truck kag ano pagid ang pwede nyo magamit sir. Bali paano na siya nga gina-conceptualize na nga pwede mo magamit sa kasal. Oo, bali makita mo na siya aside sa fire truck nga ginagamit ang spiral nga hose nga after wedding dira ka magwa, tapos ato ang sa pipon may challenge to balatong nakita niyo da sa picture nga may duwa. So bali before ka magwa da sa church after ginsang wedding may gina-X na nila ang ang nga firefighting equipment, ang pipe pole specific. Tapos gaanya ka na sang challenge kung ano ang imo nga i-execute para makalugwa ka mo da sang bride mo. So akong to nga case, so part gyapon sang tradisyon na kay gadugin adapt ko gadi ang whole tradition gadi kay basta do ka nami sang feeling nga sa big dream mo ara siya. So mo to ang akong to yang sa picture nga makita nga nag-execute ko sang push up 10 counts with ang akong nga bride ara sa akong nga likod. So kanami sino anong tawag to sang pool atong taas na ano tawag sina? Pipe pool. Bale usually ma'am ginatuslok na siya sa kisame kung may firefighting kita kay para for ventilation magwa nga. So okay kanami sir no. So dapat kung i-adapt mo ng concept sina, dapat ara na siya ga-exist sa wedding mo. So before ka magwa sa simbahan, may nagtindog na siyang pool. That's why makitaan ko diri naga-push up ka sa ang wife mo, ang imo nga bride sa babaw mo, nagapungko sa imo. Oo, amo na siya. Pila ka seconds, sir? Pila ka counts? 10 counts lang ma'am, 10 counts. 10 counts lang. May lang ganito ka 18 hawak ni ma'am kay do ko medyo do bulubuga to. Hindi ka. Anyway, after that sir, nakita ko pagid pagwa nyo, so nakapass na kamo sina, no? Pagwa mo pagid may spiral siya nga ano na tawag sir, hose nga na. Though ambot anong term water salute something do mo na siya. Na every firefighters gina-adapt nila. Oo. Hindi man tanan pero damo bis ka makita mo sa internet do damo makita NCR, Region 7. So ano na sir, nang kinanglan hindi man kamo kinanglan mabasa no do ano lang na do for picture. Hindi man. Do picture reception pa. May reception pa. So sa tapos sina sa pool tapos inang do water na nga magwa sa spiral na nga hose. After that, amo na sir. And then masakay ka mo sa inyong bridal sa fire truck, amo na? Yes, ma'am. Oo, ma'am. So as in literally, ginsakyan nyo gid fire truck, sir. Halin sa pagkato sa From church, yes. Oo. To Sugarland. From sa Isidro Labrador. Oo. Tangob to Sugarland lang. Okay, pero prior sa pagkato sa church wala. Yeah, after na. Bali siya amo ginang alin from Sugarland Hotel amo nang yagin sakyan pa kadto sa church tapos balik naman from church to hotel tapos balik na sila sa sa station back to station na sila. All right. Sa pamangkoton ko si Ma'am Heidi. Ma'am, ang ano pag-pronounce ang name mo, Ma'am Heidi or Heidi? Ano pag-pronounce? Heidi. Okay. Ma'am Heidi, how does it feel? Syempre, ang mga bride, 'di ba ang normal gidya nga setup sang bride masakay sa auto. Pero ikaw, ma'am, or sa bridal car, ikaw ma'am, nagsakay ka sa fire truck. Anong nabatsyagan mo before sang wedding? Inabalang sa mga pagtanaw mo lang and during sa nagasakay ka. How does it feel, ma'am? Actually, before sang wedding, ang ginastoryahan pa lang sa atin, ka unusual para sa akin. Kay, syempre, make-up, naka-dress, naka-ball gown ka pa. Tapos, imagine mo, saka ka sa fire truck. Struggle is real. Struggle is real. Pero on the day na, nang feel mo, do ka nami, feeling. Kay, do ka. Kaya do, naging part ng tradition. Sunod sa mga husband. Inang ma'am. So, gin-enjoy ko na lang ito. Yeah, gin-enjoy mo na lang ang moment.
Wala ka na budlayan magsaka tos babaw fire truck? Budlayan kaya ako nga dress ni daan naka ball gown ko nga daan. So ako nya mapitikot super fold to susulod. Okay, super fold. Pero Tapos ginuuba mong sa- imo nga ano? Ginuuba mong sandal mo wala man? Wala na. Yan, cowboy na lang. Cowboy. Okay. Cowboy. So, syempre sa ngara ka naman sa fire truck, kinatanaw ka sa mga malabyan mga tao, mami, no? Wala. Why ko actually naka-notice kung may gatanaw sa akon. Kaya nga ako nga kumbaga, focus mo. focus na ako nga do kuba-kuba batsagan before magkadto sa church. Oo. Before going to church, ang imuya nga ti syempre kaslon kamo ang feelings ang isa ka bride do amugid na ya. So, ang feeling gid siguro sa isa ka prayer do tense, nga do ka exciting, nga do ka mixed feeling, amo na feel ko actually. Prior sang amo man gid na ma'am kung kaslon ka mga amo sinabla nga kasal, prior sa imong wedding do wala gid man hindi ka man gid nakatulog. Actually, wala ko mayo katulog kay ako pag nag-bake sa amon niya cake. Okay, ikaw gid So, siya. Oo, kay on the day na naglibot pa kami nag-collect sa amon mga entourage ng mga gamit, pakadto sa hotel. Tapos at night, nag-start na ako sa icing ng cake, kay bake ko siya ahead day before. Tapos nag-icing na ako nag-start siguro gabi, mga 6 or 7 ko siguro nag-start. Halin pa kami sa church, nag-rehearsal pa kami. Tapos, nag-start ko by 7 or 6:30. Natapos siguro, mga kaagawan na. So, grabe. Sa hotel, mga alauna na siguro sa kaagawan. Tapos, bugtaw naman ko by 4. Grabe, kag ma-makeup ka pa, no? And all. So, butang balon, why ka katulog. Pero ang isa pa gid sa nag-caught man sa attention namon, syempre yung cake mo again bake. Kaya ang slice mo yawasay mo. Oo, paano na wala? Nga mo tong concept, Abi, Sir Alan, and Ma'am Heidi. Bali sa wasay na to ya, bali amo na lang ito yung duwa. Gin-share ko na lang dito sa iya, yung ikariro na lang ya whole duration sang program. Kaya di ba usually knife, since firefighter man ko, mawasay na lang to be, kay para gid from church to reception, doka mo na siya. Wasay. Nga napinsaran mo, Sir Jem, Sir Alan, nga wasay. Kay isa sang amon nga for fighting equipment, wasay. So, correct. amo na siya nga paubra ko gid siya. Hindi siya wasay, makita mo na siya, ma-distinguish mo na siya ang iya ka firefighter axe. May siya may talinwis na siya sa likod, lain niya sa wasay nga daw. Lang siya plain lang gid siya. So amo to siya gin personalize gito namon, paubra gito namon para lang gid sa cake. Okay, pero talong man to, as in amo gid tong gin-slice. Talong gid siya sa panday gid namon yung paubra, ipa-frame na lang gani namon subong para remembrance. Ara gid na siya sa imo ang wasay. Ara gid na sa sakon, no. Kanami no, grabe man ang pila nyo ka bulan or tuig na ang concept antes nyo ni tanan, kaya syempre, hindi man malipod, in grande man gid ang kasal nyo, katahom gid siya, no? Pila ka months ang preparation? Mga 1 year, last year na namon start, oo. 1 year preparation. 1 year preparation. Grabe, Kaya no? doon di man siya bilog-lawog. Search ka mga suppliers, mga kinalan sa wedding, mo niya tutukan gid last year. So, ginpreparahan. Yeah. Sir Jem, bali, ginlisensya mo gid ya sa, amo gid ni, bilang kabahin man sa tradisyon, ilisensya mo gid na siya sa inyo, nga head, no? Masulat ka gid na. Yes, ma'am. Ay, in addition, gali bala ma'am, mga regional director, maging design din na siya mga vintage nga fire truck para sa amon nga ceremonies, isa na daang lubong, ang kasal, tigaling under ara siya subong sa shop sa Aklan kay na tawag sini na under repair, syempre sa pagka vintage. So amo na wala ko siya nagamit, pero amo gito siya tani ang first plan A kay gina-exercise ginadiya sa aton sa Region 6 ang ina.
Kanami, no, ang BFP may amo ginagali ka supportive, sir, kung makaslon ka Yes, or ma'am, gin pa kayo gid sa amon regional director ang vintage nga fire truck para sa Wow. amo na nga mga mga seremonya Seremonya. sa lubong sa kasal o kay para intendent siya sa amo sina. One way man amo eh. na. Kabahin Ma'am. ni siya, sir. Kabahin ni siya nga very supportive ang BFP pag abot sa mga amo nga mga bagay, kasal or mangin sa lubong. Because ginapabat siya gidya sa inyo ang pagka-fire officer nyo or ang yara kamo sa BFP, ang moral support Yeah. nga ginatawag. Yes, ma'am. Oo. Sir, kag ano ang imo, sir, aside from this nga nanamian ka sang concept, siguro anong ang point nga gindala mo gid ni sa wedding mo para ano, sir, para ano man ni ma'am, ano ni Bali it was started nga sa concept nga gusto ko gid i-honor ang akon nga nga profession. Oo, pagpakita sa mga visitors namon nga amo na siya nga proud kid ko be. Kag amo na siya nga kagdala naman niya nga dalon mo ni sa imo nga mangin family parang acceptance ni ma'am sa trabaho mo ara gid siya. Yes, ma'am. Actually, gani ma'am, ga-apply man ni siya subong. Wow. Ongoing recruitment. Sabo ka na sa Iloilo. Gusto mo man ma'am magsulod sa BFP? Yes, ma'am. Kaya actually, na-inspire ko na siya since pagsulod niya before. Kaya ako sa BPO company mo ko before mo. Pero mga sige, nasa nakita ko iyang dedication sa iyang profession. Na-inspire ko nga maging part man. So, By the way, how young kamo nga duha gani, ma'am and sir? Bali, ako 29 years old. Siya naman 30. Months ahead siya sa akong months. Okay, months. Mas Okay. magulang. Sige. So, ari na ta sa pagsugod sa inyong nga love story nga duha, no? Paano nagsugod ang love story niyo nga duha? Bali sang college. Sang college sa University of Negros Occidental, Recoletos, year 2011. Year 2010 kami nag-meet, tapos naglalay kami sa Children of Mary, sa religious group sa UNOR. Tapos naging friends, tapos nagka-developan, hasta nag-graduate kami, naging kami, hasta naglabot may 12 years. Wow! So, mga almost 12 years. 12 years of being Yes. magdubyo, girlfriend, boyfriend. Yes. Kay as we all know, Sir Alan, kag Ma'am Heidi, ang mga long-term nga mga relationship, if hindi man tanan, pero kalabanan, no, antes nga kalabanan, yung isa nagapauli lang mag-break or something like that, kaya too much na nga familiarity, pero kamuya, strong gid siya, nga nag-abot sa point, na kapakasal gid kamuya. Strong going strong, Years past, kumbaga, ang relationship, bakod kay grow kami together, may mga kami experiences nga para magya naman sa amon relasyon. Kaka-fix man namon in proper communication kag ang pride sa isa kumbaga hindi ka magpalapaw sa pride mo. Ma'am kanami kang ginsugura ninyo because nagkilalahay ka mo sa isa ka religious nga organization. Ang foundation, kumbaga ang sentro ara na iya. That's why guro isama na nga pabakod sa inyo nga duwa. Center naman si God Yes. actually sa pag-napdanan. Pabakod. Anong course, balik college na kamo sa UNOR, anong course mo ya Ma'am Heidi? Business administration ko, major in marketing. Sporting student ako sa school namon. Si Sir Sir Alan? BS Criminology. Sa CRIM. So ikaw sir, hindi ka working student? During that time, sang college? Hindi, ma'am, hindi. Si Ma'am Heidi among working student? Okay, pero taga-diin ka gid Ma'am Heidi? Taga Mambukal gid ko yaga sa Tiner amon nga presidential gid sa. Minagyan na sa ubos na. All right. Kaya ako niya father retired ng Philippine. Tapos si Sir Sir Alan, ikaw sir, taga-diin ka gid? Adre lang sa Bacolod, sa Tangub.
Oo. So during that time, sang nagkilalahay ka mo nga duha sa isa ka religious organization, ano ka mo, pila edad? Nalipat. Mga 1920 siguro. 1920. Mga dira-dira. Sir Alan, first girlfriend mo si Ma'am Heidi? Yes. Yes, First boyfriend naman ko. Atood. Oo. Grabe, gid ka mga duwa. As in, no pinagtagpo, gid ka mo yung nga duwa. Yan. Prior to that, wala Cinderella. wala ka boyfriend prior kay Sir Alan, Ma'am Heidi, because anong focus mo? I'm sorry ma'am? Oo. Hambal ko wala ka boyfriend prior kay Sir Alan because anong focus mo, ma'am? Ako yung nga studies. Sa pa, hindi, bawal mag-boyfriend. Oo. Kag isa pa, you are a working student. Working student. Kumbaga focus na ikaw sa studies, kag sa performance. Ma'am, nag-working student ka because kay during those times, though wala, good like wala ako nga magulang, nag-stop man siya sa college, during college, yung mga second year. So, kami pagi ni Papa para continue ko sa ako yung study. So, nag-apply kami sa school ka, nag-working student? Luckily, nakapag-farman ka. Nag-support sa akon all throughout sa akon yung college education. Kanami, no? Ikaw ya, Sir Alan, nga wala ka iban nga girlfriend, how? I mean, prior kay Ma'am Heidi. Oo. Hindi ko kabalo mga luyak. Hindi man. Kaya actually may mga pangaluyagan ko. Galing daw ka, bisakon, bido, hindi ko press plus, wala ko. Hindi ko expressive. Tapos daw ka hipuson. Tapos hindi ko tuod kabalo mga luyag. Timing lang nga sa organization as brothers and sisters. Daw komportable. Kung bala nakita, agad ang pagka-ako. Hindi sila yung pangaluyag dayon ng una kung bagaya build friendship with anay. Tapos ang nag-build ng friendship dito na dayon naging upgrade, nag-MU, doon mo na siya. So wala to ya sila nga daw hindi ka balo or do tameme or something kay nakita agad yung personality ko mo. Magabay ang natural gid pala. Oo. Kamo nga duha, nga nagsulod kamo sa, kay hindi man tanan no nga mga pareho na mga teenagers or mga sa college nga masulod bala nga makaisip masulod sa religious organization, iba niya lain yung mga ginasudlan ng mga organisasyon. Pero nga nagsulod kamo sina nga organization. Ako nagsulod ko actually kay through invitation kay since focus ko sa studies ko kag sa akon nga performance student kay after class, after duty, class. So, kumbaga ang time management, dudara lang gid blaga focus sa mga studies kag work sa school. So, one time may nag-invite sa akon nga upod ko man nga working student sa library nga basi mag-join sa religious organization. So, nag-try ko kadto dito sa office. Nang do naka-feel ko second family sa university. As kado may side sang imo self lang kag imo mga pod sa school, may other kapag nga kumbaga matawag mo mga brothers and sisters. Kag amo na makaserve sa church, nag-choir member ko, tapos amo na mga activities, bonding after school, mga magula ka na. Home. How about you, Sir Alan, especially, no? Kay kami, ang mga babae, somehow, no? Pero kung kisa, mga lalaki, doon natamad na sila mga amo-amo sila, no? I mean, hindi man tanan, pero ikaw, yes, sir, nga, aman. Bali, sa akong biyang setup, biyang akong lifestyle, bialin sang elementary, hasta nga nag-high school, college, balay skulahan lang gid tapos ang father ko ara gid siya sa church. So every time nga ara siya magkadto sa church permi ko gaupod. So bali do amo nang rotation ko amo nang sang nag-college nako. Gid ko nangita gid ko way para makasulod sa sa mga amo na nga bagay-bagay. Bala nga ako gid mismo member hindi sila gaupod-upod na lang ko. At the same time sa amo tong time aga sa Kristan man ko di sa amon sa Tangob.
Oo. Kag subong limnester mo gyapon sa katedral. Oo. So, ano gid sir no, lain niya kumbaga so good gid sa panimalay no. Kung ang pagpadako sa imo, sang ginikanan mo is amo na bla active sa church, sentro gid na iya. So, pangitaon mo gid na iya. Ikaw mismo mangita pa maagi. How can I join sa mga sining mga religious organization? And Yes, ma'am. paano na siya sir nakabulig sa imo kag syempre sa pag-upod niyo ni Ma'am Heidi nga lapit gid kamuya sa simbahan, sa organisasyon, lapit mambalta nga sa Ginoo gid bla ginakabig nyo nga sentrong Ginoo sa inyong life, sir. Amo na guro nga nakalabot kami 12 years nga wala mga third party, tapos ang amon nga mga away bido hindi man gid sila nga seryoso do ka minor lang bala ang ano lang gid akos lang gid permis ang pride pero sila nga mga ng mga selos-selos do wala bi kay syempre kabalo open man gid kami bi tapos amo na permi lang kami trust lang tapos ara gid si God center sa amon nga nga relationship amo guro naging successful pati sa akon work. Sa iya man business, medyo okay man. Oo, daw mo. Oo. So, all throughout, sinang 12 years, wala ka mo sang makonsider nga inang major blang nga away nga nag-abot sa point or may temptation nga mag-break up kamo nga duwa. Kaya siyempre, sir, 12 years mo, di ba? Hambal ko na gani, ang iban, dumayara gani iban nga ti kalawig, tapos gulpi lang, lain gali itong mapamana or lain gali ang mapangasawa. Anong story? Oo. Usually, ang amon cause naman sa mga mga miscommunication, misunderstanding. Pero mga selos or wala man kay super open man siya sa akon in terms of sa mga bagay. Kay may saling ko siya kay wala siya interest sa mga mga May mga sundog pero ginakadlawan lang namin nga duwa man bla. Ang openness siguro sa isa kag isa. Pag nang doon nagbakod sa amon kay wala secret, may ginatago sa isa. Pag-intindihan gid kag kitagay gasunlogan na kami do barkadahay ang amon trip di sa isa do ka barkadahay, best friend do ka mo na ba magtuto do mo bla. So ang security ara gid no, do secure kamo sa isa kag isa. Kung isa gani kun may ganina kun may mga crush ko na di mo crush ko na sa balaho gwapa siya do wala ba sila nga ko lang sa ginatago ko sa set ko mo na nga daw medyo grabe trust niya sa akon kag wala ko man ginagubay mo na ang ko lang ginasugid verbal gid ko gid ko be open gid ko kayo kun ang mga feelings kita ko ginasugid ko diyon siya. So kanami sang relationship nyo and nag-abot sa point nga nagpakasal gid kamo yung nga duwa. And bali ikaw ma'am, kung natapos mong 4 years mo, after that, nag-call center ka, Ma'am Heidi? After ko ng college, nag-work kami sa gun store. Okay. Tawag mo mga 1 year, siguro or sobra 1 year. And then, may nag-refers ako sa Convergys. Naka-receive call. Okay. Tapos, gin-try ko lang man sa kamba ko new, medyo ma-increase mo lang yung mga wage pay para sa family, para sa so, gin-try ko. So, luckily, nakasulod man ko, naglawig man ko. Nagsige-sige na ako sa BPO. Try ko apply sila. Galing wala akong kabasar, so liwat naman. Tapos naman nagsulod, nag-test ako, and then start ko baking, and then until suppose sige na sa dito na nag-start. So kamusta ang pastries mo, ma'am? I mean, ang pag-bake mo, kamusta subong bali sa balay lang gid? Home based na sa balay. Home based. So sa kamusta subong do okay gid? Nang kaya actually sa mga 1 month before sa among wedding, suki. Kaya para ka-focus sa preparation. Kaya do ka budlay gid tungan. Balay. Okay. Sige. Nang subong mga galing subong hindi man ko kabaton gid siguro nga damo ay kay gap focus man ko sa
next week matabok naman ko sa Iloilo. So, do wala iguro chance nga maka-accept ko orders. Okay. Oo. Pero sa kay Sir Alan, sir, after graduation, nagsulod ka sa Bureau of Fire. Ano natabo after graduation? Wala pa ma'am, bali after graduation, nag-take two pa, wala pa ko kapasar sa first take ko sa board. After sito, nag-proceed ko na yung masteral sa MPA sa Carlota, tapos gintapos ko siya sa Cebu, sa Cebu City. Then after sito, nag-try ko apply liwat mga 2017, nakaluyan, isa lang ka-apply, nakasulod man dayon. Nasta subong, amo na siya ang sa ako niyang story. Okay. So, sir, halin sang una, ginhando mo gid nga makasulod. Ang imo nga course, di ba ano ganyan hambal mo gid, sir? Criminology? Criminology, ma'am. So, paano, sir, wala ka na nagdayon sa pagkapulis? Actually, kayong father ko, ma'am, is police. Di gusto ko siya yung maglain naman ang ako niya career. Hindi kay siling bala yung kay kung mo father ko. Gusto ko may own man kuya nga akon man lang paghimo sa ngalan ko man. Oo, do ka muna ako. Do nga siya man ang ako nga gina-idol. As bata, sang gamay ko. So, muna siya. Bali, lain man pro uniform personnel man gyapon na. Yes. So, inline man gyapon. Kaga mo na subong proud gid ko yang magpakita sa kabilugan nga ano ko PFP ko firefighter ko, isa ko firefighter. Sir, bali si father mo, sino galing name sa imong mga father? Alan R. Plantillo, bali ako the second na kuya. Alan, so bali retired senior inspector siya sa PNP. Okay, diri man si sir naka-base sa Bacolod? Yes, ma'am. BCPO, ma'am. BCPO. Okay. Sir, ang pagka-criminology mo, kay sino na choice? Kay papa mo or imo? Ako, ma'am. Kay gamay pa lang ako, ma'am, magapatahi. Ko yung uniform, nga sunod-sunod sa iya. Magabot ko sa gasok man ko. Do, siya ganyang nadakaan ko, do role model ko, biglaw. Gina-idolize mo? Gina-idolize ko siya, oo. Tapos, but after graduation, amo na nag-apply ka, amo na, naka-Bureau of Fire. Hando mo man nga, ari kaya sa BFP? Yes, ma'am. Handom gid. Oo, amo na. Siya nga daw proud gid ko subongin at cater ko gid siya be. Tapos, amo na, namian gid kuya be. For example, bis mga sa work be, do gusto ko siya be i-lift up pagid biyang bureau nga, di ba, lain sa PNP nga daw kilala na gid bi si PNP no. Pero gusto ko gid siya be i-lift up pagid ang bureau kay kabalo ko dako layo paningiyang ano pala marriage damo pa ko may pwede ma-inspired base sa akong mga giho damo ang mga bata man lang gusto ko man mag-fighter daw something ako na pala hawat tapos may mga programa man kami be sa sa stasyon preso sang last pag fire prevention month namon na ganda kami sa SM sang gamay siya nga mga challenges para sa mga bata, activities, may mga rappel para sa mga bata, mga 2 years old and above, mga 7. So na-enjoy gid sila, gusto gid nila sa ako do proud man ko nga ako mo ning gusto ko mga activities para makilala blas ang tao ang BFP kay hindi man gid bitanan tanan kakilala mo, example mo uniform ganyan sila police pero hindi may police na wala. Amo na gusto ko nga ang mindset plus ang tao ma-distinguish man bala ang amo nang isa man sa mga pagi ko sa kasal nga makita man sa tao nga si BFP gali may mga gali ang mga mga tradition na ginagamit do ka muna. Gusto ko siya bi-lift up pagid damo. So makita gid sir ang passion mo kag ang love mo towards your towards your work nga gindala mo gid siya gani asa sa kasal mo because amo nang imo tuyo. No? So, yes, sir, nang subong, pagsulod mo, 2017, yes, subong, na ganing imo nga, tong position mo gani, di what, sir? Mga 5 years na, July, this coming July, mga 5 years na. So, pagsulod mo, nang tawag sa imo nga designation, sir? Ma'am, depende na ma'am, Fire Officer 1, tapos kung ma-assign ka as Nozzleman Lineman, sa operation ka, sa Don Salvador actually ang ako na first designation as Nozzleman Lineman. Tapos after basic training, na transfer ko di sa Bacolod. Tapos gin-transfer ko sa office, sa admin. Tapos since 2018 hasta subong daw ara lang ko sa office tapos kisaga gina-augment man ko sa operation as fire truck operator at the same time
ara magyapon sa akon nga ano ba nga designation at Chief Personnel and Training Section. Basta biskan diin lang ma'am, biskan diin man lang kami buta. But you're happy. You're happy. I mean, kung sa field ka or sa ano ka, happy kaya sir, namian ka sa work mo. Yes ma'am, namian gid ko. Nami ako gani nga do ka ano bala do hindi bala siling nila nga ang bumbero tulog-tulog lang ko no, do gusto ko na makuha nga mindset sa mga tao because syempre ako mismo na experience ko hindi na tuod mo kag sako gid kami ti amo na nga nami gani i-reach out sa mga tao. Actually may ga-exist ka subong nga safety seal ang iyan bala ka under sa DILG so bali isa man kami sa inspection team. Ido man namian man ko nga ano nga si BFP sa man sa inspection team makita man sa mga government entities nga ano nga isa man ta sa ga-inspect kamo na proud man ko nga member ko dira subong isa man ko sa ga-inspect. Oo. Bali sir, nang kung magsugod ka, ma-firefighter kagid, ano ka budlay ang trabaho sa isa ka firefighter? Risk go siya kay syempre hindi man siling nga pag may firefighting may fire call ano ka na sang makagwa kagid bala buhay ako damo man ta di ba mga previous ng mga mga news biskan dire lang mismo sa Negros nga may napatay sa kuryente tungod sa pag-firefighting, wala na sang ang kuryente wala ka-coordinate, wala na hindi sila laki biskan ako gani ma'am sang 2019 na biktima man ko na ang akon nga 2020 gali na pagsunog bala sa SM Dampe mga squatter nag-wild host ang amon nga ang host bala nag-wild host ligo ko sa akon nga chicks pero okay man lang kumbaga do experience man bala kag do proud ka man i-Japon nga amo na biskan diin do ka nami lang kung mga ambal pag kon saan tawagin ang tungkulin saan tutungon pa rin kido ka amugin mo na to ang na-feel namon di ang duty high kung firefighter kasi ang duty high na inabalang ano ka muna kung may nag-duty do why ka mo tulog no kay on call pag may sunog yes ma'am on call ang operation namon bali si office ma'am ang office namon siyempre kasi sunod kita kung may holiday pero ang sa operation 24 hours gid na sila oo so anytime kung may sunog lumpat gid na oo ma'am oo so dayon inang grabe man ang training niyo sir no ang training pa lang magsulod oo ma'am babae lalaki bali mas namin subong ang training ma'am pero ang subong modernization inaaprubahan to last year ni Duterte ang modernization namon so ang mga equipments na nagadamo na tapos ang amon firefighting tools gadamo naman tapos subong sinila nga tuig ang Negros Occidental may natawag ng SRF Special Rescue Force para sa mga baha, calamities, mga suicidal, nga mga subalit train gina sila kag ongoing na. Actually may naman tayo, ang BFP subong aerial naman siya subong aerial training, tapos may underwater training. So amo na do proud gid ko nga nalabot na namon. Same time sa Bacolod, may EMS man ta may ambulance man mismo nga ga-responde kung may mga busong. Ini ginapalapitan na kami subong lain sa una yang ngita pa sila hospital sa Bunga, diretso sila ngita stasyon kay amo na kay may mga AMT man tada nga mga trained. So amo na do pa nami lang. So ang imo sir nga pagsulod sa Bureau of Fire, ang imo nga trabaho para sa kay Ma'am Heidi, wala ni siya ma'am naka-affect sa relationship nyo nga inablang nag-abot sa point nga daw permi ka lang sa trabaho amo ni paano mo ni ginbaton ining trabaho ni Sir Ma'am Heidi? Start ng career 2017 magiging adapt ko nagid bala ang iya nga pagka-firefighter. Kumbaga do may division kami nga duha nga firefighter ari ako do bala dapat may intindi kagid sa partner mo kay para hindi bala bugat man para sa imo. May worriness man nga about especially sa mga times sa operation siya. Pakta ng mga sitwasyon bala may mga emergencies para sa natabo sa iya do ba pero ko man siya nga gina-intindi ko gid kag adapt gid bala ang iyang job. Oo. Kag ngabot gani sa point ma'am nga gusto mo naman magsulod sa BFP. Oo.
Although man kumbaga na naging inspiration man sa kag ang mga nakilala ko sa bureau nga naging friends ko man kag ang mga na-witness ko mga activities na inspire man sa akon to dream nga maging part man sa. And Sir Alan, so amo nino ang love mo sa work mo, ginaupod mo dira ang imo sining nga pamilya para nga tido hambal ko na kanikay na para do ka okay gid nga maintindihan man Ma'am Heidi nga ti amo ning iya nga bana isa ka fireman abi Sir Alan. Yes, ma'am. So ano siguro sa inyo nga duha no mga before kita magtapos ang aton nga interview, anong inyong mensahe sa mga couples inabalang kumbaga mga take away nyo ba lang nga syempre kamo nag 12 years kadamo based sa mga relasyon I don't know basi nga hindi lamang gid na sila gintagna para sa isa kay isa siguro hindi sila para sa isa kay kamo ya 12 years ya pero anong sikreto abi sa inyo nga pag-updanay nga gusto nyo ma-share para sa mga ano man sa mga would be a husband and wife man. Ma'am Heidi, ikaw una, ma'am. Sa based lang sa mga na-notice ko. Relationship nga lawig tuod pero end man or mara man yung mga lipot. Pero sa lang siguro, ang mga advice lang guro na ko. Always nga intindihon mo, hindi lang self mo, hindi ang partner mo. Dapat may unity ka mo. Selfless naman dapat. Selfish ka. Self mo lang panumduman mo. Panumduman mo man ang part. Kaya, put yourself sa shoes niya. Kung feeling niya mabatsagan niya, kung maamka ni. Panumduman mo tanan nga bagay nga desisyonan mo. Kag palangga dapat care nga kung arab lang kung may mga situation nga challenging para sa do kabudlay dapat i-intindihon mo gid ang sitwasyon kag dapat magbuligay gid sa mga duwa solve ang problema proper communication kag isa sa mga bakod kung kabay pa may pag-insindihan kami kabay pa may pagpalanggaan kami nga mabakod lambot kumbaga may goal ka mo dapat sa isa common goal lambot sa amo na ang point kag always choose your partner kada problema choose mo gid sa kay sugod gid sa panamduman mo gid ang time kung nga aging dili mo na siya kung nga nag-intra ka sa relasyon nga duwa so mabalik ka gid sa basic na paminsaron kung nga kamo na nga naging kamo nga duwa kay amo nang imo maging reference man na ay naglawig mo kami tapos mga away pa kami na mabulagay pa kami do ka useless na sa pagdanay mo. Okay, sige. How about you, Sir Alan? Doon naubos yung mandala na pati, hindi. Pero pilitanan, dodo mo na siya. Pero nga ako lang gid nga i-highlight nga dapat God-centered, dapat aragid si God sa inyong nga relationship, aragid siya perme kay para mag-guide kag para maging happy ending ang inyong relationship kag open ka lang gid as lalaki dapat open ka lang gid sa partner mo wala ka dapat may itago pa para kung may makakita gid man nga may upod ka nga babae nga iban at least nahambal mo na to yang nagupdanay kami ni amoni kumbaga hindi bila mag-start naman sang issue biskan to wala ka gamali siya kay tungod nga open ka first hand information sa perme sa mga bagay nga obra mo kung hindi siya kung wala siya sa tupad mo do ka mo lang ginasyon na. And syempre, anong gusto niyo mensahe, sir, sa inyong family? Gapasalamat gid ko sa among family kay tungod sa emotionally, spiritually, kag financially gid
na nabuligan niya nga patigayon ang amo nga kasal kay daw dream wedding gid binamon mo kung baga ko hindi tungod sa ila hindi gini matabo tanan kag salamat man ko sa akon nga City Fair Marshal sa mga Chief Inspector Rodel P. Ligaspi sir kay kag sa akon nga mga firefighters nga mga upod especially sa Special Rescue Force namon na nagbulig man dito sa wedding kag sa mga family and friends nga nagtambong sa amon nga kasal. Oo, salamatan namon. Okay. Mensahe niyo sa isa kag isa. Ma'am Heidi, anong mensahe mo subong kay Sir Alan 1 week na kamo after nakasal? Anong gusto mo mahambal sa iya? Ang mamba ko lang. Lang gata makagapon. Well, actually, nagbago ang pag mo. Kag level up na magsulod ka sa next chapter sa ating life. Family, sa ating career, and I will not always hindi kag kung kailangan. Di ba gibi? Sir Alan, ikaw sir. Bali ari lang ko gyapon sa imong tupad so bali wala ta kabalo kung ano ang pingi for sure natapos na ng chapter kumbaga happy ending at tapos sa first part bali subong wala ta kabalo kung ano ang mga challenges ang aton nga pwede tubangon pero as long as kadara lang sa aton tupad makaya ta gid. All right, sige. Ma'am Heidi and Sir Alan, no? Mr. and Mrs. Alan Plantillo. Thank you so much for your time. May ginhatag sa amon diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you, ma'am. Salamat. And yes. Kasalamat and congratulations sa liwat. Thank you, Gid. Sige. Bye. All right. Sige, there you have it, no? Si Mr. and Mrs. Alan Fire Officer 1 Alan Plantillo, no? So, di bala, amo gina, no? Bombo Harold, sila 12 years. Kabalo ka, cookies, may mga, although white takbalo, man sa mga rason sang iban kung nga sa kadugay sa ila, hindi man sila ang happy ending, pero sa ila yung nga duha, happy ending gid sila sa 12 years because ang isa dala sa nakita naton kay si God, kumbaga ang foundation nila ara kabalo ka sa relasyon, normal naman ang mga temptation, away-away, amo ni depende sa inyo kung paano ka mo magpakabakod nga duha. Although may ara man niya Bombo Harold nga dugay-dugay ka mo tapos pagbalikin mo spiyak lain ang litong pinakaslan niya to, no? So amo na, no? Depende sa sitwasyon, pero ka-inspiring nang bala. Tapos kanami man kay unique man nga wedding, syempre taga BFP si Sir ginapakita. Gusto niya ma-lift gidyang moral sa Bureau of Fire Protection, no? So allowed sila na magamit sang amo sina, no? One way man nga pagpakita man sang BFP sang ila sila nga support, which is very good gid, no? Kag sa ila nga duha, no, sa 12 years sila nga pag-updanay iti gahambal na lang ibanda diti sana all mapapasana all ka na lang. Okay, sige, pero tagsasato ng mga unique man yung mga istorya sa patagsang pagkikugma, no? Debla? Okay, sige, mapause kita for a while. More inspiring stories pagid dari sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Silang gida, standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
rice. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch. Malagad sa inyo patutunan, Good Morning Philippines. Oras naton 18 minutos na ang nakalabay o nakaligad sa tak na ang last 11 sang ugto mga kibanan. No? Sa siling nga matinion, isa pagin naton kay bisita dito sa aton patutunan Good Morning Philippines. Of course, ang isa no? Sa mga taga-Negros, no? Particularmente taga Sulad sa Mamaylan, ini ba lang nagkampiyon sa UAAP Season 84 Cheer Dance Competition. Ang nagkampiyon ko ang FEU, Far East University. Ang ilang cheering squad ang muna nagkampiyon mga kabinan. Isa diri sa membro sa FEU cheering squad nga nagkampiyon sining UAAP Season 84 Cheer Dance Competition taga syudad sa Mamaylan. No? Sila ito muna si Sir Robbie John Dingkong, no? Mga kabinan. No? Ibalonta karon kay Sir Robbie John Dingkong kung paano siya nakalabot dito sa FEU. No? From the city of Himamaylan, mga kabinan. No? Dako maning contribution itong triple, no? Sa patag sang sports, sa kanunuman nga aspeto sa pagpakabuhi. No? Sa mga big events, no? National and international, ang taga Negros do hindi kaya madula, no? Sa senaryo. Busiyon ti damo man di talented sa Negros mo kabinan, no? So sila to tibugal taman no? Nga isa siya sa siling membro sa cheering squad na sa Far Eastern University kun FEU, nga nagkampiyon, no? Sining UAAP Season 84 Cheer Dance Competition. Hindi mo basta-basta nga mangin kuwan ka nimo, mangin membro ka, mga kabinan, sing muning cheering squad, no? Sang isa kontra nila nga hindi mo basta-basta nga mga universidad, no? Kilalaman, no? Bugal, no? Kag dungog mga kabinan, naton man nga taga Negros, pasimento taga Siyudad Mamaylan, nga isa diri sa membro sining cheering squad na taga syudad sang Himamaylan, no? Kay sa mga inisyal nato ginato si Baxter to si Paswit ibalaan ta man ang sacrifices sa linsang elementarya, nag high school, no? Tubtob nga nakalabot sa national, tubtob nga sumuti naging successful sa sining life, nakabulig siya sining pamilya. Ini si Sir Robbie John Dingkong, sa mga inisyal nga background, no? Naghalin man sa kwan sa pigado man nga ginhalinan, terrible man nagkaroon sa sakripisyo niya, during siya nag-eskwela pa, dahil si Mamaylan. So paano siya nakalabot naman ti si ibabaw nga subong ti sikat, kaya nagdaog nagkampiyon ang iya sining team, no? Siguro basta isang una bla mag high school kasi una mga kuti may intramurals, no?
may mga cheering competition, kaduduman nyo sa mga utod na ton. Tingin ko ba sa isa siya sa mga nagapamayagpag man sa mga cheering competition during sa iya time, no? Sang ara sa may syudad si Mamaylan, ngati nangin alagyan, no? Mga kabanan niya, padulong dito iya sa ibabaw, no? So, arin sa konsepek natin nga linya, our very own, taga Negros City, Mamaylan, si Sir Robbie John Dingkong. Sir Robbie John, good morning. Welcome diri sa programa Good Morning Philippines sa Bombo Radyo Bacolod. Sir John? Ngayong hapon. Yes, sir. Bombo Dennis na sir, Ngayong to, Bombo. Yes, sir. No? Sa naton daw bugal man no? Sa naton nga taga Negros, no? Taga Sudad si Mamaylan nga sa ang imong team nga nagpakigbaan sining UAAP Season 84 Cheer Dance Competition, nangin kampiyon, no? So si Sir Robbie John Dingkong, pwede ta sa mabalaan imong personal nga background, no? Kaya diingid ka exactly dira nag-star sa may City of Mamaylan, Sir John? Araw sa 408 Barangay Agisan. Okay. Bale nag-start ko gymnast sa Himamaylan. Ang coach ko si Tricia Amber Bayutas, Gracia Bayutas, kag Abrel Bayutas. Hello. Okay, then again. Hello, sir. Hello. Okay, no. Asin ko paano nakalabot si Sir John, Sir Robbie John Dingkong, no, dito sa national sa FEO, no? Paano ka nakalabot dito, sir? Ano sang ari ka din si Mamaylan during elementary, during high school, may mga cheer dance competition ka ginapartisipahan, na? Paano ka nakalabot dito sa FEO team, Sir Robbie John? Bale, nag-start ko sa gymnastics sa Himamaylan. Ang coach ko si Abrel Bayutas, at si Gracia Bayutas and Tricia Amber Bayutas. Okay. No? Bale, nakalapot ko sa palarong pambansa 2015 sa Davao, kag sa 2016 sa Albay. Kag dito ko nakita sa school na FEU. Okay. Dito nila na-recruit. So dito ka na-recruit after sa 2015 nga palarong pambansa, 2015-2016, no? So as pagsulod mo sa school na-recruit ka sa FEU, anong buka mo do sinta scholar ka or anong pasada mo sila during na-recruit na sa FEU? Bale, grade 11 pa lang po, full scholar na, as sa college. Baligin grab ko ng opportunity. Okay, so dako ning oportunidad, no? Subong sir, ano nang year mo da sa FEU? Graduating na. Graduating. Anong course? HRM. HRM, about terrible, no? Bangod lang sa abilidad mo, nagsugod ka sa gymnast, no? Representing sa City of Mamaylan, nakalabot sa palarong pabansa, no? Subong national level natin. Saan o ganyan naging held ang competition, Sir Robbie John? May 22. May 22. So, first time mo ni nga do ano ka nakalawig, so do ano ka na nga naging membro sa FEU cheering squad, Sir Robbie John? Bale, 6 years na. Subong. 6 years mo na subong. Oo. Okay. Bale, ang first kong competition sa UAP, 2019, ang tema namon Michael Jackson. First place lang kami. First place lang. So, sino yung competition, first time yung nag-champion ang FEU? Oo. Okay. Pila ka mo ka membro sa sining cheering squad, Sir Robbie? Bale, ang 2019, bale 25 kami.
subong na nag-pandemic, buwinan polo katao. Siyempre, 2 years break. Lain na ang training namon. Na 15 na lang kami. 15. Okay. So ikaw lang dira sa May kaupot ko galing taga Pulupandan. may kaupot. Gonzaga. Sino siya, sir? Si Brit Gonzaga. Grace Gonzaga. So dual na kamo nga taga Negros nga membro sining FEO cheering squad. Okay, no? So ano ang hardship? Ano ang kabudlayan? May nasumala nga kabudlayan si Sir Robbie durante nga ara siya nagsulod sa cheering squad sa FEO. Paano ka mag-practice? Kasi kita mga amo ni Sir, hindi na siling ordinary do cheering squad rarara lang da south iniya may kuan pag may additional nga mga ano pa magsini gimmick, may mga tumbling pa ni, may mga boys kaso tuman ka delikado. So paano ang training niyo sini si Rabi Jan? Bale, una pa lang kina-secure na mga tumbling namon sa coach namon. Tapos, syempre, ang mga hakwat sa bahay, kina-secure man. Para hindi nagit matamaan ng mga player. Okay. Ano ang mga nasumalang mga kabudlayan abi ni Sir Rabi tising mo as scholar sa FEO, membro sa cheering squad sa FEO. Paano tani paano ni mabuhat no ining mga obligasyon no sa kageskwela ka as full scholar, membro ka. Anong mag-manage mo sing time mo sir nung kabudlayan mo? Bale, as a student athlete, grabe ang pasensya. Ay dapat flexible ka sa talang nga bagay. Dapat ma-manage mo ang oras mo sa training, ma-manage mo ng oras mo sa pag-eskwela. So may mga best nga daw nagakonflikto ang schedule mo sa eskwela mo kaga times and training nyo? May lang nakakaluyan, way man bagsak sa school. Okay. So na-maintain ang grado, na-maintain ang academic performance, at the same time, why man na-maintain man imo sa nga as membro ka sa cheering squad. Okay. By the way, pila na gani ang how young si Sir Rabi Jan? Ano? How young? Pila na ang edad mo gani, sir? 23. 23. Sa edad nga 23, nakita ko rin sa mga picture kag video gipadala mo, ikaw ang pinakataas sa membro. Pilang height mo, sir? 5'10", 5'11". Ikaw ang pinakatulest nga member sa cheering squad? Oo. Terrible, no? Oo. 5'10", 5'11 ang height, no? At the age of 23. Sa imo nga height, sir, nga daw kaya kadumdum nga mo nakakataas. Iba niya, like basketball player, no? So ikaw doon nag-excel ka sa patag sa gymnast, Sir Rabi Jan? Song bata ko, sir, medyo basketman. Okay. Pero gito, ang focus ko gito sa gymnast. Siyempre, ginagaan ako opportunity sa mga coach ko mong kapinagid si Coach Christian Berbayuta. Okay. So, but sila sang Dre kaya sa Negros, ang ari kayo sa Mamaylan, sa mga local competition, like siguro sa mga provincial meet, regional meet, nag-excel ka, naging-tub-tub nga nakalabot ka sa palaro. Oo. Okay. By the way, sir, anong background sa family mo? Pila ka mo ka mag-utod? Kag anong work sa mga parents na, sir? Actually, duwa lang kami ni mama. Wala na ako father. Okay. So, duwa lang kamo yan nagapangabuhi galing. So, solo oniko, iho ka man galing. Oo. Okay. So, anong obra ni mama mo? Kahit tender lang si mama. Okay. So, din kayo nag-elementary, sir? Nag-eskwela elementary ka, high school? Ang elementary ko, Agisan Elementary School.
high school ko, Stella Maris Academy sa Agisan man. Agisan magyapon sa buta ka tapos sa imo sining elementary ka high school, no? So paano sang una, no, sinatonti singari ka di sa eskwela ka sa syudad sang Imamayla, no? Paano ang may mga kabudlayan ka man sa una nga nasumalang sa imo po ti duwala ka mo ni mother mo pangabuhi, no? Kay father mo ay naman kag sinatonti. Paano mo sa ulihin na manage si mo nga pag eskwela at the same time ti sing mo di ka nag-excel sa imo sining abilidad sa gymnastic, no? Paano tani sa una na na manage nga ari ka diri sa syudad sing Mamaylan, si Rabijan? Bale, siyempre si mama kapangakigman kay wala sa namang way sa bulig sa karinderya niya, niya. Siyempre, bale ang lang gid sa ako nga training ko daw sa gymnast. Oo. Ko na lang, pabayan ko na lang yung iakakig para maka-training na ko daw sa gymnast. So ano ang nag-inspire sa imo nga mas pagkamayo mo anay singatit mabuli ka to kay nanay mo abe sa inyo sa karinderya nyo kay ti para magka-support mo siya pa nanay. So ano nag-inspire sa imo Sir Rabi nga singati ipurso mo gid nga masigi ka training sa gymnastics, may ara nag-encourage mo or may nakita kay nga sa kagulingon mo nga simuti daw mo ginigurong abilidad ko, daw mo giningakon nga abilidad nga dig ko ma-excel. Paano ka encourage o sino sa imo nag-encourage sa Sir Rabi? Bale, na-realize ko na lang ang sang ulihin na sang ato ara ko sa Negros. Ang na-realize ko lang sa ulihin nag-support na si mama sa akon sa gymnast mo training. Tapos ang miarapit ko isa ka nanay tugid sa gymnast mong amo man nga sige siya sa akon like kay nga amo to sige yun mo lang training kay nakitaan ako nila abilidad mong may kaya mag-champion sa provincial, regional. Amo na si Mama Grace Bayutan. Okay, so nakita ginila gali ang potential mo, no, nga may abilidad gid, no? So in due time si nanay mo na support naman lang sa imo abe sa imong career. Oo. Yan na lang. Batuan niya na lang gid nga ginbato niya na lang gid. Nag-training na o gymnast. Nag-training. Tapos pagkadto mo na sa Manila, pagkadto mo na sa FEO, sing gin-hire ka na, si nanay mo na lang dibilin, no? So, paano? Why ka man nabudlayan? Why ka man na maguhan? Or nasubuan dito? So, ato ka to sa Manila, anong... Sang grade 11 ko, dito sa FEU, bale, grabe, gid ang homesick. Kung ato. Tapos, grabe ang pressure sa imo siyempre. Araan na sa kilalang school mong. Kaya amo to, sige na to training namon. Asa sa uli nga na-realize man ni mama nga libre naman tanan mong wala naman bayaran. So safety man. Kada bakasyon ka puli, okay naman si mama sa akon. Okay. Sorry naman naman. Daw nabato niyo naman guro nga daw mo ginimo yung career sa pagbuhi, no? Isa sa mga nag-success ka. So anong nabulig sa imo sining life, no? Ining bilang mutantabiti subong excel ka sa sining sahi sang sports o kun gymnast tabi, no? Anong nabulig sa imong life, sa imo sining pamilya, sa imo sining kay nanay mo, Sir Rabi? Takugid na bulig sa kon siyempre libre na ang eskwela. Balay gatag na lang gid si mama sa kon ang allowance. Allowance. Tapos siyempre
ang gapati na gid si mama sa ako nung kaya ko tapos maka-graduate gid on time. Ako na naman. Okay. After kasi mo graduating ka na subong, ha? After nga makagraduate ka, what will happen? Magwa ka na da as membro sa cheering squad or ano ang mga masunod abi nga mga kaganapan dira kay graduate nga sa eskwelahan? Ang plano ko ma-cruise ship ang chef sa barko. Okay, so mo na lang next mga target. So maubra ka na. Okay, hindi ka na pwede da makatiner or di ka na maging membro sa cheering squad after mag-graduate ka na sa school? Hindi na? Sa amon nga batch, may naka-kurso na nga maging coach. Bale, ang obrawan pa na nila ma-apply sa school para maging coach. Okay, so sa imo duwa ka na plano yung mag-coach, so magwa ka na lang, mag-obra na lang yabi. Okay. Subong Sir Rabi, din ka gid sa Mamaylan or din ka subong ari ka sa Negros? Ari ko subong sa Mamaylan. Okay, no. So saan ko lang nag-abot after sa competition, nagpuli ka danay? Oo. After competition, kay si mama naglantaw sa competition namon. Bale, pagtapos ng competition sa 22, nag-book na kami dayon sa 23. Kay limitado lang yung budget naman ni mama. Amo na away kami nagtugay. Kung magtugay kami to, dako na yun magasto naman. Bilang si mama mo nagtugid-tugid sa kwan sa para maglantaw lang. Botete. Da mo na makita nga terrible ang support mga ni nanay mo sa imo. Oo. So after nga nagdeklarar ka mo competition kay mismo ara si mama mo gatanaw. So ano nang reaksyon ni mother mo? Dahil sino galing ni mama mo? Rosella Dingkong. Okay. So ano nang reaksyon ni mama mo after sa announcement nga kamo nang kampiyon? Hindi mixed emotion. Gayabi na lang sa. So no, may rason na nangin positibo ang resulta sa ginhimo man nga sakripisyo kag suporta man ni mama mo sa imo Oo. Grabe yan. Ikaw as membro sa cheering squad, first time nga nagkampiyon ang FEO sa imo liga naka-intra ka mo po first up lang ka mo. So ano ang as imo ya personal na ara sa team? Ano ang nangin batyagan mo sa mga deklara nga kamo ang kampiyon, Sir Rabijan? Una pa lang na kami mo. Wala kami ga-expect na kami maging champion. Ang main goal gid namon, mabuo lang ang routine namon. Okay. Tapos kung mabuo na routine namon, dito pa lang kami may expect kung ano ang matabok sa amon, kung maging podium finish kami or maging championship. Okay. So adlaw-adlaw naga-training gid kamo si Rabi? Adlaw-adlaw or ano-anong sa una pa lang namon, pagbalik namon sa Manila, kay syempre nagka-pandemic, 2 years break. Pagbalik namon sa Manila, ang training namon morning kag gabi. Tapos nag-adjust na lang palapit ng competition, nag-adjust na lang training namon morning na lang. Okay. So siling aton ay man nakabot ang time abi nga siling ka do mo-back out ka, do mo-withdraw ka na lang kay bangod sing kabudlay, text yung schedule, do ay kinapaway may time sige man nga nakapasulod sa pinsan mo Sir Jan. Oo, meron. Ang rookie to sa SCU. Siyempre, hindi mapunggan ang ka-homesick eh. So na nga may rason gid nga ma-back out. Okay. So ano ang nangin inspirasyon mo nga instead mo back out ka, ginsigi-sigi mo na lang, Sir Jan? Na-inspire ko sa siguro. Sa
estado sang kabuhi namo ni mama. Siyempre duwa na lang kami. Kag kapayta na lang ko pamaagi kung paano ko makabulig sa iya. Sa biskan sa pag-eskwela o na lang, makalibre lang. Para hindi ka na makatag pa sa dugang hardship kay nanay mo. So, gindidikaran mo lang para at least malibre ka sa eskwela, tuition, at sige may gamay lang buligan na mo. So, nangin sulit, nangin productive, ang sakripisyo mo, sakripisyo ni nanay mo, nga subong bisan pa paano, ma-exit ka dira sa as member sa cheering squad, ma-exit ikaw, prote, dalamang pride kay during sing ara ka, nagkampiyon ka mo. Dalamang pride mo, ang bugal mo, kag subong man ang siyempre, bugal magyapon sa eskulahan Sir Rabing? Oo. Okay. So, bale, ano na namon? Oo. Bale, history na namon. Nga naapat champion kami sa school. Okay. So, tanan ka mo nga membro sing cheering squad, graduating na or pila ka mo subong graduating dila nga membro? Sa batch ko, 3 sa babae, tapos sa lalaki 2. Ang upod ko nga isang team captain. So bilang 5 ka mo ang manog exit as members ng cheering squad? Okay. So hindi man mabudlay sa iban lang nato na dyan nga Rabi dyan nga mga pamati subong, hindi man mabudlay as isa ka gymnast sa patag sa mo sininga sa isang sports, Sir Rabi? Kung may andom ka, bibikargit, patience lang sa kabuhi. Siyempre, kita nga tao, kailan na tagit magmabudlay at kasi makuha ang ang success pa sa kabuhi. Kailangan tagit mag-sacrifice permi. Okay. So, Senator naman Senator nga ginanga sa imong handom kag sakripisyo ate nangin maayo man ang iya sining resulta kag ginati na debut man namon din isa sa mga boxer naton si Kwan taga Carlota si Risa Paswit nato nag-bronze mula sa SEA Games na ligad lang tingko terrible man nga inagyan man sing bata sakripisyo halin sang elementary, halin sang gamay, tubtub nga labot yung subong status niya. Like man si imo, ang sakripisyo mo during siyang young times mo dira sa Himamaylan, until nga nagkadto ka sa FEO, until subong nga nag-success ka na. So ano ang imo, sir, mangin panugyan nabi sa aton nga mga young one subong, mga lamaro naton subong, nga may mga potential man, hindi lang sa patag sang panabi sang gymnast o sa iban pa nga mga sa isang sports kag of course as experience individual anong imo mga mapanugyan sa mga kwanta mga young ones sa subong Sir Rabi John? Ang maambal ko lang sa mga bata ang gusto gid mangin successful sa uli hindi ka mo ma-give up. Sa una man lang ang sakripisyo. Pero kung magsige-sige na kamo, ang successful nga mangin follow na sa inyo kabuhi. Sa inyo da nga member of the family subong, may mga hinablos ka dira or mga pila ka mga members of the family, daw wala sing may nagpatimaan nga masunod si imong yapak, Sir Rabi John? Base pa lang. Subong wifi. So, pakaisahan ko. Why kasi may gina-training or may gina-ay nga member of the family nga daw may potential na din, nakitaan mo? Sa family member ko, wala ko man gid. Wala. So far sa inyo nga pamilya, ikaw lang gid ang engaged sa sports, sa gymnastics, or basta may iban ka man nga member of the family nga so far, engagement sa another ibang sports, sa mga atleta sa city? Sa isa ko pa kaisa lang, ga-entra siya basketball sa inter-barangay. Balay represent isang barangay namon. Okay, daw may potential nga mangin base sa uli, mangin sikat nga basketball player man?
basta may araman. Okay. Siyempre may connection naman ko sa school eh. Basta makabulig mo ko ulit. So doon ka mga tag-as sa inyong rasa, Sir Ravijan, no? Hello, sir? No, doon na utod siya. Padalig mga kabina, no? Check the being connection, no? Utod ng connection ni Ravijan Dingkong, no? 23 years old pa lang, from height 5'10". Grabe. Sang pinakataas nga membro sa cheering squad sa Far East University kon FEO. Nga nato na mo may isa pa gid sa kanila kaupod to taga Banwa sang Pulupandan. So duwa sila taga Negros, nga membro sining FEO cheering squad nga nagkampiyon mga kabanan. To terrible balan tama na. Ang to no, kung may dedikasyon ka, may sakripisyo ka in due time maani mo gid ang maayong resulta, no? Like sining ko na kay Risa Paswit, no? Ang baksidor at boxer naton from Carlota. Terrible man aganya. Ti si Sir Ravijan, no? Diri sa Mamaylan, no? Nagsakripisyo man, mas ginpili gani nga magpurso sa iya sining eskwela, purso sa iya sining karer, sang sa magbulig kinanay niya, sa ila sining gamay nga negosyo karenderiya. Tipos ang due time ni si Diaman ni nanay niya, kaya nakita mo garo ang pag-excel niya, kaya nakita ang potensyal, ti subong at natapos niya ang iya sining career, iya pag-eskwela, pagay lang sa scholar as membro sa FEU cheering squad. Sa ko, Sir Rabi, do ka tag-as inyo sining mga lahi, mga tag-as mga kamudara, mga pamilya? Oo, sa father's side ko, mga tagasan mo dito may. Sa mother's side ko, may araman. Buti, amak mo sa edad nga 23 anyos, ang height mo 5'10", ha? Oo. Okay, so may potential, na? So gabay pa si Ravijan, no? Ang imong kabuhi, mangin inspirasyon man, no? Sa iba naton ko nga makauturan, mga young ones naton, kasi katon ti daw mostly sa amon ginata interview dire nan mga nag-success sa ila kabuhi from rags, alin gid sa pinakanubo pinakultimo like si imo abit isubong graduate ka na in due time ang imong plano maobra ka sa barko, wait ka balo 1 year after, 2 years after, mas sana pagid ang futuro para sa imo abagod lang sa mga hardship kag sacrifices nga imo gin lampasan, Sir Ravijan. Oo, grabe gid. Terrible, no? Ang imo sining kuan sila tonti mo gina, no? Kung may sakripisyo kuno may kuan may mabaton gid nga kayuhan, no? In due time, no? Amat-amat dito man magulpi, no? Kay sinatunti kung may sakripisyo ka. So may mga guro, may mga times man guro si Rabi nga may mga failure ka man, no? Sa parts ng imong kabuhi, Sir Ravijan, nga nangin inspirasyon mo in other hand. Oo. Mera migid mera migid fail. Siyempre, di ka na lang magpa-apekto. Focus lang Japon sa main goal mo. Okay, no? So, sakto na. So, ining failure mo, ining hardship mo, take mo as advantage para sa imo, para lang magpadayon, imo siniya nga, aim sa imo siniya kabuhi. Okay. So, lastly na lang, guro, si Ravijan, no? Basi, may tamayawon ka da sa pamilya nyo, o sa mga friends mo, gatanaw subong, sa mga kapdanan mo dito sa cheering squad. Pwede mo sila matamiyaw, ganta ka sa tiyempo. Si Ravijan, go ahead, sinong gusto mo tamiyawon dira? Gusto ko lang shout out ang pamilya Bayotas. Kay sila gini ang pinakauna ko nga sila ang pinakauna nga nagatag opportunity sa akon para malabot ko na yung kung ano mamiyara subong sa akon. Sila ni Mama Gracia, Abrel Bayutas, kag Krisha Amber Bayutas. Shout out lang sa nanay ko nga pinagpapada, Rosila Dingkong. Shout out sa
pamilya Dingkong. Shout out sa sa pamilya Bartolio, Baba. Shout out man sa mga amigo ko sila ni Alfred Saguban, ni Genesis Cordones, nila ni Joshua Ison, sila ni Migo Aid. Wala na. Okay, saan ako mabalik sa Sir? Manila, sa school nyo? Bale, mabook lang kami luwat sa June 7. Kay may competition kami luwat sa November 20 siguro. Sa diin naman niya? Next season sa UAAP. Okay, season 85 na. Oo. Okay. Sir Rabi John Dingkong, madamong salamat sir sa imo sining chimpo. Keep up the good work kag good luck Sir Rabi John. Thank you again. Sige. Nabitan mga kabilan, no? Rabi John Dingkong, 23 years old, no? Taga Barangay Agisan, syudad sing Mamela sining ko ti bugal man niya, no? Bagod sang dedikasyon si mata, sakripisyo niya, ng skala sa universidad, nagmembro sa cheering squad, no? Subong, no? Nagkampiyon ang ilang cheering squad, no? Sa UAAP season 84 cheer dance competition mga kaibigan, no? Mun sining tablaga kun may kuan ka, may ang mga hardships sa kabuhi mo, i-take mo lang siya as advantage para sa imo, i-grab mo siya ang opportunity nga mangin inspirasyon mo, in due time ya ang baylo sina tigalak lang daw gatubod na lang grasya mo, di ba? Manami mga kaibigan, like sa mga individual natong interview with Ray, at nakita ang ila sakripisyo sa ila kabuhi, pero paglabot sa ibabaw matamat nga saka ti paglabot sa ibabaw kunti ang grasya daw gaulan lang bla mo sa nila nga when it rains kuan ginaya hindi na mapunggan matubod pero sinyo galing mo na kailan na kunara ka na sa babaw, no? Hindi ka lang yapon magkalipat sa imo gin halinan, sa imo gin angyan, share imo nga blessings, no? Kasi nga tanti in due time mabalik mo na gyapon sa inyo, no? So salamat kita na dapat sa ko gabay pa ng inspirasyon, no? Sa aton karon mga young ones, no? Si Sir Rabi John Dingkong, no? Nga sa aton despite sa mga sacrifices, no? Tera, no? Nag-excel matapos ng iya sining career, matapos niya pag-eskwela, no? Dito niya sa FEU, no? Far Eastern University mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna nga last 11 sa ngaga, no? Pagbalik siya panatuntunan, no? Mangin ka po din natin niya si Bombo Ann Sindol Surilla, makaligad lamang pala importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sige, pabalik na sa aton niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Why naman kita iya mga kabinan may nabilin nga tiyempo. Dri sa aton niya nga pangalagan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis? Yes, Bombo Anso nangin ko na. Kanami sa aton mga diskusyon yes. Sa mga kanami sa aton. Ka-inspiring sa aton nga mga guest subong bumbuana. Oo, puno sang inspirasyon man, no? So, with the hope nga tinakatandog man ini. Nakahatag hiya para sa mga kauturan ta, no? Ang ining mga topiko naton. Salamat sa aton yung mga bisita, ha? Bombo Dennis sa subong iya nga aga. 3 sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Until next Sunday. So, buong 3 sa aton nga palatuntunan. So, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag